ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali. Impunto las 6 ang takna sa aga. Maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sang madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 23 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita 93 kadlaw, 93 days to go before Christmas. Kagkaroon mga kabombo liton kita sa aton sila headlines, sa aton sila top story of the day. President Bongbong Marcos nakigsapol kay US President Joe Biden sa sidelines sa UN General Assembly sa New York. Sa aton sininga nagapangunang mga balita lokal, mga konsumidor sa Sineco maglaom sang saka naman sa bill bangon sa pagsaka man sang power rate subong nga bulan. Pila kabayan sang service area sang Sineco maga-eksperyensya sang malawig nga brownout sa Domingo. Samtang presidente sang Liga ng mga barangay sa Bacolod nagapati nga bentaha kag disbentaha ang postponement sang barangay kag sumansangriang kabataan elections. Balita National, President Bongbong Marcos nakikita sa mga miyembro sa United States ASEAN Business Council, US Chamber of Commerce sa New York. Calendar of activities para sa 2022 barangayan sanggunitan ang kabataan elections gin-revise sang COMELEC. Samtang balita international, mga police station kag police vehicle sa pungsod Iran ginpang sunog sang mga naga-protesta. Sa balita espesyal, masobra 200 ka mga balyena na stranded sa Tasmania katunga sa ila ginapatihan nga patay na.
Samtang balita naman sa negosyo, kambyo sang dolyar kapon nagsira sa 51 or 58 pesos kag 49 sentimos. Sa balita sa hinampang basketball player nga si William Navarro, naghingyo sang pasaylo sa Samahang Basketball ng Pilipinas matapos magperma sa Korean Basketball League. Sa ato naman balita sa entertainment, beauty queen nga si Megan Young kag bana nga si Michael Daez wala naga problema bisan wala pa sila isang anak. Amoy at tumakabombo aton si mga headlines. Kakaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bumbo Zaldi Foro II. Kagbombo Jazz De Jesus Madrigal. Mga kabombo una kita sa aton siniyang top story of the day. Ginpasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya American counterpart nga si President Joe Biden nga ang Pilipinas ang magapabilin nga partner, kaalyado, kagabian sang Estados Unidos. Si Presidente Marcos ngayara karon sa Estados Unidos para sa 6-day working visit ang nag-reaffirm sang long-standing relationship sa tunga sa duha ka pungsod sa ginpadigayon nga bilateral talks kaupod Nanday Biden sa New York. Paig ni Presidente Marcos nga gina-konsideran man sa Pilipinas ang Estados Unidos bilang partner, kaalyado kag abiyan. Adugang pasinipadayon pa nga nagasanyog ang 100-plus-year-old relationship sa kung tunga sa duha ka mga pungsod kag naga-evolve sa tunga sa mga pagpanghangkat sa nga panibagong nga century kag mga hitabo nga ginapatubang sa nakaligad nga mga binulan. Ginsight man sang presidente ang papel sa Estados Unidos sa pagmaintenar sa kalinong sa rehiyon nga santo sa iya ginapresyar sa tanan nga pungsod diri sa aton rehiyon, particularmente na sa bahin sang Pilipinas. Suno kay Presidente Marcos, mapalaro ng pungsod bangod bayara na sang mabaskog nga pundasyon sa malawig ka mabaskog nga relasyon sa pila ka mga aspeto, hindi lamang sa political o diplomatic kundi kasubong man sa economic. Padayon pa sining gilalantaw ang pagpadayon man sa partnership sa Estados Unidos kag pagpabilin sang kalinong sa rehiyon. Sa bahin naman sang geopolitical issues nga ginapatubang ang nagapanguna nga konsiderasyon sa Pilipinas kag ang guiding principle sang Philippine foreign policy among pagpanugyan sang kalinong. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang nga mga balita lokal. Ginanunsya sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated o kunang Sineco nga may pagsaka sa electricity bill sa mga member consumers subong nga bulan naman sa Setyembre. Ginapahibalo sa Sineco ang mga konsumidor ayara na sa karon sa 15 pesos and 69 centavos per kilowatt hour ang residential rate para sa Setyembre 2022. Kaini ang may pagsaka sang 0.22 per kilowatt hour kung ikumpara sa rates ang tilikdan nga bulan nga 15 pesos and 47 centavos per kilowatt hour. Ang 0.22 per kilowatt hour nga rate hike ang ma-attribute sa pagsaka sa generation, transmission, kagsubuman ang systems loss charges. Ano sabi ito increase ang bago sa error sa metering data sabay sa National Grid Corporation of the Philippines sukon NGCP para sa billing period nga January 26 to February 25 sa sinetuig 2022. Rason ko nga nahimo ang nasamit nga mga adjustments nga nagresulta naman sa pagsaka man sa wholesale electricity spot market o kunang WESM na power cost ang pass-through charges equivalent sa 14 pesos and 51 centavos per kilowatt hour sa kabugusan nga power rate. Kalikip na ang generation and transmission charges. ERC approved adjustments kag government subsidies and taxes. Ang 1 piso kag 18 centavos per kilowatt hour lamang sa bayan sa power rate ang nagakanto sa Sineco pinagi sa distribution, supply, metering o kuna DSM charges kag reinvestment fund for sustainable capex para sa administrative kag operational services. Humalin sa tuig 2010 ang DSM kag RFSC sang Sineco ang wala man nagsaka.
Samtang may patigayunon nga power interruption sa mga areas nga sakop sang Talisay Feeders 1, Talisay Feeders 2 at Talisay Feeders 3 sa Domingo, Setyembre 25, alas 6 ang aga tubtub alas 3 ang hapon. Suno kay Eunice Pasaylo Castillon, ang Chief sang Member Consumer Integrated Services Division sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Seneco, ang power interruption ng bangod sa preventive maintenance ang 20 mega voltage power transformer kag associated equipment, pag-ili sa mga gabok ng mga primary poles kag pagpatigayan sa tree clearing activities. Suno kay Castillon, kinahanglan nga matigayan ang tree clearing agud nga malikawan ang mga unscheduled power interruptions kag malikawan ang dalagko nga mga problema sa linya. Ginabisuhan sini ang mga member consumer nga mag-charge na sang ilang gadgets antes ang patigayon nga power interruptions. Member consumer owners sang Seneco nga ara sa Talisay, connected sa Talisay feeders naton, may ara kita scheduled interruption on Sunday, September 25 from 6 a.m. to 3 p.m. So anong ubrahon ni Seneco? Preventive maintenance sa aton 20 MVA power transformer kag iya nga mga associated equipment sini, and then replacement of rotten primary poles. Ang kabayan sa pagpayag ni Eunice Pasaylo Castillon, ang Chief sang Member Consumer Integrated Services Division sang Seneco. Samtang nagapati naman ang presidente sang Liga ng mga barangay sa Bacolod nga bintaha kag disbentaha ang postponement sang barangay and sangguniang kabataan election sa isa ka tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Lady Gles Gonzales Palen nga may nanrisaring eleksyon ang pagpasal sang House Bill 4673 sa Kongreso ang nagapostpone sa December 2022 barangay and sangguniang kabataan election sa tuig 2023. Sunod sa kay Poland, duha ka mga butang ang ginalantaw sini. Una, bentaha kung nagatrabaho kag nagaserbisyo sa maayong isa ka barangay official. Apang disbentaha naman kung ang mga opisyales ang pasaway o kung wala naga-function. Sunod diri ang desisyon. Yara sa gyapon sa kamot sang legislative bodies. Aminado ini nga hindi man perfecto ang pag-administer sa mga barangay sa mga opisyales. Apang nagapati ini nga kung nagatrabaho lamang sa maayo ay isa ka opisyal takos kag worthy ini nga magpabilin sa pwesto. Sa mga kulang naman ang pagserbisyo sunod sa ABC President, oportunidad na ang extension sa ila termino kung maprobahan gid man agud nga madugangan kag ma-improve kag magbag-o ang ila sining trabaho na binigid sa COVID-19 response. Nagapati naman ang konsehal kag punong barangay sa Takuling at tuman nakalawig ang 6 ka tuig nga termino sa isa ka barangay official. Pabor ini sa 5 ka tuig nga termino, magusunod diri kulang ang 3 ka tuig agud nga ma-expand ang mga long-term plan kag sustainable projects sa barangay. Di maging perfect ang pag-administer natin sa kabarangay. But still, kung conscience ng ating barangay officials kung nag-ubra kita according to our functions and duties, we are worthy kung i-postpone man yun, no? But just in case na may man opportunity for those na kulang pa bin, no? Doon natin hindi na perfect. Kung kulang pa gid, madugangan natin kasi ma-improve. Ang kamay sa pagpayag ni Bacolod ABC President Lady Gles Gonzales Palen. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, ginapaproseso na sa provincial government ang mga local government units sa LGU sa Negros Occidental nga magapasakop sa maskara sa panaad. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ang mga LGUs nga magapasakop sa maskara sa panaad ang makabaton sang 100,000 pesos nagikan sa probinsya para sa renovation kag pagpatahom sang ila mga pavilion. Suno kay Diaz sa karon gina-process na ang reimbursement kagyara naman ang project proposal. Sunod diri may iban nga unliquidated pa. Pangila ginatinguan nga masettle ang liquidation kag ginapabuligan naman sa mga budget officers agud nga ma-release ang 100,000 pesos sa madasig nga tinion. Ang maskara sa panaad ang patigayunon sa Oktubre 10 tubtob 16 subong nga tuig 2022. Also, ginpa-process na ang 100,000 assistance again promisal ni Governor Bong Lacson to all the LGUs that will participate sa maskara sa panaad. And I think doon damo na may dana, no?
Even ng cities kani, kinalahog ko, hindi na naman na kinalan guro. So, sige, let's try to process the disbursement sang sinanga funds para mausar tayo. Ang kabansbog payag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Amoy ato makaundahan sa aton sining top story of the day. Kag mga nagapangunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa nagapangunang nga mga balita national kag international. Aton panubelikal pagkatapos ginamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100 pesos. Ikadua! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ika-apat! 400 pesos. Kag ikalima nga hata! 500 pesos. Ako si Napoleon Española sa Barangay Rizal, Silay City. Nagdaog sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth sang gift pack diri sa ikapito nga raffle sang Bombo Radio sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Nagapasalamat ako sing madamo sa mga papremyo sang Bombo Radio kag sang sponsor sini. Nagapati ako sa hulubaton nga nagasiling quitters never win and winners never quit. So sa ikapito, nakadaog gid ako. Madamo nga salamat, 500 pesos para sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon na. Kabalo na makamo, kabudlay sa pangabuhi subong Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kakaroon dito kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang balita national. Nakikita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga miyembro ng United States ASEAN Business Council kag US Chamber of Commerce sa New York. Agod nga diskusyonan ang pagpabaskog pa sa economic investment agendas. Sa Facebook post, gipahayag ni Presidente Marcos ang ginpatpat sini sa mga miyembro sa Business Council ang mga panibagong banas nga makapabaskog pa sa mutually beneficial economic investment agendas. Sunod sa kay Presidente Marcos sa pag-reopen sa bayan sang borders, apisan nga nagapabilin ang pandemic, hugot nga gihapon ini nga nagapati nga sa pagpabaskog pa sang ties sa Pilipinas sa mga investors. Ilabinagid dito sa Estados Unidos kag Association of Southeast Asian Nations o kunang ASEAN, ini ang magabunga sang mas resilient nga economy. Nakikita ang presidente sa mga key officials gikan sa United Kingdom kag Japan kag subuma sa iban pa nga economic leaders bilang sidelines sa United Nations General Assembly o kunang UNGA sa New York. Sa sining nga address sa UNGA sa nga Miyerkules sang kagahon oras diri sa Pilipinas, pahayag sang Chief Executive nga ginakinahanglan nga magpatigayon sang konkreto nga tikang padulong sa moderno kag resilient nga agrikultura na binagid nga ang hindi lamang trade commodity o kun palangitan-an. Una naman ang ginanunsya ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na si Presidente Marcos ang natala nga magapakikita kay US President Joe Biden sa sidelines sang UNGA. Samtang gin-revise ang Commission on Election o COMELEC ang ilang calendar of activities para sa 2022 Barangayan Sangguniang Kabataan Election o BSKE, kadungan sang pagduso sang deferral sini sa Kongreso, sang Miyerkules ang COMELEC ang nagpagwa sang resolusyon nga nagaidog sang pila ka mga importante nga aktibidad sa panibag-o nga mga petsa, ang filing sa Certificate of Candidacy o COCs, ang ginsaylo sa Oktubre 22 tubtob 29, 2022, magluwas sa Oktubre 23. Samtang ang election period naman kagganban ang gin-schedule sa Nobyembre 6 tubtob Disyembre 20, 2022. Santo sa COMELEC Resolution number 10831 ang pag-file sang COC sa mga luyag magpapili bilang barangay kag SK officials. Ang una nga na-schedule sa Oktubre 6 tubtob 13, magluwas sa Oktubre 9, samtang ang ganban naman ang iga-implementar kung tani sumugod Oktubre 6 tubtob Disyembre 12. Ang campaign period ang magpapabilin humalin sa Nobyembre 25 tubtob Disyembre 3 tuig 2022, kaya ang BSKE ang na-schedule sa Disyembre 5, 2022. Sang Lunes ginpeg ni COMELEC Chairperson George Garcia nga ginakonsiderar nila ang pag-idog sang petsa sang filing para sa COCs sang 2022 BSKE, samtang pending pang desisyon na tuwi sa proposal sa pag-postpone sini. Ginpagwaan ni Garcia ang ilang mahimo nga mga tikang sa tiyon nga mapasar kag manginlayi ang hagna nga nagatuyo sa pag-postpone sang 2022 BSKE, patag sini nga sa masami nagadangat sa 15 ka adlaw antes manginlayi ang isa ka hagna kag mapublish sa newspaper kag mapalapnag sa publiko. Sa anong katapusan nga balita national, ginlaragway sa isa ka mamanidha
ang 500 million pesos nga confidential fund sa idalom sa Office of the Vice President kon OVP nga proposed 2.3 billion pesos nga budget para sa 2023 bilang pork barrel. Gipaig ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang yasining obserbasyon kadungan sa budget deliberations sa bayan sang House of Representatives. Sa plenary deliberations, konfirmar ni Davao de Oro Representative Maria Carmen Zamora nga amo ang sponsor sa budget sang Office of the Vice President nga 500 million pesos nga confidential fund ang kalakip sa budget sang Office of the Vice President para sa good governance programs ang natalana para sa financial subsidy, medical kag burial assistance, free bus ridership kag iban pa. Sunod sa kay Manuel, ang good governance ang nakadepende sa principles of transparency kag accountability, particularmente na sa mga public officials. Panindugan sini nga mangin mabudlay, pamatudahan nga napatuman ang good governance kung natago ang dako nga bahin sang pundo. Nagapati naman ini ang proposal sa karon sa Office of the Vice President ang kaangay sa pork barrel sang Vice Presidente nga gintago lamang pinagi sa good governance. Ang pork barrel ang nagatumod sa discretionary funds ang ginalokal sa mga legislators para sa local pet projects nga gideklarar nga unconstitutional sang Korte Suprema sa tuig 2013 bilang sabat. Ginpanindugan naman ni Zamora nga ginapanugutan sa bayan sang rules ang pag-angkon sang confidential fund. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamoy ato mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita national. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa aton mainit-init pa nga mga balita sa luwasang pungsod. Sa balita international, una kita sa pungsod Iran. Ginpang sunog sa mga nagaprotesta sa Tehran kag sa iban pa nga mga Iranian cities ang mga police stations kag mga police vehicles kapon. Kasunod sa kinagamo nga nagluntad matapos nga isa ka babayi nga priso ang napatay. Ini ang gindugangan pa sa mga report nga nagasanyog pa ang mga pagpangsunog samtang may mga nagaatake man sa security forces. Nabuloan nga si Masha Amini, 22 anyos ang napatay. Nakaligan nga semana matapos nga siya ang ginaresto sa Tehran bangon sa pagsuksok sa hindi nagakaigo nga panapton. Ang biktima ang nakomatose samtang ini ang yara sa detention. Gipahig naman sa otoridad nga magapadgayon sila sa investigasyon sa kabangdanan sa kamatayan sa detainee. Ang insidente ay nag-ani naman sa kakig sa nga madamo sa populasyon nga nagresulta sa pinakamalala nga protesta nga nagtulo o nagluntad naman sa Islamic Republic humalin sa tuig 2019. Kalabanan sa mga insidente nagluntad sa Kurdish Iran apang naglapta tubtob sa capital ag sa hindi magdubo 50 ka mga syudad kag banwa nationwide. Samtang nagakapilitan naman ang mga kapulisan nga magamit sang puwersa agon nga mapuhag ang mga nagaprotesta. Isa ka miyembro sa Iranian pro-government paramilitary organization nga Baziz ang ginbuno patay man sa northeastern city sang Mashlad sang Miyerkules nga daw. Ang report sa pagpamuno ang natipon lamang gikan sa post sa Telegram sa mga local media bagod hindi malabot ang mga websites gani ula pa sa official confirmation na tuhoy sa ginpatay. Samtang sa ato naman nga balita, espesyal sa Masami. Nagaka-amaze kita kung makakita sa mga kasapatan nga gikan sa tunga sang kadagatan nga makasaboy sa higad sang baybayon. Apang ano ay hanang patimaan kung nagadangat na sa ginatos ang masapuan sa takas. Ginaligar nga kapin 230 ka mga pilot whales ang na-stranded sa west coast ang Tasmania nagligad nga Miyerkules. Santo sa Department of Natural Resources and Environment, ang grupo sa mga whales o CONPAD ang na-stranded malapit sa Macaire Harbor. Kaya ginaaligar nga katunga sang numero ang wala na sang kabuhi. Madunduman nga sang nakaligad niya duha ka tuig mayara man sang mass stranding nga ginalakipan sa kaping 500 ka mga pilot whales kung sa diin mayara lamang sa malapit isa ka gatos nga nabuhi. Kag amuyad to ang pinakadako nga record sang whale stranding sa nasambit nga lugar. Sa karon wala pa nahibaluan ng rason sang nagakatabo nga mass stranding. Apang santo sa mga siyentipiko,
Posible nga nagtala nga mga ini matapos nga magkaon malapit sa takas ang mga pilot whales. Ang isa ka highly sociable nga sa isang kasapatan, gani masami nga ini ang magsunod sa ilang mga podmates padulong sa disgrasya. Suno sa mga opisyal, madali nga ginhimuan sang tikang sa mga marine conservation experts kag mga staffs ang na-stranded nga mga kasapatan suksok ang ilang mga whale rescue gear. Samtang lito na makita sa balita sa negosyo. Nagsarurot pagid ang balor sang piso batok sa dolyar kahapon. Sa karon 58 pesos and 49 centavos na ang kambyo sa isa ka dolyar. Ginapaabot man ang dugang nga pagnubo sang piso bangon sa big time rate hike sabay sa US Federal Reserve. Yan ang report upon sa kay Bombo Macy Ofamen. Inalantaw sa karon pa dahil ang pagnubo sa balor sang peso batok dolyar kasunod sa big time rate hike sa US Federal Reserve. Sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang peso nagsira sa 58 pesos and 49 centavos nga balor sang isa ka dolyar kagapon adlaw sang Huwebes, kung sa diin mas manubo ini kumpara sa 58 pesos sang Miyerkules. Pahayag sang Asian Development Bank, apisar sa padayon nga pagbarato sa baylo, mas maayo ang lakat sang peso kumpara sa iba niya pungsod. Lakip din ang Japanese yen kag iba niya kandidat. Bangod sa rally ka dolyar kasunod sa US Fed rate hike. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Francisco Daquila, natural lamang ang lakat sang peso sa nagasanyog nga ekonomiya. Kag bilang isa ka inflation targeting agency, may kasarang sila magatubang sa foreign exchange kung may makita diri nga risgo sa inflation. Dugang pa niya hindi intensyon sa interest hike ang mag-target sa exchange rate, apang priority sini ang pagbalik sa inflation sa target band. Payag naman ni BSP Governor Felipe Medalla, ang interest hike ang nakabulig sa pag-stabilize sa peso. Samtang suno kay First Metro Securities Equity Research Deputy Head for Retail, Royce Aguilar, ang padayon niya pagsaka sa dolyar ang ginaekspektaran sa US Fed sa madason niya rate hike kung sa diin posible mahimo ang peso mangin 60 pesos para sa isa ka dolyar. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 49 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 37 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 85 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 39 centavos. Ang euro may baylo nga 56 pesos and 97 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sa 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 68 pesos and 80 centavos, tubtub 69 pesos. Ang diesel ang nagabalor sa 74 pesos and 8 centavos, tubtub 76 pesos and 37 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Papansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, naghingyo sang pasaylo ang basketball player nga si William Navarro sa Samahang Basketball ng Pilipinas o kon SBP matapos nga ini nagperma sang kontrata sa Seoul Samsung Thunder sa Korean Basketball League o kon KBL. May dugang nga detalye si Bombo Pons Espino. Basketball player nga si William Navarro nga matagal siya sa tsansa nga makabalik sa basketball career sini kasunod na sa pagpangayo sini sa pasaylo sa National Federation na sa iya pagperma sa team sa Korean Basketball League o kon KBL. Naibulahan nga wala naghatag sa letter of clearance ang FIBA kay Navarro para sa pag-entra sini sa Seoul Samsung Thunders bagod may ara pagid ini sang active contract sa Samahang Basketball ng Pilipinas o kon SBP. Santo sa kontrata, ang basketball player ang makahampang lamang sa North Pole Batang Pier ang team nga napili sa iya sa special round sa PBA Rookie Draft sa 2021. Suno kay Navarro, nag-upod siya sa practice session sa Gilas, Pilipinas sa Meralco Gym para mapakita ang suporta kag commitment sini sa national team kung sariin. Liwat nga nagpangayo sa pasaylo kaday SBP Executive Director Sunny Barrios, Gilas Pilipinas Team Manager Boots Antonio kag Gilas sa Pilipinas Coach Chat Reyes nga hindi paghang panay partikular na sa pagperma niya sa Samsung Thunders sa Korea. Dugang pa ni Navarro nga sa karon ginatagan na sini sa dakong atensyon ang kontrata sa SBP kag sa mga provision siniya. Samtang bago sa natabo nangayo si Navarro sang bulig sa management team sa pag-assist sa iya sa mga kontrata kag commitments.
ang former Ateneo de Manila University standout player ang naghampang sa 13 ka mga games para sa Gilas Pilipinas sa tuong 2020 apan siya ang wala nadala sa listahan sa mga players para sa FIBA World Cup 2023 santo sa SBP. Pahig na Navarro nga nakahanda ini sa pagsunod sa mga desisyon kag nagpromesa nga magsabat sa serbisyo nga kinahanglan sa iya sang programa. Amoy adto ang mga balita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton sininga showbiz news, madamo ang nagapamangkot, no? Sa isa ka couple kon, madugay na ang ila pag-upod, apang wala sila sa gyapon sang bata. Relate? Wala, may baby. Isa na diri mo ang beauty queen na si Megan Young, kagbana nga si Micael Daez. Sunod sa mag-asawa, hindi big deal para sa ila kung wala sila sang anak, no? Doon naga-enjoy magilagari sila sa isa ka isa, no? May chika, upo sa Bombo Jerry de los Reyes. Isang problema sa mag-asawa nga Megan Young kag Micael Daez kung hindi sila makaangkon sang bata kag mangin ginikanan pila ka adlaw. Sa Megan and Micael podcast nga ginrelease sa YouTube sang Setyembre 19, ginpakibahin sang couple nga duha ka tuig na ang kasado ang ila opinyon tuhoy sa pag-angkon sang bata. Ginako sang beauty queen nga madamo ang nagapamangkot sa iya kung may plano sila ni Daez nga makaangkon sang baby, kagin pahayag nga wala man ini nagaka-offend sa mga pamangkot bangod preparado siya sang iya sabat. Suno diri kung siya ang magbusong kag sila ang makaangkon sa mga kabataan, wala sang problema apang kun hindi, okay man lang sa iya bangod sila magapadayon man lang sa pagpangabuhi nga duha. Aminado man ini nga nagakakibot ang pila ka mga persona kung mabatian nga okay lang sa ila nga hindi makabata. Sunod naman kay Daez, ang desisyon kung sila ang makaangkon sang baby magadepende sa iyang asawa, bangod din ang baby carrier kag siya naman ang yara lamang agud magsuporta. Ginemphasize ang aktor nga apisar sang ila go with the flow point of view sa pagkaginikanan, ang nasambit nga subject ang ila papadayon nga ginadiskusyonan ni Young. Si Young kag Daez ang nangin magkarelasyon sang siyam ka tuig antes sila nagpakasal sang tuig 2020. Una sila nga nagpatigayon sang intimate ceremony kaupod ang ilang mga loved ones sa Batangas, kag liwat nga naghiwat sang mas grande nga kasal sa Subic. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa bahay naman sa aton sinipagnaka-latest nga weather update. No? Sa lakas ng panahon, liton kita sa Bombo Weather Station upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Bombo Jazz kag mga kabombo, alas 5 subong nga aga, amat-amat nga nagdasig ang hulag sang tropical storm Karding, samtang nagapabilin ang kabaskugon padulong sa nakatungdan nga direksyon sang Philippine Sea sa 10 kilometers per hour. Ang sentro sang bagyo ang ginabanta iyara sa 1,235 km east sang Northern Luzon. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 65 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 80 km per hour. Sa karon, wala pa sang tropical cyclone wind signal nga gindagdag ang pag-asa. Samtang ang southwest monsoon ang makaapekto sa western section sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Bataan, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, kag northern portion sang Palawan, kalakip na ang Kalamian kag Cuyo Islands ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang southwest monsoon kag trough sang tropical storm Karding. Ang Visayas ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob sa nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius nga may 88% nga patsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3.1 kilometers per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius nga may 14% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0 kilometer per hour nga may mostly cloudy.
Samtang sa Kawayan, 22 to 33 degrees Celsius nga may 83% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.7 km per hour nga may overcast clouds. Rojas, 25 to 31 degrees Celsius nga may 84% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.2 km per hour nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 24 to 33 degrees Celsius nga may 90% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.1 km per hour nga may light rain. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:44 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton, live and direct gikan sa aton sini nga Bombo Weather Station. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo, kag aboyadto ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 23 na kita sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa liwat sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, pila na lamang kadaw na bilin, 93 dias, 93 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upod naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis, may tigulo, taming sa virus. Sa tagsa nga ikaw magwa sa puluyan, sa tion nga magbalik ikaw sa magtimbang nga kilid sang dalan, imo na gid kinaandan nga makitaan nagasuksok face mask nga mga katawhan. Ini ang ginpatuman sa pag-ibwal sang virus nga corona, sang ang mga katawhan wala pa matublukan sang bakuna. Yadtong panahon nga masyado kataas sang kaso, nga madamo sang kabuhi ang nagkala rimalaso. Apang initanan ang umalagi lamang, padayon nga paglaptas sang virus sa ato na napunggan, gani health protocol ang ginpalugan, amat-amat na nga nagbalik ang mga kabataan sa eskwelahan. Sa karon isa ka executive order sang presidente ang ginpirmahan, pagsuksok sang face mask, hindi na obligado sa gwa sang puluyan. Gani hawan nga mga guya ang imo na makitaan sa mga tawo nga nagalakat sa mga dalan. Pagbalik na bala sa normal kung ini ang pagatawgon, gikan sa mga tinuig nga dapat face mask ang pagasuksukon. Goodbye face mask apang dapat padayon nga mahinalungon. Dapat naton paminsaron nga ang virus yara lamang sa palibot naton. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Eduardo Delfin sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100 pesos. Ika-2! 200 pesos. Ika-3! 300 pesos. Ika-4! 400 pesos. Kag ika-5 nga hatag! 500 pesos. Ako gali si Donalyn Dito Mal from Purok Pag-isa, Barangay Bata, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos plus gift pack worth 500 pesos. Kaya pasalamat ako sa Bombo Radio kag Star FM sa Enhanced Swerte sa Palengke promo. Ang 500 pesos kayo bakal ko ni bugas. Basta Radyo Bombo, #1. Star FM, it's all for you. Thank you.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Biyernes Petsa 23 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Biyernes ika-siyam nga bulan sa mga year 2022. 93 sa diya sa Banwa nabilin nantas ang adlaw sang Paskwa. Subong aga manginakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita hasta alas 7 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Malapit naman na sa kagatos kalibo ka pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakompiskar sa aton nga mga otoridad diri sa mga syudad sang Bacolod sa dini nga barangay. Sa Piyakalinya, Bombo Cherry Grace Antilian sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, by bus operation ginpangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay 19, Syudad sang Bacolod. Kung sa diin na dismantle ang drug den kag pag-aresto sanday Junicio Oleta alias Nonoy, Ronalyn La Chica alias Tate, Alain Rubio alias Maymay. Nakumpiskar sa mga may babae naman, no? Yes, Bombo Erlin, isa ka babayi. Oh. Duwa gali Bombo Erlin. Nakumpiskar ang duwa ka big heat seal transparent plastic nga mayara sang suspected shabu. 7 ka small heat seal transparent plastic nga mayara sang suspected shabu. Mayara sang kabugaton nga more or less 13 ka gramo nga mayara sang estimated market value nga 88,400 pesos. Sa karon ginapreparar na ang pag-file sang kaso sang korte nga Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Okay. Samtang Bombo Erlin, most wanted person o kon top 3 station level sang San Carlos City Police Station arestado. Ang akusado ginkilala nga si Roger De Loyola, 39 anyos, taga Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang akusado mayara sang warrant of arrest nga nagabayolar sang Section 7, Article 2 of Republic Act 9165 kag Section 15, Article 2 of Republic Act 9165 o kon Comprehensive of Dangerous Act of 2002. Ang akusado yara subong sa kustudiya sa San Carlos City Police Station para sa proper disposition. Ang iligang nga droga nga nigapon matap na de. Yes, Bombo Erlin, no? Ka-arestado Japon aton mga kapulisan. Oo. Sige, Bombo Che, thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, report para sa pagpangalagad sa second edition. Ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Padamong salamat kay Bombo Cherry Grace Santilian. 4 minutos sa Banwa na bininantes ang alas 7 sa aga. Meron naman daw sa bongga sang bagyo. Ginabantayan ng ato ng State Weather Bureau. Kaga ini ang pagatawgon ng bagyo Karding. Mayara pa man sang hanging habagat nga nag-apekto sa iba na pang parte sang aton pungsod. Medyo nagabasko gani si Tropical Storm Karding samtang nagahulag padulong sa nakatungdan na Banwa. Ang southwest monsoon naman amo niya nag-apekto sa may Visayas sa subong Biyernes kaga subong man western section sang southern Luzon. Base diri sa tropical cyclone bulletin nga ginapagwas ang aton nga State Weather Bureau kay nasang kagahon ang sentro sang tropical storm Karding yara sa 1,235 kilometers sa nasidlangan sang northern Luzon. Meron sang kabasugon sang hangin
hangin nga nagadangat sa 65 kilometros kada oras malapit sa mata sini. Kagasubong man na pagmadlos nga nagadangat sa 80 kilometers per hour. Meron sa nga central pressure nga 1,000 hectopascal. Ang ining nga nasambit ang bagyo mahina yang yan sa nga dalaga na banwa padulong nga sa nakatungdan sa kada sigon nga 10 kilometers per hour. However, ang aton na State Weather Bureau ang nagabiso ilabin na sa mga lugar ang manubo bala and then bakadasig magasaka ang level sang tubig nga magaulo-alig matagid because nga mayara sang malain ang lakat sang panahon nga muni ang ginabantayan sang pag-asa. Sa ugenta diri sa Maya Visayas, subong nga Biyernes sa mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan, mayara sang scattered rain showers so kon mga pag-ulan dala ini sang southwest monsoon kagang ikog sang tropical storm Karding kon kaysa kasarangan pero kon ay mayara man sang panalagsa madamo lagi nga pagatupa sang ulan. 1 minuto banwa na bilin nanta sa alas 7 sa aga standby kamo magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan. Quick News Morning Edition, Setyembre 23, 2022 sa Christmas Countdown. 93 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng Bagyong Karding, lalo pang lumalakas bago ang inaasahang landfall sa Northern Luzon sa weekend. Samantala naman, US President Biden hinangaan naman ang COVID response down ng Pilipinas at iba pang pagtugon sa malalaking suliranin. Ang Pangulong Marcos naman tudang pasalamat sa Estados Unidos sa buhos ng tulong at iba pang mga suporta. Maraming currencies naman mula sa maraming mga bansa sumadsa din sa paghihina, hindi lamang ang Philippine peso. Samantala pa rin, may git 6,000 mga doktor, 4,000 mga nurses ang kailangan pa rin ng Department of Health. Ang Department of Health budget at DepEd, kabila naman sa siyam na mga government agencies na agad nang inaprubahan dyan sa Kamara sa patuloy naman na plenaryo ng debate. Mga senador may kanya-kanya namang reaksyon sa panukala ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na mas mabuting bumalik sa 1935 Constitution at maghalal ng 48 senador. Samantala pa rin ang DepEd, tiniyak naman maglalaan pa rin ng pondo para sa controversial na Special Education SPED program. Ang Department of Health naghahanda rin para sa posibleng pagtaas din ng COVID-19 cases ngayong holiday season. Sa international news naman, ang Russian government itinaging kukuha ng 1 milyong reservists para sa ilaban yan sa Ukraine. Sa sports balita naman, retired boxing champion Floyd Mayweather Jr. sasabak muli sa isang exhibition fight doon sa Japan. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, kay Star Nation, unahin muna ito itong lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya ngayon ang bagyong si Karding at babala rin ang ating mga otoridad, lalo daw sa lumalakas pa at merong pag-landfall na mangyayari itong bagong bagyo. Nasa Bombo Weather Center, si Bombo Dennis Samito. Ngayon pa lang ay nagbababala na ang pag-asa DOST o ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration dito sa magiging epekto ng bagyong Karding.
na ngayon ay papalapit sa dulong hilagang Luzon. Bagamat sinasabi ng mga eksperto na ito ay malayo pa at mahina na klase ng bagyo, nasa 65 km per hour ang taglay nitong lakas at hindi katulad ng mga super typhoon na nagdaan dito sa ating teritoryo. Ito pa rin naman ay maghahatid ng mga pag-ulan at malaki ang tsansa na magkaroon ng mga pagbaha. Katunayan, yung extension ngayon ng nasabing weather system ay nakakaapekto din sa ilang pang parte ng ating bansa. Lalo na yung mga pag-ulang hinahatid ng habagat na, kumbaga, ito'y na-trigger o enhanced habagat ng bagyong Karding. Ito kasi yung tinatawag nating trough o extension na ngayon ay umaabot dito sa ibang parte ng ating bansa hanggang dun sa may rehiyon ng Mindanao. Ang mga lugar na ating binabanggit sa western section ng bansa ay pinapayuhan na maging alerto hanggang sa mga darating na araw o itong paglandfall mismo ng bagyong Karding dyan sa may Isabela area o kaya naman sa mga karatig na lugar kung hindi magkakaroon ng mga malaking pagbabago. Ito yung pinapakita natin, yung tracking para dito sa bagyong Karding. At kung mapapansin, Bombo Elmar, ay aabot siya sa severe tropical storm level hanggang sa mga darating na araw. So, mapapansin natin na kahit bumaybay siya o tumawid dito sa Luzon landmass, mamimaintain ng bagyong ito yung kanyang taglay na lakas. Yan yung dapat nating pag-ingatan na Bombo Elmar, mga kabombo, sapagkat ang isang bagyo kapag usually pagka dumaan sa kalupaan, ito ay nababawasan ng puwersa. Pero dito sa kaso ng bagyong Karding, inaasahan na mananatili ito sa tropical storm level. At kung halimbawa, 65 or 85 kilometers per hour ang kanyang taglay na lakas hanggang matapos yung kanyang pagtawid dito sa Luzon landmass, ganun pa rin ang kanyang lakas. Ibig sabihin, kung ano yung bagsik na ipinaramdam niya dito sa may eastern section, ganun din ang ipaparamdam niya hanggang dito sa western section ng northern Luzon. Nangangahulugan na may mga pag-ulan, malakas ng hangin, na hatid ng naturang sama ng panahon. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Patrick Del Mundo, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sa kasalukuyan ay mabagal itong kumikilos pakanluran at inaasahan natin na maaari itong lumapit sa ating bansa pagdating naman ng weekends. Kaya naman mga pag-ulan ay yung mga concentration ng mga pag-ulan ay mararanasan natin pagdating ng weekends. Samantalang meron din tayo binabantayan na low pressure area sa layong 2,605 kilometers sa may silangan ng Mindanao at sa ngayon ay mababa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo in the next 24 hours. Samantalang patuloy din yung pag-iral nitong hanging habagat dito sa may bahagi ng Mimaropa at sa may ilang bahagi ng Visayas, kaya naman asahan natin na sa mga susunod na araw ay mas mapapadalas pa yung mga pag-ulan sa mga nabanggit nating mga lugar. At base sa ating latest forecast track ay inaasahan natin na mapapanatili nitong bagyong si Karding ang isang tropical storm category. At sa mga susunod na araw, sa paglapit nito sa ating kalupaan, ay unti-unti pa itong bibilis at inaasahan natin na by Saturday evening or Sunday ng madaling araw, ay maaari pa itong mas lumakas into a severe tropical storm category bago pa ito maglandfall sa may bahagi ng northern or central Luzon. Sa kasalukuyan ay mabagal itong... Yan si Patrick Del Mundo, Bombo Elmar, bagong weather specialist ng Pag-asa. So dito ipinapakita niya nga yung epekto. Atin naman pinapakita ngayon sa pamamagitan ng Facebook Live at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Ito yung himawari data ng Pag-asa. Ibig sabihin, ito yung kumbaga bird's eye view dyan sa iba pang mga weather system na mapapansin natin sa Pacific Ocean. At kagaya ng binabanggit ng Pag-asa, meron pa tayong babantayan na isang low pressure area. Yan ay sa mga susunod na araw, kaya iba yung pag-iingat. Ang kinakailangan natin, maging bagyo man ito o manatiling low pressure area, ay posible na maghatid ng mga pag-ulan kung ito'y lalapit sa kalupaan ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, may nabanggit kanina na ikaw na severe itong bagyong ito. So, posible bang magtaas sila sa signal number 2 hanggang number 3, Bombo Dennis, sa mga susunod na oras o araw dyan sa mga lugar na pinagbabanta ng bagyong si Karding, Bombo Dennis?
Yes, ang nakikita natin na posibilidad ay yung, kumbaga, titignan natin doon sa anggulo ng worst case scenario. So, ang pinakang matatawag nating worst case scenario, magtataas ng signal number 3 dito sa may area ng Isabela, Cagayan at karatig nilang lugar. Yung Quirino, maaaring abutin ng tropical cyclone wind signal number 3 kung may maintain ng bagyong ito yung kanyang taglay na lakas at yung kanyang direksyon. So, kung maapektuhan naman siya dahil sa interaction sa lupa, ay maaaring signal number 1 o 2 ang maipairal sa naturang mga lugar. Pero ang tiyak dyan ay magtataas ng tropical cyclone wind signals sa nasabing mga lugar sa Luzon dahil nga sa inaasahan na ito'y maglalandfall. Doon sa bagyong Henry, bagyong Inday at iba pang mga sama ng panahon na dumaan dito sa Philippine territory, hindi sila gaanong nakaapekto ng direkta sa ating landmass. Pero itong bagyong Karding, ang kaibahan, kahit ito'y medyo mahina lamang kumpara sa mga nakalipas na bagyo, ang pinakang tinitingnan natin dito yung kanyang paglandfall. So by Saturday evening or Sunday morning, yan yung pinakang critical time para tutukan natin itong epekto o kaya naman ay magiging takbo ng bagyong Karding, Bombo Elmar. Diyan sa satellite feed ng Pag-asa, may nakita ka bang mga kaulapan dyan na posibleng magdaring ng mga pag-ulan, lalo sa Metro Manila, nito papasok na weekend? How's that, Bombo Dennis? Yes, totoo yan, Bombo Elmar. At dito, makikita natin, yung dito sa West Philippine Sea, sa ngayon hindi pa gaano yung mga kaulapan, pero may mga pag-ulan na simula pa nitong nakalipas na 2 araw. Pero pag lalo pang lumapit itong bagyo, ay mas iigting yung kanyang paghatak sa habagat. Ang tendency, may mga pag-ulan dito sa western section ng bansa. Kasama na yung Metro Manila, Central Luzon, yung Palawan, lalo na, at yung Western Visayas, ganun din. At western section din sa parte ng Mindanao. So, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kinakailangan natin maging mapaghanda dito sa epekto dahil baka mahaba-haba pa ito kahit kasi makalayo ang bagyo pagka napaigting niya yung habagat, ang tendency tuloy-tuloy yung buhos ng ulan. Mas mainam pa nga na tumawid ang isang aktibong weather disturbance kaysa sa mga katulad nitong habagat dahil naglilinger yan magkaminsan, Bombo Elmar, ng 3 araw, 1 linggo o higit pa, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mahalagang mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Mamaya babalikan kita sa mga nakuha mga impormasyon din sa biyahe ng Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat dyan sa Weather Center, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik po tayo sa ating mga pagbabalita dahil sa hindi lamang ang salapi ng Pilipinas ang apektado ngayon sa pagsadsad. Kasunod na rin ang hakbang ng tinaguriang US Federal Reserve na kung saan nga ay magtaas ng interest rates. Maraming mga bansa kasama ng malalaking ekonomiya tulad ng Japan, sumadsad din ang kanilang salapi na yen. Ang peso ay muli na namang bumulusok nga sa pinakamababa matapos magsara kahapon sa trading na nasa 50 pesos and 49 centavos katumbas ang $1. Ito na ay 3 araw na sunod-sunod na nasa all-time low ang piso. Kaugnay nito ay kumilos na rin nga ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pamamagitan naman ng tinatawag na benchmark interest rate ng 50 basis points para naman sa 4.25%. Nagpaliwanag naman ang mga bangko sentral o ang mga bangko at Bangko Sentral ng Pilipinas, lalo na si Deputy Governor na si Francisco Daquila, na natural lamang naman daw ang paggalaw ng piso sa isang umaangat na ekonomiya. Sinabi naman ni BSP Governor Felipe Medalla ng kanilang ipinatupad na pagtaas ng interest rate hikes ay para makatulong daw sa pag-stabilize ng peso. Una rito sa naging panayam ng Bombo Radio kay Astro del Castillo, isang kilalang stock analyst, posible pa raw na umabot ang palitan ng piso sa 60 pesos katumbas ng $1. Mula umano Enero ng taong kasalukuyan, umabot na sa mahigit 8 pesos ang paghina ng piso. Pero sinabi na rin ng Asian Development Bank na ang Philippine peso ay hindi lamang ang worst performers sa riyo naman ng Asia. Kaugnay ng balitang yan, tutulungan pa rin tayo magpaliwanag sa ating mga mamamayan, ating mga listeners at viewers. Ano sa mga simpleng paliwanag ito nangyayari naman sa halaga ng piso kontra dolyar, lalo na sa hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kung saan nga ay nagpatupad sila kahapon itong kanilang monetary board ng dagdag pang mga hakban. Kasama natin live nationwide, worldwide,
isa pong financial advisor dyan sa lungsod ng Makati. Kasama natin si Mr. Rohel Morales, si Bombo Elman ang inyong kasama ngayon, aking co-anchor Bombo Everly. Good morning sa iyo, Mr. Morales. Good morning, Bombo Elman at Beverly. Magandang umaga sa inyong lahat at sa mga tagapakinig ninyo. Right, magandang umaga din po, no? At napakaagad pinagbigay niyo po kami, Mr. Morales. Unang-una, ano tong tinatawag na hakbang na panibago kahapon ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Itong tinatawag na interest rate, overnight reverse facility, 50 basis points at ito ay naging 4.25% na epektibo ngayong araw. Anong ibig pong sabihin para doon sa kalaman ng ating mga viewers, listeners, Mr. Morales? Ang ibig sabihin lang nito, Bombo Elmar, is that pagka ang mga bangko ay mangungutang sa central bank, kasi normal lang yan na mga bangko umuutang din sa central bank every single day, mas mataas na po ang interest rate na babayaran nila. Ginawa ito ng central bank na pagtataas ng interest rate. Again, ang ating mabigat na problema ngayon yung pagtaas ng ating inflation at sabayan na rin ang ginawa ng Amerika na kung naaalala nyo, nagtaas sila ng 75 basis points. Sobrang taas ng ginawa nila. Again, ang purpose of increasing interest rate is para maibsan ang epekto ng pagtaas ng inflation. Ang effect niyan kasi parang psychologically, kung ikaw may mga bibiling mga bagay-bagay, lalo na mga hindi naman necessity, mga high ticket items, for example, magdadalawang isip ka ngayon na bilhin sa mga oras na ito. Sasabihin mo, teka lang, medyo mataas ang interest rate sa bangko, patubuhin ko na muna ang pera ko. Ayaw ko na muna bilhin, saka na lang. Kasi hindi siya necessity. Now, what will happen is, yung pera na yan na dapat umiikot in circulation, nababawasan. Ang dahilan yan ay magiging mababa ng ating pong inflation. Bababa po ang presyo ng bilihin. Kasi hanggat may nakaka-afford doon sa mahal na bilihin na yan, tuloy-tuloy ang pagtaas ng inflation natin. So kailangan maibsan yan, mabawasan o mahinto. Yan po ang purpose ng mga central bank. Sabi ko nga nung araw pa, na mayroon pong tools ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas para po mabawasan po ang pressure against the economy, lalo na sa pagtaas ng inflation. Yun po ang dahilan ng ginawa ng central bank. Now, kung ikaw po ngayon ay bangko, magpapautang ka din kasi kadalasan, ang bangko kasi, ang negosyo is umutang at magpautang. Kung ang pera mo inutang mo sa central bank, tapos papautang mo din sa labas, siyempre, mas mataas na sa 4.25. So, ang epekto niyan, ang ating mga negosyante, na nagbabalak sila mag-expand ng negosyo at ang gagamitin pera is inutang sa bangko, medyo may konting hilahil na sila kasi nga, mas mataas na ang kanilang babayarang interest rate. So, yan po ay paninimbang na gagawin ng central bank na hindi naman masyadong masakal din ang paggalago ng ating ekonomiya. Kasi hindi po talaga uusad ang ekonomiya natin kung mataas din masyadong interest rate kasi ang mga negosyante masasaktan. Pag nasaktan ang negosyante, doon nawawalan ng trabaho ang mga tao. Kasi hindi, titigil ka na sa pagnenegosyo mo. Or yung binabalak mong panibagong branch, ihinto mo muna na dapat kung nagawa mo yung bagong branch na yan ng iyong tindahan, may empleyado kang makukuha na panibago. Since masyado mataas ang interest rate, magdadalawang isip ngayon, hihinto ka muna, teka lang, tsaka na lang. So yan po ay paninimbang na gagawin ng central bank kasi ayaw din ng ating Bangko Sentral, lalo ng ating mga economic managers, na bumagal naman ang ating ekonomiya. Na ngayon ay medyo nabubuhay na, umaalagwa na, since first 2 quarters, positive po ang ating GDP. So ito po ay talagang, ang central bank ay parang doktor yan. Maraming sakit-sakit sa katawan. Ang gamot na una is ang tinatawag na interest rate hike na makaka-apekto naman sa ibang cells ng ating katawan. So paninimbang talagang kailangan nilang gawin dito. Wala ko lang, binabanggit, naalala kong sabi ng US Federal Reserve, walang painless na gamot dito sa inflation. Ito bang dahilan kung bakit nababanggit tayo ng Pilipinas, batay sa research natin, batay dito, sunod-sunod din yung ibang mga bansa nagtaas din sila ng mga interest rates na tinatawag na yan, Mr. Morales. So hindi lamang yung Pilipinas talaga, Mr. Morales. Tama po yan. Kasi epekto ito nung nag-pandemic kasi, di ba, naglabas ng mga stimulus packages ang mga bansa para nga matulungan ang mga tao. So may liquidity sa labas na walang pangsagot ngayon in terms of economic activities. Ngayon, sabi ko nga kanina, kung palaging hataw ang ekonomiya, okay? Tapos ang ating mga mamili ay kaya din naman bumili, ang inflation ay nagsushoot up, tumataas na hindi po kainaman sa pangmatagalan po ng ating pong economic development. So kaya nga, kung napansin mo, hindi lang naman Pilipinas po ang nagtaas ng interest rate kasi lahat sila tinamaan ng inflation. Matataas po, halos umabot ng double digit. America 8.3% last month and
hindi sila titigil hanggat hindi po bumababa. Tayo nga medyo maganda-ganda, bumaba na ng konti, nasa 6.3 naman tayo. So medyo kainaman ng bahagya kumpara naman sa iba. Yun nga lang, hindi ibig sabihin na masaya. Kailangan may gagawin ng Central Bank. And I'm sure ang ating pong nasa Bangko Sentral ng Pilipinas, alam na alam nila ang kanilang ginagawa. Kaya pala, no, ang sabi nga doon sa mga, nabasa ko rin, ano, in 40 years, diyan sa Amerika, ito yung pinakamataas na inflation nila. So ganun palang problema, kaya talagang pinapataas nila, pinapalakas ng gusto yung kanilang dolyar. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question to Mr. Morales. Go ahead. Yes, Mr. Morales, ito pong pagtataas po sa interest rate, kailan po natin makikita yung epekto niya doon po sa inflation rate? Meron po ba tayong nakikita at least man lang na mapapababa or mapapahina itong inflation rate dito po sa ating bansa? Salamat, Everly. Talagang ang epekto yan gradual, ano, dahan-dahan. Kasi hindi pwedeng biglain. Okay? Ang epekto niyan, again, pagka naumpisahan na medyo tumaas ang interest rate na yan, ang inflation dahan-dahan din bababa. Sabi ko nga, yung mga nagbabalak bumili ng mga mamahaling bagay ngayon, umpisahan ko na sa bagay, halimbawa kotse, di ba? Kung meron ka na namang 2 kotse, baka magdalawang isip ko, sabihin, teka lang, yung pera ko sa bangko, patubuin ko muna kasi mataas ang interest rate ngayon. So, unti-unting bababa po yan mga presyo ng bilihin. At lalo naman po, pagka nakita nila na may maganda ng nakikitang pag-progreso sa Pilipinas, yung mga foreign investors ay maaamoy na, oy, papasok ako sa Pilipinas. Yung aking $1 million ngayon, magiging 58 million pesos na. So I can buy more shares. As you can see, kahit yung ating stock market, ang index natin nasa 6,300 lang. So that is just a huge opportunity kasi wala po halos na ngayon ng mga foreign players dyan. Puro local money na po nakikita natin ngayon dyan. So again, ang gusto kong ibahagi sa ating mga kababayan na nakikinig, dahan-dahan din po kayong tumingin sa oportunidad sa ngayon. Kasi napakamura na merkado, pero tamang presyo po siya sa ngayon. Kaya nga wag na tayo magpauna, mangarap din po tayo, patuloy po tayong magplano para po sa ating kinabukasan. Wag po tayo mapapatinag, patuloy yan sa ginagawa natin sa araw-araw. Okay. Mr. Morales, kung kayo po'y tatanungin, kailan po natin nakikita na muli pong sisigla ito pong halaga po ng Philippine Peso dito po sa ating bansa, Mr. Morales? Ang trigger diyan talaga, Everly, is again, pagka may inflow na ng mas manabing US dollar sa Pilipinas. Yeah, malapit ng December, ang ating kadalasan diyan talagang ang pagpasok ng ating mga OFW money ay doon po lumalakas. At of course, again, pag nakita ng oportunidad at kumita na sa ibang bansa ang ating mga foreign players, mga investors, at nakita nila ang panibagong oportunidad sa Pilipinas, yun po mag-uumpisa na papasok sila at ang peso naman po ay unti-unti nang lalakas. Yan po ang, kasi pag pumasok yung maraming dollars sa Pilipinas, supply and demand yan eh. Pag marami ng supply, siyempre bababa na rin po yung presyo niyan. Alala ko lang, pag ganitong papasok yung mga Burmans, lalo na daw bubuhos ang mga remittances sa ating mga OFW. Okay, isang punto na lamang, Mr. Morales, itong pinag-uusapan natin, inflation rate, interest rate ng mga bangko, sa tingin nyo, anong mga particular kaya ng mga produkto na tatama dito sa ating masa? Baka sabihin nila, hindi nila may maramdaman itong pinag-uusapan mga interest rate. Sa mga particular, mga halimbawa po, Mr. Morales? Ang immediate impact talaga dito sa galawan na to na mabilisan is ang presyo ng gasolina. Mabuti na lang world market kahit paano bumaba po ang presyo ng gasolina. Kaso nga lang yung ating pong conversion rate ay napakataas pa rin. Diba? Kung napansin nyo kahit paano may rollback yung Tuesday. Kasi nga bumaba na ng bahagya yung presyo ng gasolina. Kaso again, hindi siya sustainable kasi yung ating peso ay weaker pa against the US dollar. Remember that we import the oil. So again, kung bibili ka ng 1 million halaga ng oil, 58 million kailangan mong gugulin ngayon at saan mo kukuhanin yung difference na dati naman 50 million pesos lang dapat yung ginastos mo. Ipapatong mo sa presyo. And magsasanga-sanga na yan. Kung ang atin pong mga manufacturing companies, ang kanilang isa sa mga inputs nila is yung oil or gasoline, again, mai-include nila yan o maisasama nila sa computation ng kanilang pricing at wala din silang magagawa kundi magtaas ng kanilang presyo. So ang impact diyan sa mga basic necessities ay tatamaan po dyan, lalo na po yung tinatawag na mga dilata, mga ganyan. Kasi may mga importation cost po sila. Lahat ng imported ang kanilang inputs sa kanilang manufacturing, yung ibang mga raw materials, doon po ang tatamaan kasi tataas po talaga ang presyo niyan.
Alright, Mr. Morales, maraming salamat at sana nakatulong tayo sa pagpaintindi sa mga simpleng paliwanag para sa ating mga listeners at viewers sa mga nangyaring sa ekonomiya natin. Maraming salamat. Isa pong financial advisor dyan sa Makati City. Maraming salamat, Mr. Rohel Morales. Anytime. Maraming salamat at have a good day, everyone. Have a good day. Balik pa tayo sa ating mga pagbabalita. May mga power companies na ang nakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na interesado na magtayo ng modular nuclear power plants dito sa bansa. Sinabi ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual sa Philippine Economic Briefing sa New York na mayroong 3 kumpanya ang nakausap na ng Pangulo. Isa na dito anya ang US-based na NuScale Power na siya namang may kakayahan ng pag-operate ng modular reactors. Hindi naman na binanggit pa ng kalihim ang 2 iba pa dahil sa wala pang mga formal commitment ito sa ating bansa. Umaasa rin ang kalihim na may ilang mga investment ang makuha ni Pangulong Bongbong Marcos sa ginawa nitong pagdalo sa United Nations General Assembly sa New York. Narito pa ang karagdagang pahayag ni DTI Secretary Fred Pascual. In terms of attracting direct foreign investment, what we're doing now in this mission is one way. We have met with a number of companies based in the U.S. and with operations in the U.S. during the past few days that we've been here, and have tried to understand what they're looking for, and some of them already have investments in the Philippines and are looking for further expansion of what they have. And we got feedback on the constraints that they are facing. We want, and I think that the ones that will be attracted to us are those who will see the existing capabilities and competencies already available in the Philippines. Yan ang naging pahayag nga ni DTI Secretary Fred Pascual. Samantala, bago tayo magpatuloy, abay pinalad tayo sa wakas na tugay-gayan din natin kung nasaan siya ngayon. Senator Ronald Bato de la Rosa, siya po ang Senate Chairperson ng Public Order and Dangerous Drugs. Kumusta na po kayo, Senator Bato? Si Bongbong Elmar ito, aking co-anchor si Bongbong Everly. Good morning, Senator. Good morning, Bumbo Elmar at Bumbo Everly at sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa wakas ay nakuha rin namin kayo kahit abala po kayo ngayon nagpaanyaya sa aming paanyaya ay pumayag po kayo. Unang-una, naging controversial itong statement ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Una kong itatanong sana sa inyo, ang sabi ni Mr. Enrile, sa pong constitutionalist din, magaling na abogado, ang gusto niya ay 48 na mga senador at magkaroon ng amyenda. Mas maraming mga senador, ngayon 24 at 12 tuwing 3 years ang inahal natin. Ano sa palagay nyo dyan? Narinig nyo na rin ito dyan sa Senado. Reaksyon nyo po, Senator Bato? Well, pag-aralan natin. Pag-aralan natin yung magiging pros and cons ng pagdagdag ng numero ng mga senador. Pag-aralan natin. Wala pa akong definite na maging komento dyan dahil bagong ideya po yan. Bago lang yan pumasok sa isipan ko. Sa akin naman, sa ngayon, yung 24, ay tingin ko naman na they're able to perform their mandate, yung paggagawa ng mga batas sa upper chamber ng ating Kongreso. Nakikita ko naman na mukhang tama naman yung numero. I don't know the reason kung bakit gusto ni Senator Juan Ponce Enrile na gawing 48 bang gusto niya? Oo, mas marami daw para mas marami daw ang magkaroon ng mas marami yun nga yung sa baba nga sa lower house House of Representatives ang dami na nila doon 300 plus. Kasi sabi nga daw lumalaki ang populasyon natin. Yung ibang mga lugar walang representasyon. Senator Bato. I don't know kasi wala ka pag senador ka ng Pilipinas you're not representing any particular area, in a particular jurisdiction, kundi you're representing the whole of the Republic of the Philippines, di ba? Wala ka mga ni-represent na particular area. Buong Pilipinas ang ni-represent mo. Alright, sa ibang usapin po, alam po namin, galit na galit kayo rito sa Pogo, mga kidnapping. Inaalala ko, nakalipas sa linggo, pinagalitan nyo pa yung PNP, mayroon pa bang mga pagdinig dito sa operasyon ng mga Pogo operators
Ito po yung mga Chinese national na nagkakaroon ng mga trabaho dito sa mga gambling, Senator Bato, sir. Yeah, next week meron pang isang pagdinig no na gagawin yung Senate Committee on Ways and Means under kay Senator Win Gatchalian at pag-aaralan namin yung itong resolution na ito ay naka-refer din sa aking committee, secondary referral sa ating committee. So pag-aralan namin doon yung economic benefits versus social cost nitong POGO operations. Hopefully makamit ng committee ni Senator Win Gatchalian yung objective ng kanyang hearing at i-incorporate ko rin yan yung magiging resulta ng hearing ngayong itong next week doon sa report ko doon sa aking committee. Dapat abangan yan kasi itong Philippine Offshore Gaming Operators, itong POGO, parang lumalakas ang panawagan ng mga kasamahan nyo na itigil na ng husto ito. Kahit may mga report na abot ng 40,000 to 100,000 o ang mga illegal ngayon sa ating bansa, ito ba'y nakakaalarma, Senator Bato? Kaya nga if you want to kill the problem right away, that is the ultimate solution. Ihinto yung operation ng POGO, then mawala na yung mga kidnapping ng mga Chinese na yan dahil wala na operation. Yun naman ang dahilan, di ba? But then again, in order for the Senate to come up with a very rational conclusions and recommendations, then yun nga, i-establish talaga natin properly yung economic gains and social cost nitong POGO operations. Hindi po, sabi nga hindi po pwedeng magde-decide ka kagad right away based on emotions. But kung galit na galit ka, decide ka kagad, din dapat yung magiging conclusions and recommendations mo dyan ay data-driven at dumaan sa tamang pagsusuri. Inaalala ko yung salitang galit na galit ka, nagagalaiti ka. Kasi dati parang yung may mga illegal dito na mga aliens, mga Chinese national na sabi mo nag-ari-harian dito, nagkakaroon ng lisensya ng baril, ano? Magamit pa ng ibang mga pangalan. Mr. Senator, ano nangyari doon? Malamang, super, wala man tayo pang napanghawakan na ebidensya, no? Pero malamang nangyayari yan dahil nga nagkabarilan na nga sila. Sila mismo nagbabarilan. Nakita mo yung Chinese na binaril din, may hawak din na baril. Diba? Yung sa video na nangyari doon sa Paranaque. So, malamang nangyayari yan. Kaya nga, we are reminding the PNP to sila naman talaga ang regulating agency nitong firearms. Sila naman ang nag-maintain ng peace and order. Trabaho man talaga nila, mandato na yan. So, gawin nila ng gusto yung kanilang trabaho. And so far, so good naman. Itong mga nagdaang mga araw, maganda naman yung performance ng PNP at marami silang nahuhuli. At so far, wala tayong nabalitaan na kinidnap. Siguro kailangan lang ng wake-up call. Wake-up call yung PNP para talagang umarangkada yung kanilang mga trabaho. Umipekto pala ha. Ang aking Kuangkor, Bombo Everly, question to Senator Bato. Go ahead. Yes, Senator Bato, dito lang kahapon lang po ibinasura ng Manila Court ito pong petisyon ng Department of Justice na pagdedeklara po na bilang terrorist group itong CPP-NPA. Ano po yung reaction niyo po dito, Senator Bato? Unang-una, Bombo Beverly, let us make this clear na yung petition na yun from Philippine government, particularly ng DOJ, to declare or to proscribe the PNP, the CPP-NPA organization as a terrorist organization, ay ang pinagbasehan nun is yung Human Security Act of 2007. Hindi po ito ang ugat, hindi po ginawang basis dito yung Anti-Terrorism Act of 2022, yung bagong batas na ginawa natin. But then again, the same, ganun din ang nangyari ay ito'y kanilang hindi pinayagan. So we respect the rulings of the court kasi trabaho man talaga nila yan to decide on these cases. We respect their decision, but then again, for me, on my part, being a very vocal
vocal kalaban ng CPP, NPA, NDF, ay ako'y nasasayangan. Ako'y nasasayangan dito sa effort ng Philippine government. Had it been the other way around, na pumabor yung ruling ng korte, mas napapabilis at napapagaan yung magiging trabaho ng ating gobyerno, particularly sa ating counterinsurgency drive. At maganda sana. But then again, we respect the decision of the courts. Senator Bato, hindi po ito yung unang pagkakataon na nabasura po itong petisyon na ito ng Department of Justice. Pero sa parte po ng Senado, meron po ba kayong balak din na tumulong na rin sa Department of Justice para mas mapagtibay pa ito pong sinusulong na petisyon na pagdideklara bilang terrorist group, ito pong CPP-NPA? Kasi sa ibang bansa, na-declare na po sila like US po, Senator Bato. Well, maraming bansa na nagde-declare ng CPP-NPA na terrorist group. But then again, we have already, on the part of the Senate, we have already empowered the executive department through legislation. Ginawa na namin sila ng batas. And it's for them to implement the law. At trabaho naman talaga na yung mag-raise ng petition sa korte pertaining to the effort of prescribing the CPP, NPA, then sa kanila na po yan. Hindi po maganda kung ang Senado ay makisali doon sa kanilang trabaho dahil meron po kaming separation of powers. Alright, Senator Ronald Bato de la Rosa, maraming salamat po at tuloy na po kayo sa inyong pagja-jogging at maraming salamat sa pagkataong ito na ibinigay niyo sa Bombo Radio Philippines Nationwide Worldwide. Good morning po sa inyo, Senator Bato. Good morning po sa inyo, Bombo Elmar, at sa ating mga taga-suwebay, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po ang chairman po ng Senate Public Order and Dangerous Drugs. Siya rin po ang chairman ng Peace, Unification and Reconciliation. Diyan po naman sa mga komite sa Senado. Bombo International News. Itinanggi ng Russian government na naglabas na ng kautusan si President Vladimir Putin na maglaan ng 1 milyong reservists para lumaban sa Ukraine. Sinabi ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu na mayroong lamang 300,000 na reservists ang kanilang ipapatawag. Ang mga ito ay mayroong kasanayan na sa pakikipaglaban. Sa katunayan, anya ay mayroong 25 milyong reservists ang Russia na maaari nilang gamitin. Base sa kanilang batas ng Russia ay lahat ng mga kalalakihan na may edad 18 hanggang 27 ay sasailalim ng 1 taon na military service. Magugunitang matapos ngang i-anunsyo ni Putin ang pagkuha ng dagdag na 300,000 reservists ay sumiklab ang kilos protesta habang maraming mga kalalakihan naman ang lumayas sa kanilang bansa. Samantala pa sa karagdagang balita mula sa ibayong dagat, nagbigay linaw ang World Health Organization sa naging pahayag nila na nakikita na nila ang pagtatapos ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na hindi nangangahulugan na dahil malapit nang makita ang pagtatapos ng COVID-19 pandemic ay tuluyan ng tapos ito. Paglilinaw din ito na medyo malayo pa bago tuluyang masabing tapos na nga ang COVID-19. Isaan niya na makakatulong para tuluyang may deklarang tapos na ang pandemya ay taasan pa ang bilang ng pagtuturok ng COVID-19 booster vaccines. Kung magugunita ay dineklara nga ni US President Joe Biden na tapos na ang COVID-19 pandemic sa kanilang bansa. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni WHO Tedros Ghebreyesus. At the United Nations General Assembly here in New York, one of the most frequent questions I'm asked is, where do we stand? Is the pandemic over? At our media briefings over the past 2 weeks, I have said that pandemic is not over, but the end is in sight. Both are true. Being able to see the end does not mean we're at the end. We have spent 2.5 years in a long, dark tunnel. And we're just beginning to glimpse the light at the end of that tunnel. But it's still a long way off, and the tunnel is still dark, with many obstacles that could trip us up if we don't take care.
we all need hope that we can and we will get to the end of the tunnel and put the pandemic behind us. But we're not there yet. We're still in the tunnel, and we will only get to the end by focusing on the path ahead and by moving forward with. Yan pa rin ang naging pahayag ng WHO si Dr. Tedros Ghebreyesus. Samantala, habang tulog ang Pilipinas, ang Pangulong Bongbong Marcos naman nakipagpulong sa pinakamampangyarihang tao sa buong mundo, si US President Joe Biden. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Hinangaan ni US President Joe Biden ang naging paraan ng pagtugon ng Pilipinas dito sa kinakaharap na COVID-19 pandemic, pati na ang pagtugon sa iba pang suliranin sa ating bansa. Nakalipas kasi, sunod-sunod ang mga naging problema, pero ayon kay US President Joe Biden ay kahanga-hanga ang nagiging pagtugon ng gobyerno ng Pilipinas sa nasabing mga suliranin. Ginawa ng Presidente ng Amerika ang naturang mga pahayag sa kanilang bilateral meeting nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. habang siya ay nananatili pa rin sa New York, USA matapos ang pagsasalita at pagdalo sa United Nations General Assembly. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni US President Joe Biden. I was impressed with the work you did on windmills and a whole range of other things. You and I both think that's the future. We can do a lot. We can do a lot together. I'm desperately interested in making sure we do. In addition, I expect we'll discuss the South China Sea and disputes in critical global throughway. I've spent a lot of time with not only the President of China but others about the international waters and how they have to be respected, and we should talk about that a little bit, I hope. And we're also thank you for your position on the war against Ukraine and by Russia and how it's impacting energy prices and food prices. And we're working very hard to be able to do something about that. And so we want to talk about human rights, talk about a whole range of things, but I'm mainly interested to know what's on your mind and how we can continue to strengthen this relationship. And again, congratulations. Inigyan ni US President Joe Biden kung saan ay todo papuri dito sa pakikipagpulong niya kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa effort ng gobyerno ng Pilipinas. Ito naman yung naging tugon ni Pangulong Bongbong Marcos dahil nga kung mapapansin, Bombo Elmar, napakahirap hanapan ng schedule para magkaroon ng pag-uusap itong dalawang leader na ito. Bibihirang pagkakataon na napadpad ang Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos. At the same time, napakaraming leader na talagang interesadong makipagpulong kay President Joe Biden, pero Pilipinas ang napaunlakan dito sa nangyaring bilateral meeting. Narito ang bahagi naman ng mensahe at mga pahayag nitong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa harap ni US President Joe Biden. We feel that we are especially fortunate because we have a very strong foundation of a very long relationship and strong relationships on various facets, not only political, not only diplomatic, but also economic. And of course, there is the very large Filipino population that have chosen to live and make their lives here in the United States and have been very successful. Again, we would like to thank the United States for the massive help that we received during the pandemic with the provision of up to 35, almost 36 million doses of vaccines very early on, ahead of some of the other countries. And for that, we are very, very grateful. Bahagi naman niya ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kapansin-pansin, Bombo Elmar, talagang naglista rin ang Presidente ng Estados Unidos para talagang ma-maximize yung kanilang pagharap at pag-uusap ay matakel yung ilang mga importanteng bagay. Pero may mga pahiwatig na hindi pa dito ang huling pag-uusap dahil nga sabi ng Presidente ng Amerika
ay gusto pang matalakay ng mas malalim, lalo na yung usapin sa West Philippine Sea, yung para sa enerhiya at iba pang mga issue na importante rin na matalakay sa mga susunod o sa hinaharap na panahon. Bombo Elmar. Bombo Dennis, medyo talagang interesting yung pag-uusap ng dalawa. Kasi maalala ko, huli sila nag-uusap via phone lang, Bombo Dennis, nung manalo ang Pangulong Bongbong Marcos. That was way back May, buwan ng May, nang manalo ang Pangulo na siya ay malinaw na. So ngayon sila nagkita. Binabanggit mo kanina na marami yung lumabas na impormasyon, Bombo Dennis, more or less 50 raw yung nag-request kay President Biden na makausap. Pero kabilang sa napagbigyan na swerte ang Pangulong Marcos sa parang talagang grabe ang negosasyon, Bombo Dennis. Anong napansin nyo dyan? Up to the last minute, walang malinaw kung mag-uusap silang dalawa, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. In fact, todo nga ang pagmamalaki ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles dahil nga dito sa development na ito. Actually, yung binabanggit mo, si Pangulong Marcos lang yung napagbigyan sa kabuuan ng mga nag-request. Ewan natin kung sa mga susunod na araw ay meron pang mapagbibigyan. Pero doon sa record ni Secretary Angeles, tanging si Pangulong Bongbong Marcos yung napagbigyan doon sa mga humiling na makadaupang palad. Ito si President Joe Biden. So, napakalaking oportunidad para mapag-usapan nga kahit bahagya. Alam naman natin, pagka bilateral meetings, hindi naman ito po pwedeng matagal na usapan. Pero nagbubukas ito ng oportunidad para sa mas mahaba pa na talakayan. Siguro via phone or sa ibang venue ay matalakay ito, Bombo Elmar, ng mas malalim at mas maigting pa kung ano yung mga topic na gusto nilang matakel. Lalo't importante yung mga paksa din yung inungkat. Mismo ang nagbanggit na si US President Joe Biden. So hindi tayo magtataka kung sa mga susunod na araw may mga panibagong pag-uusap pa sila, Bombo Elmar. May lumabas na impormasyon. Interesado talaga itong si President Biden pag-usapan yung issue sa West Philippine Sea. Lalo na't pinapalakas ng China yung kanyang impluensya sa bahaging ito ng Southeast Asia, Bombo Dennis. Ganun na nga. So, yan yung titignan natin kung anong mga development ang mangyayari. Lalo't pati nga yung presidente ng China ay nababanggit doon sa pag-uusap na yun, Bombo Elmar. Wala talagang iwas-iwas itong si President Biden na masagi yung iba pang mga paksa. Kahit medyo sensitibo, kahit papano naman ito pahapyaw pa lamang at maaari pang magkaroon ng mga susunod na pagkakataong sila ay mag-uusap, lalo na tungkol specifically para dito sa West Philippine Sea. Isa pa, Bombo Dennis, meron bang imbitasyon si Pangulong Biden na bumisita sa White House? Kasi maraming presidente na ang inimbitahan sa White House. Usually it happens kung yun ay state visit, working visit. Mangyayari kaya yan? O ang Pangulong Biden, imbitahan ni PBBM bumisita sa Pilipinas Bombo Dennis, kung may mga inilabas na bang impormasyon na ganyan? Initially, ang masasabi natin, Bombo Elmar, yung nanggagaling din sa Palasyo ng Malacanang. At from the very start, gusto talaga ng Marcos administration na makabisita rito itong si US President Joe Biden. Pero yan, Bombo Elmar, ay sa hinaharap na panahon, hahanapan ng tsansa na maisagawa ito at may sa katuparan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Okay, pero bago tayo magtapos, dyan sa mga pag-uulat at mga update, na lamang talaga tayo. Sa panahon ngayon, mga kabombo, mga Kastar Nation, matindi yung init. Tapos ngayon, may bagyo, manaka-naka na naman yung pag-ulan. Ay, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. So mula dito sa aming studio, kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DG, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and plastic donut. 99. Sell premium donut and large coffee. Hot orange. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022.
Nakabombo at ka-Star Nation. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, ang Department of Transportation kasama ang Department of Tourism puspusan din ang kanilang pagsusulong naman na sumigla pa yung turismo sa bansa at may mga detalye pa rito si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang pagsasaayos ng Department of Transportation sa mga paliparan sa bansa. Ayon kay DOTR Secretary Jaime Bautista, ng hakbang ay para lalong maging komportable ang pagdating ng mga turista. Mula nang mabuksan ang ekonomiya ng bansa matapos ang pananalasa ng COVID-19, gumagawa ang hakbang ng gobyerno para mas lalong makaakit ng mga turista. We're working closely with Secretary Prasco on some improvements of the facilities, especially in Terminal 2, so that we can attract more tourists. No? We will work with the private sector. We will offer a PPP project for Manila International Airport. Hopefully, we can start the discussion with some possible investors. We're also looking at the possibility of offering PPP projects for 10 regional airports in the country, no? Which include the Bohol International Airport, Laguindingan Airport in Cagayan de Oro, Iloilo Airport, we have Calibo International Airport, no? And some other regional airports that will be attractive to private investors. No? Ibinahagi naman ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang mga magagandang programa para sa mga turista. Ilan sa mga dito ay ang pagpapaganda ng mga tourist destination sa bansa. And that is why we're presently reviewing our tourism accreditation standards to be able to uplift the quality of our offerings to a global standard, as well as to introduce incentives for the establishment of sustainability efforts in our accommodation sector. We plan to also conduct tourism, heritage, culture, and arts caravans across the country for the purpose of opening up opportunities for the further development of our key destinations. Finally, I'm very pleased to inform you that in recognition of the fact that the tourism industry plays a key role in creating economic opportunities, today we launched the very first ever Philippine Tourism Job Fair across the Philippines, entitled Trabajo, Turismo, Ascenso, in coordination with the Department of Labor and Employment, that offers no less than 8,000 jobs to the tourism accommodation sector. We're very optimistic that with the President's identification of tourism as a priority agenda, and with all of these objectives and strategies that we have laid out, that the tourism industry is well on its way to recovery. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio Bombo! Ang budget ng Department of Education naman at Department of Health kabilang sa siyam na government agency na inaprubahan na ng Kamara sa ikatluyang araw ng budget debate sa plenary. May pag-uulat pa si Bombo Annalisa Verano. Inaprubahan na ang 2023 budget ng siyam na government agencies kabilang ang Department of Education at Department of Health matapos tinerminate na ng Kamara ang period of sponsorship at debate kagabi. Huling tinerminate ang budget debate ng Department of Health kung saan si Appropriation Senior Vice Chairman Representative Stella Luz Kimbo ang nag-sponsor sa budget ng ahensya. Naging mabusisi ang mga miyembro ng Kamara, lalo na ang minority bloc sa budget
budget ng iba't ibang government agencies. Gayunpaman, humirit si Representative Edsel Lagman sa DepEd na i-realign ang confidential fund nito na nasa 500 million pesos. Paliwanag naman ni Appropriations Vice Chairman Maria Carmen Zamora, ang sponsor ng budget ng Kagawaran, hindi napondohan ang Special Education o SPED program ng DepEd sa inaprobahang National Expenditure Program ng DBM. Ito ay kahit pa humiling pa ang DepEd ng 560 million pesos na pondo para dito. Giit ni Zamora na hinahanapan na ng DepEd ngayon mula sa kanilang internal budget kung ano ang pondo na maaring i-realign. Una rito, umapela din si Representative Richelle Singson ng Ako Party List sa Speaker's Office at sa mga kasamahang mambabatas na ibalik ang 560 million na pondo para sa mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan. Pakinggan natin ang pahayag ni Appropriation Vice Chairman Maria Carmen Zamora sa naging interpelasyon ni Congresswoman Arlene Brosas ng Gabriela Party List. The Department, Mr. Speaker, Your Honor, will implement the confidential funds based on what is being prescribed by the circular and will strictly follow what is being required by the circular, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Madam Sponsor, imbis po na sa confidential funds ilalaan, na hindi naman natin malalaman kung saan talaga mapupunta. Mr. Speaker, Madam Sponsor, siguro dapat ang taasan natin budget, halimbawa yung line item ninyo sa Child Protection Policy Program. No, yun po yung pag-a-address talaga ng safety ng mga estudyante sa loob ng paaralan. Samantala, sa kabila ng mainit na debate sa budget naman ng Department of Health, inaprubahan na rin ito kagabi, banda pasado alas 7. Sa interpelasyon kay Appropriation Senior Vice Chairman Representative Stella Luz Kimbo na siyang sponsor sa budget ng DOH, sinabi nito na naghahanda na rin ngayon ang ahensya sa posibleng COVID-19 surge ngayong holiday season, kaya lalo pang palalakasin ng health agency ang kanilang vaccination at booster program. Sa pagtatanong ni Representative Gabriel Bordado ng 3rd District ng Camarines Sur kung ano na ang ginagawang paghahanda ng DOH para sa posibleng Christmas at New Year surge ng COVID cases. Sagot naman ni Kimbo, striktong minomonitor ngayon ng ahensya ang polisiya sa paggamit ng face mask at ang posibleng pagtaas ng kaso ngayong holiday season. Pakinggan natin naman itong si Eastern Samar Representative Paul Daza nang magmosyon para i-terminate na ang budget debate ng Department of Health. Mr. Speaker, there being no more members of the minority, one of our favorite motions, I move to terminate the deliberation of the budget of the Department of Health and its attached agencies. Yan si Representative Paul Daza ng Eastern Samar. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, ipinagmamalaki nila isa sa kanilang eskwelahan na pasama sa top 3 finalists sa World's Best School. Nasa linya naman ang Bombo Radyo Dagupan. Itinanghal ang Bunuan Bukid National High School bilang bahagi ng top 3 finalist sa World's Best School Environmental Action. Mula sa 1,000 entries sa buong mundo, unang napabilang sa top 10 short-listed World's Best School for Environmental Action ang nasabing paaralan at isa sa 3 paaralan sa buong Pilipinas na nakapasok sa World's Best School. Ang programang Ilog Ko, Arawan Ko, Adapt a River Project ang naging entry ng nasabing eskwelahan sa kompetisyon at patuloy na umaani ng pagkilala hindi lamang sa bansa kundi sa iba't ibang panig ng mundo. At sa naging panayam kay Renato Santillan, ang Principal 3 ng Bunuan Bukid National High School, hindi mawari ang kanilang nararamdaman matapos ang kanilang maraming pinagdaanan at mahabang proseso ay napili nga ang kanilang paaralan hindi lamang sa top 10 kundi ang mapabilang na rin bilang top 3 finalist sa World's Best School. Dagdag pa niya na malaki ang nakukuhang suporta ng paaralan lalong-lalo na sa kanilang mga estudyante at mga guro. Gayon na din ang suporta na nagmula sa DepEd Central at sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Dagupan. Privilege kasi
from the Philippines, sa lahat 1,000 kasi ang entry. And from that 1,000, naging sa Philippines 3 ang naging nakapasok doon sa 5 categories. At ang isa ang Bunang Bukid National School. Then suddenly, mag-isa lang na lang namin sa Philippines. Para sa Bombo Network News, Bombo Marian Esmeralda nag-uula para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Nasa pinaka-record-breaking na pinakamahina nga ang halaga ng piso kontra dolyar, bati naman sa report ng Bankers Association of the Philippines, matapos maitala kahapon sa pagsasara ng trading, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas na 58 pesos and 49 centavos. Samantala, sa iba pang mga currency naman, sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar naman ay katumbas yan sa Pilipinas 7 pesos and 37 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 85 centavos, habang itong Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 15 pesos and 39 centavos, ang euro ay 56 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, naranasan nyo rin bang sumali sa inyong syudad o bayan sa pa-contest sa paggawa ng Belen, tampok ang kapanganakan ni Jesus? Abay, doon sa Tarlac City, walang mintis. Mahigit isang dekada na ang kanilang taniyag na pa-contest na Belenismo sa Tarlac Festival. Mula una itong inulunsad noong taong 2007 kung saan gawa sa recycled at indigenous materials ang ginamit pang disenyo ng mga Belen. Ang Belenismo ay salitang Espanyol na ibig sabihin ay sining ng paggawa ng Belen. Nagsisimula ang festival mula November 4 hanggang January 6. At alam nyo bang dahil sa decade-long tradition na ito ng Tarlac City, kaya ito binansagang Belen Capital of the Philippines. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 93 days to go bago ang Pasko. Abay, yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bacolod.
number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagan sa Mradondoran Bomboharay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa 23 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sang Biyernes sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 93 sa diya sa banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. 93 days to go before Christmas. Ato na pagatamyawa sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga nagatutok abroad, pinaagi sa paglantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga manginakaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptanay kita hasta alas 9:30 ang atak na subong aga. Sa pagdalong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa Batagal sa Inampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubig ko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mga kabaranggayan na diri sa maya syudad sa Bacolod na langkagan na sa street and arena dance competition sa Mascara Festival 2022. Matapos sa banwa nga ginadugangan, ginabasakaan ang premyo para sa street and arena dance champion. Mangin 1 million pesos na and 500,000 pesos para sa top winner sa electric performing float competition. I-check nato na karon na dira sa may ulihing nga nag-champion na banwa sa street and arena dance competition way back at 2019 ang Barangay Estefania. Kay Jesse Siatene ka mga barangay mag-compete para sa subong nga tuig nga street and arena dance competition. Ang realidad sa ni banwa, pila ka milyon na magasto nila sa costume, bayad sa choreographer. However, mabawi-bawian naman sa kalipay bala. Hindi man na siling biyang sa kwanagida siguro sa kwarta lang ukon sa premyo. Ang importante darang ngati mapakita naton ang kultura sang Bacolod. Inakaron na sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Mga kiosko nga paghamtangan sa mga kotoran naton nga magabaligya dira sa may palibot sang Bacolod City Public Plaza kadungan na sang Mascara Festival 2022. Ginasuguran na sa pag-construct subong preparado naman ang aton sa mga otoridad dira sa Bacolod Police Station 1 sa pagpabilin sang seguridad sa may palibot sang Public Plaza. Maning isa sa mga festival sites na ito na diri sa syudad sa Tion nga magpatigayon sa Mascara Festival. I-check na karon sa report with Bombo Cherry Grace Santillan. Sa mga balita nasyonal, President Bongbong Marcos kagayuwa sa President Joe Biden nagpatigayon na sa una nga first face-to-face talks kadungan sa UN General Assembly. US President Joe Biden nagpalabot sang pag-congratulate kay Marcos kag nag-reaffirm sang commitment sang Amerika sa Mutual Defense Treaty. Kaya sang dinalikdan ng adlaw, si Marcos nagpatigayon man sang meeting with the Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sa iba na pang mga balita nasyonal, pila ka mga ekonomista ang nagkangawa nga magadangat sa 60 pesos ang balor sa isa ka dolyar. Kaya kahapon na banwa nagsirado ang adlaw sang Webes
ang kambyo sa US dollar, 58 pesos and 49 centavos. Kahapon na ginanunsya man sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga sila ang nagpasaka sa interest rate by 50 basis points. Ini isa sa mga pag-discourage sa ato ng mga Pilipino sa paggasto. Kung hindi man lang niya kinanglandon, ibutang lang na yung kwarta sa bangko. Sa dalaga na isang panahon ng bagyong si Carding, ginalantaw ang mga baskog pa samtang yara sa ibabaw sang Philippine Sea, kag magabaskog pa anta sa mag-landfall sa Luzon. Sa balita international, palasyo sa Malacanang, Banwa nagpahayag nga nagikan sa madamo nga mga request sa mga world leaders ang ginatender lamang ni US President Joe Biden sa sidelines ng UN General Assembly amo si President Bongbong Marcos. Sega, iban pa nga mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Nagapasalamat karon ang palasyo sa Malacanang, including na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay nagikan sa madamo nga mga request sa Malacanang ang ginatender lamang ni US President Joe Biden amo si President Bongbong Marcos. Sa sidelines ng United Nations sa General Assembly sa New York, nag-istoryahan ay kay nasang kagahon sanday Marcos kag ang presidente sang pinakagamhanan nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Pagkadamo sa mga ginistoryahan na diri Banwa, gina-reaffirman sang US President ang commitment sang Amerika sa Mutual Defense Treaty upod ang Pilipinas. Sila ang or si Biden una nagapalabot sa pagpanginbulahan sa kaya Marcos. Silingan niya tindo ni maniguro although medyo late naman kaya kadugay na sa eleksyon naton. However, nagpanginbulahan sa gyapon si Biden kaya President Marcos sa iyang pagdaog sa eleksyon sa sining maayong paghandle sa pungsod Pilipinas sa COVID-19 pandemic. Siyempre ang South China or ang West Philippine Sea issue, and then ang security relationship between the US and the Philippines. Ginapasalig man na diri Banwa ni Marcos sa kay Biden nga magapabilin ng adyan naton ang Amerika. Kag sa man partner kag kaalyado. Kangaya sang fashion na sunod sa aton nga Chief Executive, masami nga ginakonsiderar sang Pilipinas ang Estados Unidos bilang partner, our ally, and our friend. So nasiling tanas sa ginapagwa daring press statement sang palasyo sang Malacanang through Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa madamo nga mga request sa mga world leaders, kagate siyempre masako man nga tagsa ka mga presidente, tagsa ka mga head of state ang ginatender lamang sang presidente sa Amerika amo si President Marcos. Silingan niya na-postpone ang pag-sinapol. However, ninang nakatigayon na sa gyapon o kung natigayon na gyapon ang ining pag-istoryahan na sa duha ka mga presidente. Yatiway kami idea ko na nga ang ginapili sang US President nga magpatigayon lamang sang bilateral talks with President Marcos. Pero silingan niya tiiya naman ay ang desisyon parang mapahambal sa aton ang kita ang nagapabilin na sini ang kaalyado and then partner sang Estados Unidos. Siyempre, silingan nila kita sang treaty allies and we are economic partners.
Sa sining pagsinapol agin firm na Biden and Marcos ang commitment parang pabakuron na pa ang maayong relasyon, ang bilateral ties between the Philippines and the US. Ang oportunidad nga mag-expand sa bilateral cooperation on a wider range of issues including energy security, ang climate action, and then ang infrastructure. Before actually ning meeting ni President Marcos with President Biden, ang US-based nga Procter & Gamble Company nagpalabutan na sang strong confidence nga sila ang magabutang sang dugang nga investment sa Pilipinas. Balikan nato na banwa ang kabahin sang pahayag ni US President Joe Biden and President Bongbong Marcos kadungan sang bilateral talks sa sidelines sa United Nations General Assembly dito sa New York, USA. Well, you're so late to congratulate you, but it's a great victory, and and my best to your wife as well. The relationship between the United States and the Philippines, to state the obvious, has very deep roots. We've had some rocky times, but the fact is it's a critical relationship from our perspective. I hope you feel the same way. And we have strong ties, including millions of Filipino Americans who are very proud of their ancestry and desperately want us to continue to have a strong relationship. And our foundations are strong in the U.S.-Philippine alliance, which is of critical importance. For decades, the alliance has strengthened both of us, I believe, and one of the things I want to talk about today is how we continue to strengthen that and work together on the things that are of greatest concern to you. Today, I look forward to discussing the opportunities for a wide range of issues, including COVID-19 recovery, energy security, renewable energy. I was impressed with the work you did on windmills and a whole range of other things. You and I both think that's the future. We can do a lot. We can do a lot together. I'm desperately interested in making sure we do. In addition, I expect we'll discuss the South China Sea and disputes in critical global throughway. I've spent a lot of time with not only the President of China but others about the international waters and how they have to be respected, and we should talk about that a little bit, I hope. And we're also thank you for your position on the war against Ukraine and by Russia and how it's impacting energy prices and food prices. And we're working very hard to be able to do something about that. And so we want to talk about human rights, talk about a whole range of things. But I mainly am interested to know what's on your mind and how we can continue to strengthen this relationship. And again, congratulations. Thank you, Mr. President, and thank you. We're very happy for the opportunity to meet with you, despite the schedules that we both have to deal with. You came a little further than I did. The relationship, the 100-plus-year-old relationship between the Philippines and the U.S. continues to evolve as we face the challenges of this new century and the events that we have been watching over the past few months, really. So we have very much to discuss in terms of redefining, I suppose, in many ways. But the role of the United States in maintaining the peace in our region is something that is much appreciated by all the countries in the regions and the Philippines especially. We feel that we are especially fortunate because we have a very strong foundation of a very long relationship and strong relationships on various facets, not only political, not only diplomatic, but also economic. And of course, there is the very large Filipino population that have chosen to live and make their lives here in the United States and have been very successful. Again, we would like to thank the United States for the massive help that we received during the pandemic with the provision of up to 35, almost 36 million doses
of vaccines very early on, ahead of some of the other countries, and for that we are very, very grateful. We continue to look to the United States for that continuing partnership and the maintenance of peace in our region. In terms of the geopolitical issues that we face in this day and age, the primary consideration of the Philippines and the guiding principle of the Philippine foreign policy is to encourage peace. And I hope that we will be able to discuss further the roles that our two countries will play together and individually as we continue down that road, maintaining peace despite all the complexities that have arisen in the past few months, I suppose. So thank you again, Mr. President, for making time to see us. We are your partners, we are your allies, we are your friends. And in like fashion, we have always considered the United States our partner, our ally, and our friend. Okay, ang kamay na banwasang remarks sa nanday US President Joe Biden, kagasabang man Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panahon na subong hindi nato na kinanglan niya magsagada kita pinangaway, si former President Rodrigo Duterte to. Sus, kinasumpa niya gito yung hindi siya magbisita sa Amerika mo. Hindi, kaya magbisita sa Estados Unidos. Hasta matapos sa ako niya nga termino. Sus, pero abyan na to na kuno ang China. No, abyan tayo man ang China. Siguro sa magpagpautang ang guro ang China ya susuway ginaya isol mo. Ang importante man ang sila, meron sila ginansya. Speaking sa Estados Unidos, our longest ally, actually silang largest donor sang bakuna sa COVAX facility. Amo ni ang pasilidad sang United Nations nga nag-distribute bala sa mga bakuna para sa COVID sa mga kapungsuran. Naka-facilitate ang Estados Unidos sang delivery sang masobra 53 milyones ka COVID vaccine doses sa Pilipinas, including masobra sa 22 milyones ka doses sang COVID vaccine nga gindonar sang American people. Kung ang aton sini nga populasyon masobra sa 110 milyones, nagadugang na pagini siguro kay pila nakatuwig nakaligad dumalin sa nagbatigayon sang population census. Ang bakuna na gindonar sa Estados Unidos enough to fully vaccinate 1 in 10 Filipinos. Sunod dere sa statement ang ginapagwa sang United States Embassy in Manila. Tiyan mo ni subong kung magsagada ka pinangaway da kung pili ka lang balabik ko sa kanamo man sa mga bentaha nga makuha naton kung kanamo kita sa mga abyan. Bisan palang gani sa mga donasyon nila sa mga asset sa balasang aton armadong kusog o kung armed forces. Bisan na para sa ila to tinudaan na ganaya sa aton niya masahin-sahinan tapanagyapon mo no? Abombo halits sa mga warship o mga fighter jet adrayade pa man na. Tama kita yung daan niya ka resourceful walang mga Pilipino. Ayun, bisan na paganda mga panghaboy na nilang mga gamit dito sa Estados Unidos. Kabalo na iyang mga Amerikano nga mayara sa mga nagapang-punpun na bala nagapang-pugos ang pwede pa mapuslan. Kaya ato niya basta mapuslan at man lang ang ihaboy tabi. So, sa maning panahon na ginanglan nato na sang dugang mga kalyado, dahil silang yung masagag kita pinangaway na dara kag isolate at tabalang aton yung lawas. Kaya bisan na sa mga aid lang makabenepisyo gida kita.
So, hamon niya kay buwas Banwa, Sabado, Setyembre 24, magapauli na si President Bongbong Marcos. Kadamo man siya sa mga ginsapol dito sa mga business council and dalagko ng mga kompanya. Diba, si makadalaman sa mga investments sa aton sa Pilipinas. At the same time, kung makakuha sila dugang nga ng mga employees, bisa na pa ng mga work from home lang niya bala, makadbulig-bulig sa inflows sa pagsulod sa US dollar at padulong dari sa aton sa Pilipinas. 23 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, matimayo nga balita para sa mga barangay. Kaya bisan hindi makatraspasera sa gasto, ilabi na sa costume, balayra na dira sa mga nagabulig, sa choreographer, etc. At least na maduang-dugang gada ang premyo para sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival. 1 million na niyo, 1 million na ang champion sa Street and Arena Dance Competition. Maging kaupod naton karon sa babalikta ang champion. Kahit ang ulihin naton nga Mascara Festival, ginbatigayon before ang pandemic. So nagsugod ang pandemya 2020, last naton nga Mascara Festival was 2019. Ang champion sa Street and Arena Dance Competition, Barangay Estefania. Balikan ta dari sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100 pesos. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Ikalima nga 500 pesos. Ako si Adelaida Pasagdan, taga Purok Marapara, Barangay Bata, Bacolod City. Nagadaog sang 500 pesos kag sa balde-balding pa-premyo nga worth 500 pesos. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, dire sa Barangay Bata, Public Market, Bacolod City. Ang 500 pesos, ibakal ko ni sang amon kinanglanon sa balay. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM Bacolod. Basta radyo, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
Gikan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century.
10 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Nagligada pa ni kinalaumada sa mga barangay nga nagpakigbahin sa Mascara Festival Street and Arena Dance Competition. Kaya di man na basta-basta ang gasto. Ilabi na sa costume senadra, tanan, headdress, kag iba na pa nga mga kagamitan, mga backdrop, ang props sa ginagamit sa mga dancers. Kag syempre, bisan na sa supply lang sa katubig, nga ko street dance na. So, puwat ba nga gasto, titinalikdan na to ang champion para sa street and arena dance competition na 250,000 pesos. Tub-tub sang last nga nagpatigayon na kita sa Mascara Festival sa tuig 2019. Sang tinalikdan nga adlaw gin-kumpirmara sa ato na sining syudad nga gindugangan na. 1 million pesos ang cash prize para sa champion sa street and arena dance competition sa Mascara Festival. Ang iba na driban wag na finalize pa kay dali naman lang magsugod ang pagpatigayon nato na sa Mascara Festival pagtapak kada bulan sa Oktubre. So, aprobado na ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang 1 million pesos nga cash prize para sa champion sa street and arena dance competition. 500,000 pesos para sa top winner sa electric performing float competition. Ang iban na dre banwa para sa mga runner-up ang gina-finalize pa sang team kag sa kabugusan sa aton nga city government. Ulihi kitang nga nagpatigayon sang Mascara Festival 2019. Ang champion amo ang Barangay Estefania. Kaisang time nga to, utod na naman nilang draw tabala sa pagkuha sang Barangay Estefania sang kampyonato and ginluto sa nila ang Barangay Tangob. Nga mo ang nag-champion sa 2018. Dala nila ang 250,000 pesos nga cash bilang premyo. Siyempre, may mga special award maduwang dugangan inabanwa sa 10,000 pesos kada special award. Kasunod sining pagpasaka sang premyo para sa champion kag kabaya pa sa mga runner-up padre madugangan man ilang sining premyo. I-check naton direkta dira sa defending champion sa street and arena dance competition ang Barangay Estefania with punong Barangay Jerry Tingson. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, live kidiresbong sa Barangay Hall sa Barangay Estefania. Kag mangin kaupod ta no si punong barangay Engineer Jerry Tingson no kagati ang ining 1 million Bombo Erlin today. Do sa yuhom pa lang ni Cap gina-aim niya na nimo defending champion. Oo. Kagati excited naman no sa iya pa lang sa nga postura ibaloon ta no kay sang 2019 sa aton sini nga paghanduraw man nga ang ila sini nga performance so merling gaulan pa to during that time pertingid ka nami wala gid nagpaperde no bisan pa nga ang struggle bala during malagsaot ang mga dancers nga gaulan so ari si Cap Jerry Tingson para nga kamustahon tabi kung ang ila sini nga nagka-practice na sila man tapos sa neguro. Yes. Manog tapos na guro, manog plancha na lang bla. Gani, Mama Berlin. Kaya defending champion, siguro may pressure man ng gamay para sa ila. Sige, amor niya tagta kay Cap Tingson na ang ining kahigayonan man. May agat tanan sa tanan no, sa tanag Kalamati sa sining bumbuhan ay big time. Sa tanang pumuluyo sa Barangay Estefania, I hope tanang kamutan nagapamati. So when it comes to preparation no, sa presentation sa street dancing competition,
we are the defending champion. So of course, pareho man sa ibang nga barangay naga-prepare man no. Siguro ti palariho malan na ang preparation, but we will see. Ang amon din nga makahatag kami good presentation nga masatisfy nato ng aton mga bisita, especially ang visitor ni Mayor Albi Benitez, no? Kay no other than the President of the Philippines, Bongbong Marcos, and his family. Of course, damo-damo pa na sa upod, no? So, amo lang amon target nga or gina-aim nga makahatag kami sa mayong presentation. So kung ano man na ang decision sa judges, we will see, we will wait, and we will accept kung ano ang decision sa mga judges na, no? Basta prepare kami as a champion. So kadako sang diferensya bala sang premyo kay pagdaog niyo 2019, no? Ang premyo 250,000 pesos. So, sa 1 million. So pagkabati mo sini, pagkabalo mo, anong reaction mo? Siguro gahatag man ang inspiration sa aton mga dancers. Iti ang ilan ang premyo ginahatag ko man sa mga dancers mo. Wala na ga-aqua ang barangay. So I think they will be inspired. Pag announce nga mo ng premyo ni Mayor Albi, I think maningwa po sila ma-perfect nila ila presentation. Going back sa nag-perform ng mga dancers, ang ila sini nga pag-perform ni ka nagaulan mo pag dito sa arena, no? Kay may ara sang street and dance arena dance competition. So ang ila, ang imo nga ano sini ng mga dancers ang mo sa gihapon nanay. May ara ang nabilin. Meron man na ato sa piyak nga kwagiti nauna dito po recruit, no, but still intact Japon niya ang grupo sa Estefania, although may nagbuhi na nakita naton nakita ko nga ti damo kita din dancers sa barangay Estefania, gasulubra lang gani. So we can select for the best of the best dancers diri sa barangay Estefania. Ay gaulan to do wala sila kabatsyag kabudlay. Saot sila. Yes, ti aral na sa spirit kati selection na sila mo. So they perform like they are the best dancers. Ang abi ko anay practice sila kaulan man. Yung gina-test ko lang nila ang lain nga chef ko. Hindi sana siling ko natin preparado sila ini eventualities, no. They are prepared and they are trained to prepare for like that sa mga kung may mga obstruction. So preparado sila. So what I have said, they were selected as if they are the best of the best. Ang gasto nito Kap, di man hamak kay makita pa lang sa backdraft, sa mga headdress, kaiban pa nga mga props, lain gidya inyong nga mga props sa iban. Yes, given na yan, no? In any competition, like mga basketball na sports, gina-consider na yan ang all-out support. Kaya kung hindi, ang support mo pigaw, limited, ma-affect mo na sa dancers, no? So kung makita nila all-out ang support mo, they will be trying their best. Paano ni ginapili ang mga dancers? Yes, Bernie. Paano sila ginapili? Bala dapat nag-eskwela sila or pwedeng mga out of school youth ini? May kwantita, may selection process. May audition, no? So first damo na sila from 200, it will be cut to 50%. Then mapili naman ang choreographers ang the cream of the crop. Sang 2019 ganito pila kabilog inyo dancers Kap? Almost I think 70. Subong yati damo-damo kiti may mga propsmen kita. Nagagabot kita siguro mga 140 dala na propsmen. Oo. No. Sa criteria Kap do wala man na ya limit, no? Kun ang sa kadamuon lang ya. Gintagaan na sila criteria, no? So that's why gahulat mala ko ya sa request ng choreographers kag mga designers. So ang ilan nga team
kabalo na sa requirements. Kaya confident ko nga ilan na linya. So whatever nga ayo nila sa akon, ginatago. Oo. Wala man na diraya sa payan ng edad nila, sir, no? I think the way man age limit siguro, I don't know sa criteria kita kung gamaskara ka, hindi ka nagurong bala kung lolo ko na, kung lola ka na, kung minor ka na. Gamaskara mo. Importante makasaranga. Yes, importante. Gasaot namin. Oo. So sir, ang gasto ninyo dira kay nagliga dato ay niya nakanda na gini kag kobo na gining reklamo sa katanan nga mga barangay. Ang premyo so hindi man niya makatrespaser mo no sa gasto ninyo. Yes, sa siling ko na hindi kita dependent sa premyo kay ginahatag nato na sa mga dancers. Ang ato ni maka-present kita sa pinakanami nga presentation pag masatisfy naton ang mga galantaw, especially iti ang target namon ni ang amon gina-aim sa nasiling ko na masatisfy ang una, dapat masatisfy si Mayor Albi. The next dapat masatisfy tang yung mga visitors. Ngati na ginangalanan ni Super Mascara, no? So ang expectation grabe gid. Ang costume ni sir gapangita kamo sang sponsor para dira or iniya funded gini sang barangay? For now, funded gini sang barangay, no? Gapaminsa pa ko gani yung mga solicit, no? Kaya daw ginakabos na ko. But, gasugod. Gasugod naman ayuda ang city. So, matama to. Pero I think, base masulisit ko sa mga grupo ni, nga supporter sa barangay Estefania. Gadalaga ni milyon, sir, no? Ang gasto ninyo? Absolutely. Pwede mo ma-share, sir, mga pila ginaya ng estimate lang be sang 2019 mga pila inyo gasto? 2019, mga lapit siya 500,000 na. Okay. So, okay lang gawin makakita ka dira sponsors bisan na paano kaya man nasa sadlaw wag gini nga daan na so bisan sa mga tubig lang nila bala baklon nyo man gyapon. Yes, correct. Makahatag dahil si ari may Mercy ko di, may Save More di, may mga gasoline stations, may matag expect cash mo, no? So ang ihatag lang nila ay in kind. Dako na lang bagay. May mga changes sa dresser like sa choreographer ninyo Abe? Yes. Sa choreographer ninyo amo man gyapon subong. Lain ang choreographer namon na kiti ginkuha sa ibang barangay. Oo. So hopefully makakumpit kami gihapon, no? Bas nami pang presentation namon. Pauna-una ba lang na sir mo no? Kuha. Yes, correct. Okay. Kiti may mga may association ni sila. Di pala Rio malalang rate. Oo. So kung dalihi kaya, batunan mo na yang kung may nakauna na to ya ila gito yung choreographer. Yes, correct. Kaya tiway makuhay kabalo nga may Mascara Festival subong because of the pandemic. Tigulpi malang ni nga madayon gali. So we have no choice but to prepare. Ang mga props ni Abi nila sir, mga backdrop pa dira. Ginasulan nyo pa ni nagahimo or kamo-kamo lang ya? Yes, may team ni sila. May team ni sila. Ang ilang mga laborer, ang designers, costume, headdress, choreographer, isa na sila ka-team. Oo. Kasi ibang headdress, dira tido gina-recycle lang gamay, kaya gina-improve. Ang aton nga mga headdress to, ubos na to ya. Kahit iban, ginapadala naman sa mga dancers mo. Oo. Iban ginabaligya, nag-cost almost 4,000 to 5,000. Okay. So, iban gina-display. Tinga akon gani di wala na kay kin pangayos ang kuwa. Di ala. Sige lang. Kamahal galay sir no? Kamahal. Hindi siguro ma-display naman ko sa ako na office sang maskara. Oo. So bali pagkatapos na ilan na nayagali. Yes. Ginatag namon. Kumbaga pa konsuelo naman lang kana sa ila sa pagbabalha sa pagpainit lang nila to sir kag souvenir naman nila. Yes, correct. From time to time, may mga invitation sila mo. May ara nga gina-hire 15 sila. 10 sila, may maabot nga mga tourist, may 13 sila.
they are paid. So that's why ginapadala namon ng ilang costumes. Oo. Pressured man sa bungang Barangay Estefania kahit ikaw ang defending champion na kapitan. Yes, correct. No, and we will, as what I've said, we'll present like a champion. 2 years man ninyo abito kag naakuha liwat mo, no? Actually, first time na mo itong intra. First time. Oo. Okay. The first time nga pagdaog sa maskara. Oo. Previously, may mga record kami di ang champion ng Stephen sa maskara. Ti dugay na to. Ti pag as punong barangay, first time ko itong 2019 nga nag-join. Oo. Pag nag-champion kami, kay 2030 ko nagkapitan. So 2019 lang ko naka-join. Oo. So, nagsugod na ni sila, sir, sa pag-practice, dugay na? Or, pala rin yung malanguro? So, sinilang? Paggambal. Oh yes, papagambal to nga may maskara. Di nag-hire kami choreographer. Nag-selection kami dancers. Di mga tusugod eh. Oo. Palariyo lang, I think palariyo lang ang kongro. Ang time frame sa pag-preparation, palariyo lang. Oo. Kaya daw, kuhaan man lang nga mo, nga magabalik ka na balang maskara. So, ulihin ang announcement. Kaya kinapanilagan man nato ng kaso sa COVID. Anyway, ati baka-baka lang nga dari practice. Ano ang matag ni mga mensahe sa ato na sa mga listeners, sa mga viewers, ang ma-expect nila para sa presentation and performance ng Barangay Estefania team? Well, sa tanan nga nagapalamati sa sining programa, ang expect nyo sa Barangay Estefania, good presentation. As what I've said, we will present like a champion. And of course, ang focus natin we will not give up the crown without a good fight. Okay. Sige, sa mga dancers naman niya, sir, anong imo mensahe sa ila? Sa ato mga dancers, kabalo naman kamo no, kung paano mag-support ang barangay sa inyo sa inyong sa sininga competition, no. So all out lang kita. Dapat i-give your best. I-follow ta lang instruction sa aton nga choreographer. Amo lang na ang ako niya nga mahambal sa ila kag sige hapon ang ginahambal ko na ang kung ano man ang mag-gain naton sa sini nga Mascara Festival ng competition ay ang premyo sa inyo na makadto. Sir, nakalantaw ka bisan one time lang kabi sa ilang practice. Ano ning ginagamit nga mga song subong? Save lang man gyapon. Ay hindi may bagong gin compose ang na music. Oh. So, one time nakaswing ko to sa ilati, way pa na music, no? Pagkatag sa ilang music, way pa ko to ka-swing. So, maybe one of these days, mas swing naman ko to, makibot naman sila nga aran ako galantaw sa ila. So, ang English lang gid sir ang i-interpret nila? Though, mix to, Tagalog. Mix I think man. Tagalog-English, so. Okay. Ang mga mariposa to, sir, way mo nabatian? Way ko na nabatian? Wala na. So, kakaso na to gali. Sige. Punong Barangay Jerry Tingson, sir. Salamat gid sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod. Thank you, Bubu. Mama Grace. Yes, Marlene. Oo. Dako na nga gasto nila kay sa costume pa lang nga daan. Daso sa headdress pa lang nga daan, pila, 5,000. Daso, yes. Nang bilog pa nila sa panasatiel nga daan ng costume. Pero duway na ko ng mga mariposa, gidman. Gani, nadula na. Duga, matamat, ano bala. Duga kaso na to, amo na ginabantayan nato because meron sang bagwa bisubong theme song ang Mascara Festival. So, kung hindi ta na to babatian, atong common balaya kag nakanda na gid nato na bala sa aton nga tradisyon ng pagpatigayon sa street and arena dance competition, may mga mga mariposa to bala kag mga medley songs to bala nagligad. So lain naman galing natag sa ila subong nga music.
Dako man nga challenge, Ma'am Arlene, sa mga dancers, syempre sa choreographer bala kay dapat ang imong May nga manok ni San choreography Pedro pa. wise. Manok Gasunod ni man San sa Pedro kabaguhan. Why ka pa binaka-cover mo, no? Subong ning una mo nga coverage. Yes, first time man ni Ma'am Arlene para sa akon. Oo. So ready. Excited man ko Bantayan na tana kay no? amo to yabi ang ka festive gito balaya sang mood sang mo to mga music nga ginapatukar para nga gina-interpret sang mga dancers. Dahil subong lain naman si Darren Espanto kag sino na? Si Sue Ramirez. Sue Ramirez. So ng melody bala to kalain na gid ya Bombo Grace. Kag bantayan na tana kay ang Mascara Festival amo yung signature naton kag isa sa mga pagi para nga makilala man kita sa international community. Sa iban nga bahin sa kalibutan. Kaya subong pa lang, Ma'am Arlene, wala pa man no kasugod. Kadamo na sang mga naghatag sang ila opinion sa sining bag-o nga music festival o kon tema Manila. Abi kay kita yan nakakandang nga ang mga music nila, no, may ara sang natawag pa lang nga kung mag-practice ka pa lang, gaingan yun na ning mga or gasadya-sadya na ng mga dancers. Ari daw medyo siya, lagnay nga compare mo sa una. Siya daw ka pop bala. Oo, ang ning kay Darren. Okay, bala na tani ko naman ang theme song nga binaton, for example, para nga mag-imbitar sang iban nga mga bisita bala, mga foreign tourists sa Bombo Grace, at least maintindihan na nila. However, dapat gadya guro ipabilin lang ang medley songs na balaya nga ginagamit. Kaya once pagkabati mo to ang sa pinsar mo gadya gatataka, Bacolod ni, Mascara Festival ni. Oo, kaya pakilala nga Bacolod gid, no? May tatak gid bala, Ma'am Arlene. Kagati, depende ni sa mga dancers kay may mga basic may pagbag-o bala sa criteria for judging, Ma'am Arlene. Ma-highlight no ang ila nga performance gasanto man sa criteria nga ila i-present. Okay, sige. Tibantayan na na basi kon na isa ka gabi makalantaw ka mo na bata. Syempre kangay sang iban nga mga barangay hindi ka natago-tago pamanan nila Kay importante na dira may suspense bala para sa sa mga nagalantaw. Ang ilan na costume makita mo na siya sa final rehearsal na ganila. Yes. Surprise ni para sa aton diri sa Barangay Estefania basi pala mag-ulan naman. Progression na siya. Sa 2019 to nagaulan. Oo. Ma-amaze kagid Ma'am Arlene kay bisan pa nga nagaulan, go lang nang go sa gihapon kag ang ila sa niya nga preparation sa mga props nila, sa ila sa niya nga mga backdrops, no? Mga costume gid do makabaka boom gid bala no nang tawon sang ila siniya nga performance ang quality sang performance nila. Correct. Sige, ang yuhom ni nga dan sa Mascara yun, hindi mo na makuan pero di gadyo katamis no. Tamis pa sa tubo. Bombo Grace. Oo, bisan pa nga mahalang kalamay. Wala gyapon ang lubong para siya sa kalamay subong no. Wala lagi hapon. Amo man Japon. Go for gold din sa tagsa ka mga barangay kay karamo man silang magpakigbahin na diri sa competition. Syempre kung ikaw yung naging try ang imo gid yung aim ang 1 million. Grabe no, 1 million no. Minsan sa mga victory party lang na nila kaghatag man sa mga dancers. Imagine mo ang kakapoy nila Bombo Grace, hindi na hindi na mabayaran na bala. Pero tiyang kalipay mo naman niya galing. Nga makita ka sa ato nga daan, subong ang coverage naton mayroon na video ang bilog na nga kalibutan ang makakita sang performance ang tagsa ka mga barangay dira sa subong abi naglain naman ng ilang venue mo. Paglaom stadium na naman. Bala mo kada administrasyon nga dante may mga tagsaman ka mga diskarte. Ang yasang isa to hindi naman gusto pa ilugon sang sunod nga administrasyon. Gusto niya maiyaman. Importante Ma'am Arlene. Actually sa plaza bala.
In fairness sa plaza, dira ti matawhay man. Kag amo gina yung tatakya sang tagsa kay LGU Plaza. Yes. No, tikay dragay dyan mo ang lugar pala nga ang mga tao gakadto gid pirmi Bomber Arlene. So mas nami pagitani no kung amo na. Pero sige lang bantayan ta nebe kay assess pa man pagkatapos. Preparada nga persa mo kay Naduwagin ni Kadlaw. Bobo Grace. Kilala ko bali guys, water ko no. Oo, mga kinaing mga English eh, preparar na kay may mga foreigner nga daan. Oo. May mga ano gani, may mga afam. Yes. Damo na sila? Nga nag-afam na how. Gani, magaguro mo rin nga. Mga gay linggo na goro. Sige, Yes. Bobo Grace, so thank you, Ged. Yes, pa Berlin. Live kita dire sa Barangay Estefania. Ini si Bombo Grace and Labaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Gracelyn Labaton with the podang Barangay Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Ang defending champion sa Mascara Festival, Mascara Street and Arena Dance Competition. Kaya sang motang time de 150,000 pesos ang grand prize Banawa as the big winner for the 40th Mascara Festival. Sila ang na may rasang photographer Sanday Joe Dem Casabuena pero doon ay nasubong. And Mark Philip Lamirez. Nagakuha sa Best in Choreography and Best in Concept. May raman na sang cash prize nga taga 10,000 pesos kada isa. Kay sa nagliga dato ti Suki geda masami. Ang Barangay Granada nga ba ang nag-3-pit 2014, 2015, and 2016. Ang Barangay 18, amo ni nangin na champion sa 2017. And then, first runner-up sang 2019, ang sa idalom ni Segundo Jesus Cabalcara Jr., ang Barangay Tangob, nagbaton sa 175,000 pesos. Nagdaog man isang Best in Mask, Best in Costume, and Best in Original Music. Kay ang tagsa ka mga barangay, pili man lang sila choreographer nila. Kaya man ang bantayan dato na importante tani mabalik ito mga medley ito balang mga music nga ginapatukar tatagsa ka maskara. Kay ang inaya signature na ginasang aton na festival. Nga kambyo-kambyo abi kita no, nga kambyo-kambyo kita bala mga ambanon. Tani bala paro kita sang iban nga mga kasyudaran nga mayra gidya sang permanente gidya bala. Once nga mo na batian mo mambal ka na no, Mascara Festival ni. O kada mo naman yung batian mo, dinagyang na naman at atihan mga sinulog dakon mga iban pa nga mga festival sa iban nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sabong ara kita dara sa may Paglaom Stadium. Paglaom Stadium dira maga-perform ang ining mga barangay street and arena dance competition sa Paglaom Stadium. Ang Electric Mascara pati gayonon sa Mega Worlds sa Upper East and then magapadulong sa Bacolod City Government Center. Ayo maning katalawa sa ato no kung kaysa mamuha ta kabalayang ang piyaktaw nga administrasyon to layo na naman pagasunod na naman nga 3 ka tuig laway na naman ang patakaran. Ano gina madula sa inyo yung kaning pabilin nato ng tradisyonaw? 20 minutos ang nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Speaking sa Mascara Festival, syempre maging mabuhi na naman ang negosyo. Amo naman ang isa sa nabantayan sa mga negosyante kag bisan na pa dira mga nagabaligya sang bottled water, mani, balot, o kanano pag ginadara. Kag syempre te mga katuan sa mga festival sites. Kaya mag-circulate na naman ang kwarta. Mag-circulate ang kwarta kay kadamo sa mga nagakanto diri sa aton
Abisan pa lang ang ini mga domestic na mga tourists from out of town and other parts of Visayas, Luzon, and Mindanao. Kagad siyempre yung mga foreign na tourists pa. Nakapangbutang na sa mga kiosko dara sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. Preparado naman para sa security ang Bacolod Police Station 1. Sa Piyakalinya, report with Bombo Grace, Cherry Grace Santillan. Bombo Che sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin. Masobra isa kasi man na lang Oktubre na. So, Maskara Festival na, Bombo Erlin. Daw mabunyagan kagid sini. Yes, Bombo Erlin, no? So, kanang sa Bombo Erlin? Excited na. Yes, Bombo Erlin, especially nga magbantay bisa gabi, mga electric mascara, gali Bombo Erlin. Oo, daso karamo ni nga mga barangay ni magapasako pa sa street and arena dance competition. Siyempre mga festival sites ganyan, kadabo naman sa mga dugok. Yes, Bombo Erlin, mabugat gining trapiko kag magdamo gini tawo ya Bombo Erlin. So hindi lang sa lakyan ang matraffic, pati tawo matraffic mani sa mga dalanon sa syudad. So Bombo Erlin dito sa Bacolod City Public Plaza gasugod na ang pagtindugan na isang mga kiosk. So bali sa dalan sang San Juan, dito na natapos na ang mga pag-frame bala o kung pagpurma sang mga kiosko. So bali sa Gatuslao Street naman yan, nang dito palang bago palang nagsugod ang mga pagtukod sang kiosko. So bali damo pa to kawayan nga hulumanon sang mga kiosko, Bombo Erlin. Bali malibot gini siya sa plaza, no? From Rizal, San Juan, Gonzaga, and balik sa Gatuslao. Yes, Bombo Erlin. Pero subong, ang nasuguran pa lang is ang San Juan Street ka Gatuslao Street. Samtang ang sa may Rizal Street naman, Bombo Erlin, iya na nadaka San Sebastian Cathedral. Okay. Amo ng mga white tent. Oo. So inayab dira mga RTW na kalabanan nga ginabaligya, mga souvenir or mapahimo kabala t-shirt, dira naman na sila mapwesto, no? Yes, Bombo Erlin, balik naman ni negosyo ang mga tig-print kag tig-obra souvenir sa syudad, Bombo Erlin. Oo. Kaya ba na ni ganiyo, lain-lain mga ginabaligya nila mo. Mayroon nga doon mga souvenir na nabalang mga mask, maskara. So, kung ikaw syempre, baguhan ka dari sa Bacolod, nagkadto ka dari para lang maglantaw, nami gidya may dala kaya pauli. Yes, Bombo Erlin, mga bayo, mga keychain, mga mugs, buhi naman ni ang mga negosyante, Bombo Erlin, diri sa syudad. Ang dira mostly sa dalan Gatuslao do Kalan-ana dira siguro. Laban-laban, Bombo Erlin. Sa Gatuslao do mga RTW na dira gyapon. Dito sa Gonzaga, sa may replika balato, do dira do mga Kalan-ana na dira, mga barbecue kada, mga inom-inom. Mga muna, Yes, Bombo Che. Yes, Bombo Erlin, pati mga ukay-ukay, mapabayo or mapasapatos bala, Bombo Erlin, dira na dalayon nga raya, Bombo Erlin. So isa lang ni sa mga festival sites kay dito sa NGC na subong, karamo naman sa mga naglagaw dito mo. Doon nagkasaylo na balang nadugukan sa mga tao, ilabi na kan gabi. And then ang Lacson Street is one man sa mga festival sites. Yes, Bombo Erlin, daw dira na daya permi gadugok ang mga tao kapin pa sa mga ilimnon bala, Bombo Erlin, nan damo na da. Oo. So, Sige. Bombo Erlin, sa palabuton man nga kapistahan, amo man ang pagpreparar sa aton mga kapulisan, especially sa Police Station 1 kay dira na da ila nga area of responsibility. So, amo man ang pag-secure nila sa mga seguridad sa mga manog baligya kag sa manog lagaw man o kon manog talambong bala, Bombo Erlin, sang kapistahan. Oo. So, Bombo Erlin, yari bala pamatian naton si Police Major Ramil Sarona. Musta ang inyo preparation sa palaabuton nga maskara, especially nga may gasugod na sang obrahan na kakyosko?
malapit sa public plaza o kung sa public plaza. Mga security preparations namon, plasado naman na, nakaprepara naman na, nakasapit naman kami into deployment plan namon regarding sa public plaza, kasi sa may walk area. Din sa mga gatukod ng Diyos ko, ang balik ni Home Foundation naman interest dira din sa plaza si Sir Pastrana. Din sa PNP may i-deploy kami dira starting October 1. Yes, sa area ya po na namon. Station 1 lagi po. So, bali, dira, Major, may ginadamo na i-deploy nga mga kapulisan naton. Yes, tamo na i-deploy kay may mga activities man dira nga naka-schedule. Kasi wala activities, madamo ya po personnel sa nga i-deploy. Sa common possibility nga kasi isarado na sa time siyang kagabi o ng amo ng mga dalan para at least ma-secure na ang area. Major, may idea kamo kung pila na da ka kiosko ang tindugon? Pag ito idea, pero bisa nakita na ko sa plano to mga 100 siguro na. 50 plus to nakita ko sa Dira lang sa vicinity lang sa plaza, pero hindi sa side sa cathedral wala sila dira ito kung nag-kiosko ay under the cathedral. Sa diskihan na sa cathedral ay sa cathedral na ang manage dira nga area. Ang sa city andire lang sa may tubang sa police station, sa may Gonzaga Street, sa portion sa Catuslao Street. Kasi ang ayaw ko lang sila nga mabulig sila sa kapulisan nga kung may mga talpangan sila na kadulungda pa lang mga tao, mag-isunday sila sa amon. Pag sila man, patayin sila inapunto, kaya sa kadamot sa mga tao karon kasi may mga incidents nga hindi sila nila matapag na mga tanan nga tao ilang obserbaran kung may may makadulungda, mag-report sila dahil sa Station 1. Okay. So, Bombo Orly, no, almost 2 weeks or 1 week na lang gani ang pagprepara sa aton man nga kapulisan para sa seguridad sa mga turista kag mga taga pumuluyo man diri sa syudad. Opening na ginabi sa October 1 na so hidlaw nga na subong ang kalabanan na Bombo Che. Yes, Bombo Orly. Wa bala maglagaw, maguluan wine na dira, makita naman nato ng mga pag-telepon kakaya sa mga festival bala. Then syempre mga matanon ni excited gid. Yes, Bomborlin, kay 2 years mandaan nga wala pag-celebrar sa festival Bomborlin. So damo giniya excited kag especially bala kung gabi Bomborlin. Correct. Di damo ginaya daan mga activities. May mga rerouting ani for sure nga patuman na labi na sa mga dalan. May na semana nga portion sa dalan Lacson from intersection sang Bias Aquino Avenue to do Lagoon siguro nga area. No, do Lagoon area hindi na dira malabayan sa mga salakyan. Yes, so Bombo malabay ka dre sa NBI, di ba la? Malusot ka sa 27th Street. Di preparahan na ganing traffic. Ganit man Bombo Orlin, mabalon gini ang mga driver naton sang malaba nga pasyensya kay maugtas naman ni sila sang traffic Bombo Orlin. Preparar naman ko ng persa mo. Gani man Bombo Orlin. Tulugan tani samtang may chimpo pa magtulog Bombo Orlin. Imo adlaw di preparado Abisado mga coverage day sulungon ta na. Yes, Bombo Orlin, sulungon ta niya baskog-baskog lang ni tuhod. Bombo Che, thank you gid. Yes, Bombo Orlin, report sa pagpangalagad sang bombohanay big time ini si Bombo Che Grace Santillan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Nagapangabutanga na ibanda sa ni nakapreparar na ni kung ano ba nila sa negosyo ay banda dira tinakalsada na kung mga kapitalan nila kay nahidlaw ang tanan sa pagbatigayon na sang festival
Kung sa bagay, kung ng virus lang ang aton niya sa uton, why na katapusan? Why na katapusan ang aton sa ekonomiya apektado? At time maganda subong mag-circulate ang kwarta. Although kapon, ginabasakaan sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa 50 basis points ang ginsaka sang interest rate parang makapanumdom suno ganing kay nasang financial analyst ba lang again na interview sang ato na Bobo News Center Makati mainganyo ang or may rason para sa mga negosyante kung gusto mo mag-expand na dara mangutang ka sa bangko makapulo panumdom magkadanay same man sa mga magabakal sa lakyan na mumulit sa tensyon. Wala pa dumdum lang ko na danay. Masaling nga ka, ay patago ko na nanay sa bangko, kano ka dako sang interes. Ay hindi man ko mangutang kaya kamahal sang interes. No? Kung sabagay sa mga pangutang yung tagamay lang yung interest man. Mga Indian national lang ganin, no? Tag 200 ang ilasaka, no? Anong ganyan sila? 5 por 6. Mga 5-6 na lang, imo nga sa kalibo, 200 ang saka. Kaya mo na ang ginakakalangkagan ganato na sabong ang pagpatigayon sa Mascara Festival, ang pag-sinaot at kasadya sa kadalana. No? Importante lang magasuksok lang kitagyapon na sang face mask. Mayara sang order ang ato na gobyerno nga optional na lang ang paggamit sang face mask kung nara ka outdoors and open ang lugar. However, sa Mascara Festival, syempre, galinugok ang mga tao. Mas mayo ganyan nagasuksok kita sang face mask. 33 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Good luck kadara sa tanan nga mga barangay. Kaya supot-supot na ni magpakigbahin na subong sa Mascara Street Dance and Arena Competition. Street and Arena Dance Competition. 17 sila mo. 17 na ka mga barangay. Amo na magpakigbahin na subong tuig. Alangilan, Alihis, Singgang Airport, Barangay Estefania, Granada, Sumag, Tangob, Barangay 22, 7, 34, 26, 31, 27, 14, 12, 35, and 40. Kagbayara pa kita sang electric mascara. Katahom na ginabi sang landscape dara sa Circumferential Road, no? Pagkanto ka bala sa may BCGC, Bacolod City Governmental Center, kaya technically na giman ni NGC mo. Kaya hindi na siya bago, kadugay na napatindog ang building. So, wadra naman ang ato, ano nga electric mascara. Somehow, tinagalagas naman na kita sa mga development dito sa syudad sang Iloilo. Ang mga investor sa Matambata naman nagkagkaramo na sa mga nagapot-apa sang negosyo diri sa aton. In fact, sa mga dalan lakso, no? Alin ka dira sa may bata, pagkados diri sa may Mandalagan. So, sa tinubo-tubo ng katagas ng mga building. Pati maan sang progress. Pati maan nga nag-umwad kagkaramo sa mga nagasalig nga mag-invest diri sa aton. So, preparado naman ng aton ng mga otoridad because kuano siya ng big event. Big event nga kinanglan babagani sang augmentation na gikan sa Police Regional Office 6. 35 minutos banwa ang nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita. Bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 93 días na lang banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 93 days to go before Christmas. Subong mahal na naman ang mga Noche Buena.
Siling sang Department of Trade and Industry, base may sulo-sobra ka mo din ang budget kada sweldo. Isang tag 500 lang na ako ni sa kalibo. Mansi ka mataba, tarang daan. Parang hindi magtinggaw bang galastuhan, no? Kaya base ko na bulan sa Desyembre na gid, so sahod sa mga negosyante, saka naman ang presyo. Ang importante lang gid ang dugay pa bala ma-expire ang mabakal naton nga mga Noche Buena products. Tanay kitabwa sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi.
kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugwinanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ako ang mga agbas ang mga hilamon sa palibot sang imo punong kahoy, Choy. Oo Sa bakuha pa ko sa ibang kagsuhulan, kundi ikaw na lang. Para bala nga may kwarta ka man kung magpista. May gamiton ka sa peryahan. Salamat, Kid Choy. At sige, Choy, ha? Mangagbas lang ako sa hilamon pagkatapos ng amon graduation sa Badason nga adlaw. Ate, sige. Kag magdala ka man dayon sang imo ka bulig. Para bala nga may mabulig man sa imo. Para nga hindi ka man mabudlayan. May timbang kaya mo. Ate, o, Choy, ha? Kag madamo gin salamat, Choy, ha? Masugod kami sa Lunes, ha? Bauti gusto ko na, Bob. Para nga magkakwarta ako. Siling ko gani nga magustuhan mo, eh. Mabalo nang kita sa ngaton panyaga. Para nga hindi na kita magpauli sa panyaga. Ate, ayos ah. Di timing gini, Bob. May itaya na ko sini sa peryahan. Kapos mo lang isang ginabuhat nato, no? Oo man. Daw gampang na ta. Kita mo wala ng dugay. Halos natunga na nato ng ubrata. Oo man. Hindi na kita mabtan sa sirom. Matapos ginato ng aton pagpaghangbas ng hilamon. Migmayok. Dawgin kapoy na ko, ah. Amo mo kumeg. Dasun, ginagutom na ko. Ay, basi kung tigpalanyaga na ini, las 12 na naguro migay. Kay ho, gatupong ng aton landong sa ginatindugan tao. Ano? Oo. Amo nang silin sa lulo ko mo. Kung magtupong na kunong ang landong ta, sa ginatindugan naton, bot silingon sina, las 12 na nasa kunto. Ate ko na mo, dali na. Manyaga na kita. Bukaro nato ng aton balon. Dito kita sa idalom sang kahoy nga talisay makaon. Baw, nabusog ko sa panyaga to, ha? Kanamit abis ang balon ko nga tabagak mo. Gimprito ni nanay kaginbutangan silang gaw. Sus, kanamit. Ubos ka ng kanong kung agin balon ba? Gimputos ko ng daan sa dahon sa saging, Meg. Ako gani amo man, eh. Wala man bilin ng kanon ko. Okra nga gin sampaw sa tinigang angin pabalon ni nanay sa akon. Kag may pares pa nga tinabal. Kundi ayos, ged. Dugin tuyo kumigaw. Ate, mapauway ta eh. May balon ko tunga sa ako. Pwede ko tunga mapin sa ilamon. Sige. Amo tong aton nga higdaan, ah. Ate, sige, may balon mo ko to. Tarimig, maplastar ta ka magpiyong-piyong, ah.
shit eh. Nakibot lang ko kay kagahod sa paka ang ina ho. Graman siya naging sagad isang huni sa tila ni Mayok man. Anay kabla. Eh makuha ko sang bato. Ihaboy ko ini sa iya. Tari. Tari mo ay. Palayo, palayo, palayo. Tunto ka, tunto ka. Oy, Pablo. Ano? Uy, shit! Pablo, hindi, Meg, hindi, Meg. Oh, nakabugtaw ka na gali, Mayok? Uy, paka? Siya din magaling ng paka, kina Meg. Ambot. Nakabugtawan ko na lang siya nga nagahuni dito sa may tiilan mo. Kagahod. Gani nga ginaboy ko siya sang bato. Ohoy, makaluluoy man. Oo, nagadugong ulo, amigo. Wala pagid siya nagahalin, no? Halin, halin, halin. Halin! Oh, hala, Mig. Nigo mo naman siya sa liog, oh. Ari pagid ay. Oh, hala. Nagtabog siya sa maigo mo sang bato, oh. Oh, hala, Mig Pablo, Mig. Ang pakao. Hala, tulo ka, blamig, oh. Oh, hala. Nagbangon siya. Kagana nga matake si mo. Oh, ba? Wala, nagtupa siya sa tubang mo, Mig, oh. Hala. O dumabato pa siya, oh. Hala, Mig. Gabatuan ka niya, oh. Hindi. Nano ni? Kapalindog ng blaybo ko ba? Hinali lang nagbalindog. Panulo ko do, hindi kinanda ng paka ngayon eh. Lain ang niya itsura, oh. Oh. Bay, ano yun na? May korona siya nga ito mo? Ito mga balahibo nga nagatumpok sa tunga sang magtimbang niya nga mata. Ang iya kulor. Do sunog nga duta. Do wala pa ko kita sang amo sini nga paka mo. Dako-dako, oh. Sa banta ko. Do 8 ka inches ang iya sini nga kalabaon. O ano? Hindi ka pagit magaling? Anong inatulok-tulok mo? Mabato ko sakon, ha? Mabato ko rin? Pablo, Meg, gusto na Meg, ah. Gusto na na. Katikalon nga pa ka. Dapat siya padudlaon. Ari pagitay. Oh, Pablo, Meg, nagkaya ka ng pakao. Oh, luya na siya, oh. Doon din siya makaulag sa maayo. Nagahuni sa matuod. Apang daw kaluya na sa iya, oh. Amo ng bagay sa iya. Uy, nano man? Nano ka man, Migman? Nga mo ka na, aw. Kapintas man sa imo, Migaw. Sobra ka man imo yan, Mig. Nalipay lang, kuya. Kaya mo palang, kuya, makakita sa paka nga nagabato. Tadali na. Babayin na lang ng paka ngayon na. Mabalik na lang sa obrata. Tapuso na ito ng pagpangagbas ng mga hilamon para makapulit na dayon. Ay, salamat. Malapit na lang kita sa banwa. Oo, no? Wala lang may balaan. Kay kadasig siyang lakat naton, kiti nagapadulog kita mo. Uy! Agay! Meg? Agay! Nano ka? Meg, hinali lang nga nagsakit ang ulo ko, Yok. Dason, nagagawang init sa mata ko. Ha? Iba siguro na mag-o ka lang sa init, Meg. Maguhan ka lang, guro, kaya tinangagbas kita kaina mo. Ay, basi. May inom lang ko karon sang bulong pag-abot ko sa balaya. Idawin na naton ko. Si Pablo, nag-augayong siya.
Hikapon kong agtang niya. Ay, oh, Diyos ko! Lumapasok nga akong palad sa sobrang nga kainit sang lawas niya. Andoy! Andoy! Dali, anay, dire! Lisa, nga Andoy, kainit ka tama kay Pablo. Abi, magkuha ka sa mga dahon-dahon nga mahimo nato nga mabanyo sa iya. Para ba lang magtahaw ang iya nga hilanat? Hindi ba lang agin painom na ina siya kainas ang bulong sang hilanat? Oo, gani. Apang daw wala man sang alibyo. Gani, sige na. Magkuha ka na dito sang alibon. Kay dakdakan ko ang iya ulo. Dasiga! Ay, oh, Diyos ko! Ano ba lang natabo sa atong anak, Andoy? Eh, ang mayo pa, kantuan ko na lang si Lolo Austin. Ipalantaw na lang naton siya sa surhano. Ano? Hindi ka obra subong si Pablo sa punong? Hindi. Gintogo na ni Chay Felisa nga hindi siya makaupod si mo. Kay ginahilanat mo sa gyapon. Ano bala? Ate, sige, ako na lang maobra sa punong ni Chu Iking eh. Basi boss Basi maayo naman na si Migo Pablo. Maupod naman kami sa pagpangagbas dito sa Hilamon ah. Inali ko naman nadumduman ang pakakagin bato ni Pablo ba? Nalipat ako magpangita sa yakapon. Ano man? Nabuhi bala siya kag naglakat palayo? Grabe manabi si Pablo mo. Aw pa ka, aging patulang gid niya. Naga-sirko-sirko mo ng baka sa bato niya eh. Katanda ka na magaboy sa iya. Ulog yung permi igo sa paka. O ba? Ang salakyan ni Chuiking o. Nagpakadto diri. Mayo kay Ari siya. Mamangkot ko kung kamusta ng kaimtangan ni Pablo. Nasugilanon kong iloy ni Pablo. Ote, kamusta sa Choy? Maayo na balas siya? Nga wala si Gyapon makaupo diri yaw? Ay, wala pa siya kung mag-ayo. Wala. Di hasta buwas. Hindi pa siya makaupo diri sa akon? Ay, hindi pa eh. Kaya nagsaka panaog ko ng hilanat niya. Kag hindi lang ina. Nagasinggitan ko no siya nga daw nagawalay. Ano? Ay, mo bala, Choy? Oo. Ginpalantaw gani nila kuno sa siruhano. Ha? O titi, ano kuno, Choy? Ano kuno? Nga kuno nga nagasakit ang ulo ni Pablo? May naghalit kuno sa iya. Ano? Naghalit? Oo. Di sino mo nabing mahalit sa iya man? Basta kay do gina painitan kuno sa isang taglugar. Ha? Pero paano, Choy? Oh, basi kung nagawild siya sa sobra niya nga kataas ang hilanat eh. Ila manggaling insiling ko sa ila. Ginambalan ko na sila nga kung hindi pagid mag-ayos Pablo, ipa-doktor nila. Mas maayo pa, Choy. Ti ano, hindi mo bala siya pagkantuan haw? Hindi mo siya pagbisitahan dito? Kaya ihapit ko na lang ikaw karon sa ila eh. Ay, kakapoy na galing, Choy. Buwas na lang guro. Isa naman ko gyapon nga maubra sa punong ni Choy King ba?
Nga ba nga kadugay mag-ayaw kay Pablo man? Ay, kuha ko lang ganing balong ko sa lamisa. Kaya maglakat. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikapat! 400 pesos. Ikalima nga 500 hatag! pesos. Ako si Teresita Orbista, nagapuyo sa Subil 1, Barangay Bata, Bacolod City. Nagdaog sa 500 pesos nga kas kag ang Orocan Balde Groceries. Madamo gid nga salamat sa Enhanced Swerte sa Palengke kag sa Bombo Radio. Ibakal ko sa tanan ini sa akon maintenance nga bulong. Salamat sa Ginoo. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, Wara ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tandain na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Malatian siya sa paminsaron. Kapag siguro ko sa imo. Nga hindi maging excuse ang diferensya niya nga ina. Agud hindi niya pagbayaran ang sala niya. Kung sa bagay, gusto ka. Kung magpaapekto ako, paano na lang ang iban nga mga biktima man sang pang-abuso? Sorry Mixed emotion lang ako. Right. Christian, ano gali atong ikaduwa nga rason kung nga ang special ang gabi nga ini? Amoy ng katapusan nga gabi nga mag-upod kita. Ote, ano ang special dira? Ginakabig ko ini nga special. Tungod na kay bala ko. Hindi na masulit nga mag-upod pa kita liwat. Oh? Abi ko anay kan imbitahon mo pa ako sa kasal mo? Makadto ka man ayhan? Kun free ako. Nga abi hindi? Dayan, pwede ko ba ikaw mapamasiran dito sa studio ninyo? Syempre naman. May isa pagid ka rason eh. Hmm? May isa pagid. Kung nga ginakabig ko nga special ang kape nga ini. Ano bala ina? Nakaibala ko nga hindi mo na madumduman ang adlaw nga ini. Agosto 2 subong. 12 katuig na ang nakalikat. Amoy ng adlaw. Ngaginbaton kong paghigugma niya. Apang mapakuno-kunaw ako. Nga nalipat na. Ano ba lang importante sa adlaw nga ina? Sa pizza nga ina? Never mind. Sorry Kadugay na gid-abi Kagsiling mo, 12 katuig nang nakaligad. Sige. Ipanumdum ko sa imo. 12 years ago, ako ang pinakamalipayon nga lalaki sa bilog nga kalibutan. Tungod ano? Ginbaton mo ang pagigugma ko. Sus, kadugay na sadto, no? Kag mga bata pa kita katama. But I treasured those moments. Christian? Kanami lang balik-balikan, hindi ba na? Nga ginahambal mo ini sa akon. Ambot, wala ko makaibalo. Basta ako, malipayon ako, nga kaupod ko ikaw liwat. Ang naibalan ko, wala ka madulad diri sa kasing-kasing ko. Diyos ko. Nahubog ka na sa ginainom naton nga wine, no? Kung ano-ano na lang ginapanghambal mo. Ang maayo pa. Matulog na kita. Para nga makabalik kita sa syudad, buwas. Dayan, please. Magpabilin ka na sa makadali. Hala. Grabe na ang pagkubakubas ng tugan ko. Dayan. Kinuyatan niya ang kamot ko. Christian, palihog. Let me go. Nakaibalo ako nga sa lain eh. Kapag gusto ko lang ipaibalo sa imong balatyagon ko. Hindi ka na lang maghambal, Christian. Palihog. Sala ini.
Kalaslon ka na. Kag mahal ko ang boyfriend ko. Oh. Siguro nahambal mo lang ina. Tungod kita lang ari diri. Abo siguro. Salamat. Ginbuyan niya ang kamot ko. Ano bala oras kita mapauli, boss? Mga 6 in the morning. Kun amo, mauna na lang ako Tawgan ko mga ginikanan ko. Kag amo man sa Vincent. Kag tilawan ko man nga kontakon sa Gister. Salamat. Nalipay ako sa balita nga inaiha. Sugiran ko si daddy mo. Kag mapahanda ako. Mahiwat kita sang parte diri sa balay. Bilang pasalamat nga tapos ng problema mo. Imbitahon ko mga kaabyanan naton kag ang pamilya. No, mami. Hindi pagbuhata, ina. Ha? Gaaman. Hindi na kinahanglan nga mag-celebrate kita, mami. Gusto ko nga magpakalinong. Tungod nagatug ko ang kasing-kasing ko. Kag ako lang ang nakahibalo sini. Natawagan ko na ang tanan. Si Chester na lang ang wala. May oras pa. Manawag ako siya subunggit. Sugeran ko siya nga wala na sang dapat nga kabalakan. Kag mahimo na nga magbalik sa normal ang kabuhi ko. Pila ka bisis na ako nga nagpanawag. Unattended gihapon ang number niya. Maigda na lang ako Mapahuway ako sang temprano. Kay aga pa ako mapauli, boss. Kabuang gid sa akon mo. Bisan anhon ko. Wala gid ako ginadapuan sang katuyo.
Kadamo lang sa nagasulod sa mga nauna ko. Hustogid gali ang duha-duha ko. Sa tagsa nga magpasiplat si Christian sa akon, may buot silingon gid. Pareho ang ginabatsyag namon. Apang dapat lang, nga subong pa lang, dapat maathag na ang tanan. Ano man ang matabo, pananglit nga mag-ako-ako. Hindi ako makahimo nga sakiton ang buot ni Chester. Bisan nakahibalo ako nga sa sulod siyang kasing-kasing ko, si Christian ang mahal ko. Ari na kita sa inyo. Salamat kit sa pagdulong mo, ha. Kung tani, wala mo na lang inapagbuhata. Kay ara man sinong mating. Gusto ko nga madulong ka sa ginikanan mo. Personal ko ikaw nga ibilin sila. Hindi ka magkabalaka. Wala ko sang iba niya hambal. Ang bahay lang sa trabaho ko. Bilang bodyguard mo. Na si Christian. Naglakat na siya. Matapos nga makighambal sa ila ni Mami kag ni Daddy. Uy. Kalain sa pamatsyag ko. Hindi ko na mapungkan ang pagtulo sa mga luha ko. Nagakahulugan pala ini. Sang pagpaalam sa akon una nga paghigog matubtob sa loob. Paalam sa akon one true love. Paalam, Christian. Mabalik ka na sa imo trabaho, Inday Dayan? Oo, Nanay Bising. Ay, abaw, sigurado nga malipay gid sini ang mga sumalakdag mo. Kay wala labot nga mabatian nilang tingog mo sa radyo. Makita ka pag inilaliwat sa telebisyon.
na si Miss Dayan? Nagpabukot lang siya sa iya opisina. Sigurado nga pagguan hiya karon. Nagapalangarok naman ang iya mata mo. Kag natingala gid bala ko mo. Kun nga ang nagasubong siya sina. Dapat kun tani. Nagakalipay siya. Kinabalik na siya sa trabaho niya. Kag wala na sang nagagamo sa iya. Apa nga mo sinang nagakatabo sa iya man? Kanami man sa iya ko nagaprograma siya. Kag makita ko gid nga manaya-naya ang iya nawong. Kag kanami man kung pamatian mo siya sa radyo. Kay kalavli sang tingog niya. Apang pagkatapos gali. Daog pa niya ang namatyan sang kahagugma sang sagad sang hibi. Ari na si Inday Dayan. Ihanda ko ng pagkaon niya sa lamisa para nga makakaon siya sa temprano. Kay sigurado, pagsulod niya sa iya kwarto, hindi mo na makita ang nawong niya hasta mag-aga. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Magabiyan sa dagadin niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Ari na ang food soup. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos ng opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Tagsano kita makahalin diri? Wala kita sang kwarta, Jack. Kag wala pa ako sang tuhod. Ang sakayan, Choy. Ibaligya ko ang sakayan kag ang ibang nga gamit. Bisan paano makasupot ako sang kwarta. Ibaligya mong sakayan? Wala ka sa matarong ibaligya ato, Jack. Tugod akon ato, kag inti imo. Ako nang katunga sa to, Choy. Kaya subungkid ibaligya ko ato. Kaupot sang katunga mo. Kaupot sang katunga mo nga partida. Choy, Pablo, ginahimo ko lang ang dapat ko nga buhaton. Malagyo ka lang. Kag ibaligya mong tanan? Gusto. Subungkid malakat ako. Agod ibaligya ato. Agod mapreparar ka. Agod nga madala ka sa laing nga ospital para maoperahan. Hindi ako magkanto dito, Jack. Makadto ka sa kundiin nga lugar nga gusto ko nga kantuan mo, Choy. Magkanto ka sa impyerno kung gusto mo. Okay lang. Basta makalambot lang kita sa ospital nga ginasiling ko. Dira ka na. Diri ko hulaton si Conrad sa hotel ngayon eh. Kagay na. Samtang nagasugiranan ako kay Chuy Pablo. Dapat sagay kong pagkipot sa nga kututunan. Tapos hindi ako makakinawa. Bisang ginabudlayan ako. Gintinguhan ko nga tunlo ng akong bugal. Sa una, wala ako sa problema. May sakayan ako. May tinago ako kwarta sa latas ang gatas. Wala ko sa problema nga amo sini. Kag malipayon ako. Apang sa hinali lang. Nakaangkon ako sang madamo. Kag dako nga problema. Bangod sa kabuhi. May isa ka babae nga nagahigugma sa akon. Ang handom ko, mga makaangkon sa madamo nga manggad. Nga wala ko pagsaligi. Nga makaangkon man ako sang kadalagan. Ginangkon ko sang tuman kadali sa akon kaisipan. Apang,
sa akong balatsyagon. Naghahando man ako sa pagtimalos. Gusto ko nga mangin manggaranon ako. Ginhandom ko nga makaangkon sa madamo nga kwarta sa sulod sa mga tinuig. Halos ginhugakom ko ina ang handom. Apang nakapalos pa. Kasubong, nabadula pang babae nga ginahigugma ko. Apang wala ko ginalaumi. Nga ngakon mga handom. Hindi manginakon. Nga luparon gali sang hangin. Kabudlay batunon nga nagdaog ka na. Apang nalutos ka. Nalutos kaliwat. Oh, bah. May kamot nga nag-agbay sa akon. Ginagbayan niya ako sa baga. Jack. Oh, bah. Oh, Conrad, ikaw gali. Salamat sa pagkadto mo diri, ha? Waiter, hatangi kami dito isang beer. Yes, sir. Jack, wala kita makita ay sinang nagligad lang hinadlaw. Hindi maluyag si Pablo nga may bisita siya sa tanan nga tiun eh. Gusto ka, Conrad. Hindi sa maluyag makigambal sa akon. Ginakasubo ko kitang tanan, Jack. Hindi mahimo nga ibasol niya sa imo ang tanan. Wala ka sang nahimo sang tiun nga ato eh. Kag wala ko makaibalo kung di nang hindi niya mabaton. Ang yatir nga nautod o kung ng Santa Filomena. Makasalom pa siya liwat. Nagpasalig ang doktor. Dako pa ko nung tsansa nga makasalom pa siya liwat. Amoy nang gusto ko nga istorya naton, Conrad. Hindi ko na inipapadugayon pa. Hindi ko na paghulaton pa nga hubog ako. Ugaling ko iniihambal sa imo. Conrad, nagaplano ako nga dalon sa laing nga ospital si Choy Pablo. Sa diin, may doktor ditong espesyalista. Kag nagaplano ako nga dalon ko na siya buwas dayon. Buwas? Oh, kadali gidhaw. Wala ko maghuna-huna nga amugali sa ng plano mo, Jack. Nagsiling ang doktor eh. Nga wala na siyang rason niya padigayon pa ina. Pwede na siya kung makapanakayon. Mas madali nga makaabot sa espesyalista nga doktor, mas maayo ko no. Maayo ko na mo, Jack. Pero kinahanglan, pahibalon mo gid kami, ha? Pahibala kami sa iya progreso. Si Maria kag ako, makadtugid sa tion nga maplastar mula siya dito. Ikaw ang iya pinakamalapit nga abyan, Conrad eh. Kabalipay gid siya kung makakadto ka dito sa tion nga ina. Nga makapagkikita na siya sa espesyalista nga doktor. Nakaibalo ako eh. Nga nabudlayan pa siya sa pagbaton sang kamatuoran. Hindi ka magpalibog, parte dira, Jack. Nalipay man ako nga nahin mag-abyan kami ni Pablo. Hindi niya pagkalimtan ang amon pag-abyan ay nga duha. Labi na sang tion niya ini, nga mabudlay para sa iya. Maabot kami, Jack. Gali, si Lorraine. Nagdesisyon nga magbalik liwat sa iya pagtuon sa maabot nga September. Pero nagaplano man siya nga mabakasyon pagkatapos ng isa ka semester. Mo bala, Conrad? Oo. Nalipay kami ni Maria nga wala siya nagauntat sa iya pagtuon. Ginakasubo gid niya ang natabo sa aton project.
Ginpakamaayo niya nga magpadayon siya pagtuon. Nakaibalo ako nga wala siya nagakatulog sa maayo. Lamharon pa si Lorraine agod nga magpalibog sa mga problema nga madugay na naton laging lubong. Kag subong maayo kay naisipan niya nga mag-eskwela liwat. Gusto ka, Conrad? Jack, hindi kay nagapahilabot ako, no? Apang nabatsyagan ko nga wala ka mo ni Lorraine nagahangpanay? Wala siyang problema, Conrad. May kaugilingon man siya nga pinsar. Nakaibalo ako sina. Apang hindi man ako bulag. Nakaibalo ako nga may nagapatunga sa inyo kaduha. May haramatuod apang hindi ni seryoso, Conrad. Maayo ko na mo. Nakaibalo ako nga nakahangop sini si Lorraine. Makaibalo na siya magdesisyon sang husto kag hindi husto. Bago hindi na siya bata. Apang ang isa ka amay nga katulad ko, hindi malikawan nga, hindi man magwori sa iya. Hindi ka bala gusto nga makigangop siya sa siya kakatulad ko? Hindi, Jack. Ang buot ko silingon, hindi paining teon. Agod niya makigseryoso sa sabisan kay sino. Madamo pa siya sang handom sa iya kabuhi. Nakaibalo ako sina, Conrad. Kung nakaibalo siya, nga nagahigugma ka sa iya, hindi na siya magbalik sa college. Wala akong makaibalo sang butang ngayon. Ang masiling ko lang. Nga wala sang seryoso nga nagapatunga sa mga duha. Hindi siya magpati sa akon. Kag nakita ko sa iya matang kaluoy sa akon. So, kag anong gusto mo nga buhaton ko? Hambalong ko siya? Nga mahimo siya nga makaupod sa akon? Nga hindi. Ginhimo mo na kung tani ina. Maupod siya sa imo bisam din. Sa nasiling ko na. Wala ko sa matag sa iya bisan ano. Kung kadimalason sa kabuhi. Sa tiyon nga maplastar ko na si Choy Pablo. Maupod ako sa pagtrabaho sa isa kasakayan. Nga nagapang sardage sa nagkalaanod ng mga sakayan. Bisan paano, makakuha ako sa dako nga sweldo. Apang sa piyak sina. Kinahanglan ko gihapon ang kwarta. Tama kamahal sang galamito ni Choy. Ginpatigayon ako sang doktor nga mag-apply sa mga Medicare o kung ano pa dira nga klase sang aid. Apang hindi ko na mabuhat. Kinahanglan kong dako nga kwarta. Kag hindi makapaayo nga mangayo ako sang bulig sa imo. Apang partner ko si Pablo, Jack. Kag mahirap ko siya nga abyan. Conrad, kinahanglan kong 100,000 ka pesos. Okay. Nakaibalo ako. Madugayan ako nga makabayad sina sa imo. Apang bayaran ko ina. Pagkatapos ang operasyon, kinahanglan niya may balay siya nga istaran eh. Pero matrabaho na ako. Kag kung matapos naman ang pagtrabaho ko sa piyak, mangita naman ako sa iban. Nakahibalo ako sina Jack. Apang gusto ko nga makahibalo ka. Wala ko nagasako nga bayaran mo inagilayon. Bilidan ko ikaw sang chike. Apang sa isa ka kondisyon.
Pahibalon mo gid ako sang progreso ni Pablo. Kagwaong kong chiki sa isa ka kondisyon. Nga kita lang nga duang nakaibalo sini. Hindi ka maluyag nga makahibalo si Pablo kag si Lorraine? Gusto ka? Ginapabudlayan mo ang imo kaugalingon, Jack. Amoy nang gusto ko matabo, Conrad. Okay. Ikaw ang mahibalo. Ibilin ko ang chiki sa front desk para sa ito. Conrad, salamat gida. Salamat sa tanan. Hindi ko gid malimtan ang imo kaayo. Hindi gid. Nagapati ako nga mag-ululupod kita liwat, Jack. Mag-ululupod kita sa pagsalom liwat. Ato pa dito ang Isabela sa idalom sang dagat. Kaya ang sumpa ni Lorelai, salamat na lang. Apang hindi ko na ito pagpangitaon liwat. Mas gusto ko pang maubos sa tukaon sa mga isda. Panahon lang ang makasugid sila, Jack. Good luck, Jack. Kag-isilin lang kay Maria, ha? Nga na-miss ko na ang iya mga linuto. Mas ma-miss ka niya, Jack. Kag si Lorraine, may gusto ka ba lang ihambal sa iya? Gusto ko kung tani nga ihambal mo sa iya. Nga ginahigugma ko siya. Kagulato niya ako. Apang hindi. Hindi ko inapagbuhaton. Wala ko sang ihambal sa iya, Conrad. Okay. Sige, malakat na ako. Good luck, liwat, Jack. Ato na si Conrad. Sir? Hatagin na lang ako sang whiskey. Dala pati botilya. Oo, sir. Amo na ining katapusan ko nga adlaw sa isla. Kag mainom ako. Kinanglan niya malipat ako. Bisan makadali lang. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
magtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan anulang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens.
nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, ligawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters as Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pitsa 23 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sang mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasain, sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon mga nagapanguna nga mga balita, mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton mga kabiyanan nga mga top stories of the day. Natalana na nga iga panagtag ang mga school supplies sa mga estudyante sa kinder kag elementary. Arana na itemize na ganito daw kag preparado na gid nga iga panagtag giniti mayo man gani daw kay wala pa gid man magkapamalaklon ang mga ginikanan sa mga kinanglanon sa kabataan kag ginahulat-hulat ini kag tama-tama lang no early nga pamaskuas ang syudad sa Bacolod ang inyong mga school supplies. Commander sang 303rd Infantry Brigade nagpagwasang iya sining pahayag may kantanan sa pag-surrender sang 16 ka mga katapo sang New People's Army dito sa area sa Negros Oriental. Kag Municipal Health Officer sa Banwa sang La Castellana, Emily Tan, magpagwa sang iya sini nga payag angon sa reklamo sang isa ka PWD. Kag subong man maghahatag man karon sang statement si Brigadier General Inocencio Pasaporte may kantanan sa pagbasura sang korte sa petisyon sa nga gobyerno nga ideklarar nga terrorist group ang CPP-NPA. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita international o kon sa balita international
sa aton mga kabyanan nagapanguna nga mga balita gikan sa luwasang pungsod Pilipinas. Natalana na mga kabyanan nga mag-istoryahanay o kung sa nagapadayon nga General Assembly sa United Nation, mga kabyanan, nakatigayon na mag-istoryahanay man ang presidente sa Estados Unidos kag sumuman ang presidente sa pungsod Pilipinas, si Presidente Bongbong Marcos. Kag may pila ka mga punto nga ginapag-istoryahan. Kag ini ang nalakip naman sa sining kayuhan para sa pungsod Pilipinas. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagan karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 28 minutos sa kaligat sa tagnay nga alas 11. Kag antes ita mga kabyanan magkuha sa nga pinaka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters sa aton Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 23 Dias nagid lamang ang nabilin. Kag Christmas na. O sa aton nga mga maninoy, mga maninay, ninong-ninang, amat-amat na kamo, no? Kag amat-amat na pamalaklon para sa Christmas kay siling sa DTI nag-amat-amat man mahal ang mga balaklon. Hindi lamang banwa pang Noche Buena kundi aton nga mga prime commodities nagmahal ang presyo. Kaysa subong nagapadayon nga nagasaka ang balor sa dolyar kag padayon man naganubo ang balor sa piso. Imagine nyo na banwa nag 58 pesos na. Sobra, no? 58 point pila na subong 0.9 ang balor sa dolyar. Di kung sang una, kung nagakinanglan ka lang sang 50 pesos para magkambyo sang isa ka dolyar, kay mabakal ka sang gatong dito sa luwasang pungsod, kay dolyar nga ito ginagamit mo. Kung magbakal ka sang fuel, nga balor isa ka dolyar, nagakinanglanon ka lang sang 50 pesos. Subong, magbakal ka sang fuel nga isa ka dolyar, nagakinanglanon ka na sang 8 pesos. May 8 pesos gid nga diferensya. Di kung sang una, banwa, magbakal ka sang gasolina, abi isa ka libo ka dolyar, ti kwan lang 50,000 ang imo kinanglan. 50,000 lang. Ti karon kung magbakal ka sang fuel nga nagabalor isa ka libo ka dolyar, ang imo kinanglanon nga piso is 58,000. Ti may 8,000 nga diferensya. Ti din mo na kwaon ang 8,000 nga diferensya. Alang-alang man nga mamirdihan ang mga oil companies. That's why nga ipatong na nila sa konsumidor. Amo na nga wala tsansa nga magbarato ang presyo sang langis. May araman pagbarato pero pagdugay-dugay mabawi naman, mabutyog naman na pasaka. Kay tungod nga nagamahal, nagadako ang balor sang dolyar ikumpara sa piso. So sidelight lang banwa, no? Amo na gani nga siling sang DTI, subong pa lang mamalaklo na kita. Inapagulaton ang bulan sa Disyembre kay basi magadugang pa ang pagmahal sa mga nagapanguna nga mga balaklon. No, magamahal sa kay amo na pasulod na sa Disyembre, nagadako ang kinahanglan nga supply, nagadako ang demand, samtang naganinit ang supply. So amat-amat na karon, no? Sa aton nga may ara to gadi nagasiling siya bawo. Ang amon nga bonus mo abot na sa bulan sa Nobyembre. Nobyembre pala yama, pamalaklo na kami ba maayo lang bumulito sa may mga nag-alabot na mga Christmas bonus Nobyembre pa lang, no?
O kay bulan pala sa Nobyembre, makapamalaklo na. Pero kung ang nagahulat abi sa ilang mga Christmas bonuses, mga 13-month pay, abi December, mga tuwa-tuwa sa December, butang tabi tuwa-tuwa sa December or first week abi sa December. Di, amo naman na ang time nga nagmahal ng mga balaklon. Ha? Pero kung November pa lang, i-apilar na to nabi sa mga employer. November pa lang yata na ang 13th-month pay. Para nga November pa lang makapamalaklo na kita sa kinalanon ta sa Christmas. Subungan banwa. Do excited ba na tanan nga mag-celebrate sa Christmas? Nga wala na blasang restriction, wala na yasang pakimi-kimi. Kaya wala na yasang masaway sa imo nga nagtililipon ka mo dira kung sa bahin sang social distancing ang pagambalan. May mga Christmas party na nga nagkilanabo, may mga magkilanabo. Ang iban to nakapabuking na sila ng mga venue sa mga hotel, ang iban pa. May mga dalagko yung mga budget. Kaya tungod nga balik na kita sa kinandan nga pagsilibrar sang Pasko, antes pa man nagluntad ang pandemic. Kaya mo na nga sa mga employer kung may mga dawa-dawa kamuda kag daw okay naman ang budget na painan nyo na man ang budget ang para sa 13th month sa mga empleyado. Kung may mo pa malang sa tunga-tunga sa Nobyembre, ipanghatag ng 13th month pay, ipanghatag na. Totally, palabuton para natin sa Disyembre nga mahatag matagyapon ang kinalailan sina ang bulan. Kaya gin-early mo, gin-abansi mo abi bulan sa Nobyembre imbes Disyembre. Kaya ang katuyuan ba lang ang abansyon naton kay ginapananaw abi nga pag-abot sa bulan sa Disyembre tuman gid ka taas sa pagmahal sa mga balaklon. Di ayawat pa man nga magkamino sa mga empleyado nga magkapamalaklon sa subong pa lang. No? Hindi bala daw isakto man. No, justified man banwa sa aton yang mga kuturan sa mga employer na. Hindi ba justified man? Sa kalipay siguro sa inyong mga empleyado, no? Nga Nobyembre, ito at tuwa pala sa Nobyembre, ara ng 13th month pay mo. O, kaya mo ginadeno matabo. Hinali nga manghatag Nobyembre pa lang, yatag na ang 13th month pay. Plus, abi may mga bonus-bonus pa na Christmas gift, abi, nga mga bisan tagsulo 5,000 na lang da. Alpaw, sampat gid mo. Ha? Tapat gid na yun, ang 5,000 na yun. Siguro, pag i-announce, abi subong, halimbawa, i-announce mo sa mga employer, abi siya, mga trabahante ko, bilang pagpasalamat, kaya kung hindi tungod sa inyo, hindi man ako nag-amo sini, kung hindi tungod sa inyo man nga pagpangabudlay, wala man natin malabot ang amo sini nga estado sa negosyo, nga nakaangkon kita sang binilyon nga kita sa bilog nga tuig. Bilang pasalamat, sa bulan pa lang Nobyembre, tuwa-tuwa pa lang sa bulan sa Nobyembre, ihatag lang 13-month pay. Oh, doon ka namin guro, no? Pagka Disyembre, may Christmas bonus kitag 5,000. Buwa ka namin, no? Hindi ba? Kung sa bagay, anon taman na yung, anon ta ginabibisan na gastuhan kita nga employer kung nakapalipay kita sa balatyagon sa mga empleyado. May na pagkadasuntuig dubli pag ng kapisan kay na motivar mo, motivated mo. Imagine mo na nga gagunos ang kwan. Why labot yan nga may mga increase pangadaan niya kada tuig may mga increase. May arap pa yung mga Christmas bonus mo. Daw hindi ko ma-imagine kung paano maghinagunos ang mga empleyado sa pagtrabaho kun. Sige. Inakuan lang man na. Bunga na niya sa aton nga mga pag-analisar, no, sa sitwasyon karon nga daw sa ako ang sinakaay sang presyo sa mga balaklon. Nga kung makaingagaw kita, nga makaingagaw kita abi nga makakuha na lang sang early bonus naton, mas maayo pa gid, no? Although nga iyan na diskresyon sang aton nga mga employer. Pero ang gobyerno, kuno daw November pa lang magpangatag na Department of Education, nagahulat niya mga teachers mo. Nga November pa lang niya, mabato na nilang ilayang mga Christmas bonus na. 38 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto.
This time mga kabayanan, makuha na kita sa nga report gikan sa ato ni mga field reporters. No, una-una naton ang report mga kabayanan sa patrol upod karon sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Ang grupo sa mga mamumugon banwa nagalaom nga makabawi ang ekonomiya sa probinsya kaupod sang kwan kasunod sa sining pagpatigayon na naton sa selebrasyon sa Mascara Festival, no? Apisar pa nga may mga pagtaas ang presyo sa mga balaklon sa sining pagsugod naman liwat kag pagbalik sa kasadyan ka mga festivals, mga festivities diri sa syudad sa Bacolod kag may mga kabanwanan pa, no? Kag pila ka mga kasyudaran sa probinsya sa Negros Occidental na magapatigayon naman sang face-to-face pag celebrar sa ilang kapistahan. Diba si pamalang mapasanyog liwat ang ekonomiya kag magapagsik liwat ang aton ekonomiya kag hindi na kita magpasaan pa sang kabugat sang lulukduhon tungod sa kapigaduhon. Yari ang report Bombo Gracelyn Lobaton. Please come in. Bodan. Go ahead. Bodan, saan o ka uli nagamit calculator? Gagamit ko yung calculator kay kada kada may tawagan ko siya. The number you have dialed is not a telephone number. Please get your calculator and dial again. Kaya kuya, kapila na mo. Kapila na ko gamit. Pero hambalon ta ka kagapon sang udto guys to gatubangay kami dinhi po ni Bumbo Pons gamit ko calculator. Ang puta no tunggin calculate ko basta nagamit ko calculator Bumbo Grace. Nga man. Amugin. Hindi ba lang guro ikaw bumodan? Halos na naguro, Dre. Example, sa Bacolod City. No? Pag na dental. So, daw gagamit ng calculator. Kay ginasiguro gid nga insakto ang sumada kay basi magsubra ang paggasto sa kinahanglanon nga gastohon. Pwede man nga sobrabe ang okon kulang di ang kambyo. Pero mo dan, subong kadamo sa aton sining ginapamintar no. Ilabi na gid nga nagtaas naman ang balor sang dolyar bala. Ito gaydo kay edad na sang senior citizen dalawang budan. Ang aton sining mga grupo sang mamumugon no, ang aton sining Secretary General sang General Alliance of Workers Association nagalaong bamudan nga makabawi ang probinsya ta Negros Occidental upod ni ang Bacolod City sa palabuton nga Mascara Festival. Apisar pang kadamo sa nagtalaas muna ang balor sa dolyar taas ang siyempre amo nang ginabasihan taman mo di kadamo man sang mga nagataas mamudan ang aton sinidaan niya nga pagselebrar isa lang manikabulan may mayo lang kay Berman no masundan di one time big time ini ang aton sining paglantaw, especially sa mga grupo sa mumugon, makabawi siguro gamay-gamay lang, pero makabulig man. Kay mabuhinan ang tawag nga unemployment rate. Kaso mula na hindi regular, casual ang abi, no? Kagatik, ang aton daan yung gina-problema man diri o sa kalabanan, ay tawag ba lang security of tenure, no? Diri sa Bacolod City, mag-abot ang October, nag-merge man ang probinsya. No? Ginalaw man, tagid nga, hindi kita mamodan, marimalas. So, bala, kadamo pa sa aton sining bawion. Bali, ara kita sa recovery stage man. So, ano lang siguro, ang mga utod ta, magasto lang isang wisely, bala. No, ang umanta ka makabulig sa aton ang madamo nga pagdagsa bala sa mga turista na magakadto diri sa Mascara Festival. Madamo-damo niya matagaan obra bombodan o kung mag-abri naman ang iba ng mga businesses kay metano nga magbalik mo. Ang iba metano lang nga mag-abri sa amo nga bulan kagati ma-close naman. So, hindi na siya assured pala, no? Wala sing assurance.
babalik naman kita tayo sa normal pagkatapos ng Mascara Festival. So, Bumbo Grace. Pero sige na lang, mayo na lang ng bisan makakulukwarte man ang pila naton ka mga kulturan nga mga amon ang tawag sini remedyo general nga hindi bla permanente, short term lang. Halimbawa tag isa ka semana, tag duha ka semana nga maka transaction ka makakulukwarte man. Pagkadason sila maminsan naman kung ano naman ang pwede mahimo ang makwartahan, remedyo general. Oo. Tiyan mo ng paglantaw sa aton sining mga humog. Kung at least bala makabulig danay no bisan pila lang ka semana dira or sa bilog ng isa ka bulan hasta nga makasupot naman kag manumdum naman ko ano ang ila sini nga palangitan-an o ng source of living. Si mayo ni ko no kay tungod nga nag-merge bala ang Bacolod City kag province of Negros Occidental. So ginalauman nga makabawi-bawi pero amo lang nagaling sa nang balta weather laning kabuhi tabo mo dan. Bumbo Grace. Yes. So amo na sa mo dan ang aton sining Secretary General wala na si Sir Winnie Sancho Sanggawa at siya pamatian. No, but there is no assurance that IRR nagasiling it can pick up the economic pace, no, because number one ang ang value bala sang dollars and peso, no, dira gina equate ang economic economic viability. So it will affect the purchasing power of the workers. Secondly, ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagtataas naman sang ilang nga interest rate. So it will also affect the loan borrowing of our business sector, which means kung taasan ang interest rates ng loans na hulam nila sa bangko, they will also pass it on, no, to the business of the products wherein they are involved. In general, we are hoping tani nga maka-pick up ang economy after the Mascara with the tawag natin daw joint venture no sang province kag sang city. But from a total perspective, ang labor sector ang tanaw nato niya pangkabilugan no? Although may sa Bacolod, we have to take into consideration ang economic development sa Western Visayas, no, because Negros is part of Western Visayas. So sa amon ni pagtanaw, we will have some kind of a difficulty, no, in restoring the economic prosperity, so-called, no, if there will be one, no. But this initiative right now of the city of Bacolod and the province of Negros Occidental will be a big boost, no, to the economic recovery of the province and the city, including the moral ascendancy of the people, no, to pick up from the broken pieces of their lives and to move on in order to achieve economic stability. Kasi sir, ang Mascara, 1 month ba lang hindi mo maka-aid ni Ayhan sa bisan pag magamay lang sa gamay lang abuin sa unemployment na rin naritaton. Yes, no, makabulig bang di siya kaya man ang count sa sang employment doesn't matter na ya kung regular ka man o kung regular mo. Ang importante, the more people are employed, the more will be the circulation of money, no? And the more people are receiving average income, the more it will sustain, no, the families concerned, and the more they could participate in what we call consumer spending. So it will help, no, in mga activities like Mascara and other affairs would serve somehow to pump prime the local economy. Isa pa, hindi man lang sir Mascara ang gina-celebrate per month sa Mandugong, no? So, mabuhin-buhinan siguro ang unemployment rate sa direct. Yes, no? Kay comes basta mag-December na gani,
there are what we call additional workers, no? Employed. Pareho abi sa mga promo, nag-employ na sila sa mga promotional workers, project workers, and all kinds of workers in order to supplement the regular and the contractual workers already in the labor force, no? And with this, ginambal ko na, nagadugang ang circulation sa economy. Kaya man people who are earning locally would spend their money on domestic spending mo. Kaya man na nila dinapadala abroad. So with this, may ginatawag kitang ining circulation ng monetary expenditures that would in the final analysis help the economy at large. Grace. Mamudan. Mula na, at least bulig-bulig sa mga unemployed lang, ma-employ sila, pero short period of time lang. Isakto na ginambal ni Winnie Sancho, pagtaas, isang nga daan sa factor, subong nga daw imbis nga makarecover nga aton ekonomiya, pero pabigat gyapon sa aton nga mga katawan, sa ilabi na gid sa ordinaryo or common tao, o sa mga remedyo general, kay nag-timing pagid nga nagsaka ang kambyo sang dolyar, hindi tama na mapunggan ang pagsaka kay una bes do pareho lang ni ang pagsaka panubo sa dolyar sa the law of supply and demand. Kung dako ang demand, dako ang demand kag gamay ang supply, ti padakuon ang supply kag pamahalon ni siya. Dako ang demand naton sumo sa dolyar kay tungod nga dako-dako ang kautangan sa ato na pungsod Pilipinas. Kag wala labot sa ang Pilipinas nagakinahanglan gid sang dolyar sa pangbayad sa aton kautangan. Ang mga negosyante nga mga nagabaligya sa mga produkto halin sa nga pungsod, kinahanglan man sa damo man nga dolyar kay naanad kita nga kun mawadaan kita di ma-import lang ta. Doy na balang ang pungsod Pilipinas, doy na balang tawo nga ambisyoso bla nga inang duway na sang ibuga magsagad pa ambisyon yang mag-acquire sa mga bagay nga magsagad pang utang kay ma-acquire sang mga manami nga para sa tao bla nga do hindi muli sa mga gadget nga bisan may mayo okay pa man ang yang gadget ma-upgrade gid mautang lang mautang para lang makabakal ti daw man ang Pilipinas ti karon kay chimpo natin balayad sa kautangan naton ti arao kuan kita nagauriod kita kay kinahanglan naton damo nga dolyar nagmahal ang kambyo sini. Imagine mo na, 58 na subong ang kambyo sa dolyar. Ang mga negosyante, naanad man nga o kung mga negosyante, kinalaman man kay sinikugani, daw naanad kita hindi kita magpangbudlay diri kag pasanyugon ang aton yang mga produkto, kay naanad kita kung kulang kita, ma-import kita, daw katikalon sa aton, daw kadamo kita blasang dolyar sa nga na-reserva nga inablang daw kapos lang sa ato magsilinga kulang ang produksyon sang humay, ma-import ta sang bugas, kulang ang produksyon sang kalamay, ma-import ta kalamay, daw man tayo kadali sila magambal, titanawa na, subong kundi uriod kita, Bumbo Grace? Yes, munang mga nagatulod sa aton bumudal, especially sa government, magrisgo, tapos sa ulihi, kung makakakita ba sa problema, dugang pagid nga risgo, tani nila maglabot sa punto nga, pag-iaton nga, tutay nga ginakaon, irisgo tapag ito. Dako na gid nga problema, pati apo mo, bumbodan, dalahig, pati ang ginaplano, mga pamilya, yun ilang madayon. Hindi na madayon, makunol. Siya, hindi na lang ta magkuan, hindi na ta magpangasawa, hindi na ta pamana, kino kabudlay, sa sitwasyon subong. Gani, stress si Inday kag si Toto. Kasi kung magminyo, kita ko sa Cebuano pa, hindi lang ko magminyo. Kaya basi magminyo ko kag hindi ko mapakaon kabataan kag hindi ko mapaeskwela, mabasulan pa kita sa kabataan ta ulihi. Oo, kasi basulon ka man sa imo nanay kag tatay mo. Ay. So, tiyan mo na kapiot sa nga pangabuhi subong. Oo, kapiot. Pero balila ko na ibalik ko nung yuhom. Ati, ang yuhom niya bisan hindi mo pag ibalik ya bakulod nun niya. Wa niya naguntat sa pagyuhom kag never na yang natabo nga ang bakulod na kuwaan sang corona bilang City of Smile. Oo. Bumbo Grace? Yes. So, pa nga wala Master Festival kag mga pagsanadya. Ang mga bakulod nun ang yuhom, nuga, ano na yan. Gatapik lang na yan. Dutuko bla.
So, madayan naman ang balita nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace, Lynn Lubaton, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid, Bombo Gracelyn Lubaton. Daw makadesider man si Bombo Grace, hindi na lang ko magpamana. Ang problema, kibasi wala pa naman ako na. 8 minutos na nabilin kabagadakan kita sa tagnang alas 12, hindi bla, Banwa? Ang pungsod Pilipinas, ang akong paglantaw bla, daw kambisyoso sa aton. Nga blang daw may kasarangi kita yung magsilinga kulang kita sa bugas, kulang production sa palay. Dahil ta silinga, ma-import kita. Ang solusyon da importation. Amunin ka gamay kakapigado sa pungsod naton, sagad kita salig sa importation. Do kaangay bala nga do mga Middle East kita bala nga mga pungsod nga ang ginahimo sa gobyerno nila mag-import, kidamo sila kwarta mo. Damo sila dolyar. Ti kita daw halos ginawa naton katipon sa dolyar. Paano na karon kay 58 ang kambyo sa isa ka dolyar tapos sagi kita pangisog nga mag-import sa mga kinalano naton? Problema sa production sang palay. May ara kita sang nagakaigo diri nga research, may ara kita International Rice Research Institute. Wala labot sa International Rice Research Institute nga ang ina nga research na nga naga-research bumbulito sang ano nga mga tanan nga klase sang variety sang humay kag nagahimo gid sang mga panibago nga variety nga para nga mapadako ang yield, mapadako ang aton nga harvest. Simpo pa na ni kupong-kupong ara na way paguya na bunag siguro sa kalibutan basi ara na. Tiya sa subong way kita naka-produce ang mayo nga variety sang humay. Oh, may wala labot sa International Rice Research Institute nga sa Los Baños, Laguna. May harapin kita Philippine Rice Research Institute, PhilRice. Titinuig naman na sang may isa na kadekada guro nag-exist ng PhilRice. Hasta subong ay pagigya ka-produce ang mayo nga binhi, mayo nga variedad, mayo nga variety sang humay para nga isa ka hektarya nga talamnan kung tamnan sang amo nga klase sang variety sang humay, makaani ka sang pila ka tonelada. Huwag yapon? Kadugay-dugay, gasto lang nga gasto. Pila na kabilyon ang gingasto sang gobyerno sa rice research ngina. Dako-dako naging gasto sang gobyerno, yet why hindi kita makaproduce ang mayong ani? Oh, kag may Department of Agriculture kita, Banwa, nga amo man ang nag-attender sa kung ano mga problema sa mga mangunguma, pero until now ay bagya po masulbar kung ang problema sa mga mangunguma. Kung nga kagamay sang ilang ani, nga daw hindi natin ma-maximize ang kadutaan nga pwede natin tamnan. Libuton natin mga Bilgo Pilipinas, kayo makita ta kung pila kalibok hektarya nga mga duta nga bakanti lang. Oh. Galing kay pagsilinga ginakulang kita sa humay, ginakulang kita sa bugas ya. Mag-rice importation tayo. Bilang secretary bilang committee chairman ng committee on agriculture sa Senado, I recommend importing of rice. Pero sa likod siya sa pagambal niya nga ma-import sang bugas, siya may barko na kuto nga nabakal nga manugakot sang bugas. Kaya dito to amo nang kargan sa bugas nga akot, siya makakwarta naman ko di. Ang ginapaminsan, abi sa aton nga mga opisyalis nga kung paano makakwarta mo. Sa likod sa nga krisis, yung ginapangatubang sa aton pungsod. Ang ilay ginapaminsan, makakwarta lang yapon. Tiyan mo na nga, hala, import, why kita nagapaminsan nga, sa sige ta ka-import, sige ta kinanan sa nga dolyar, sige ta katipon sa dolyar, mabot ang chimpong, hindi na kita makasarang magbakal sa dolyar, nag-58 na subong bili. Pero kung nag-export kita, imbis nga import, nag-export kita, nagasulod naman sa aton tani ang damo nga dolyar, pagi sa exportation, galing kay importation kita pati kalamay, i-import. Oy, ang pinakasubo pagin Banwa, nga gina-practice man sang aton nga gobyerno sa aton nga pungsod sa importation, ang pinakasubo pag diri Banwa kay makahuluya sa bilog nga kalibutan nga naga-import na kita sang asin. Imagine nyo na Banwa, naga-import ang pungsod Pilipinas sang asin, isa ka pungsod nga napakapalibutan sang kadagatan.
nga halos ang malapad nga area naton gani dagat na yamo. Kay arkipilago kita na pungsod nga wala yan natingob ang isa ang iyang landmass bla, ang iyang duta, hindi isa lang ka area na pugtak-pugtak, Luzon, Visayas kay Mindanao na ginakumpos ang pinaka islands gani. 3,700 islands. Oh, may high tide kay low tide pa mo. 3,700. Basta more than 3,000 islands. Di magsining ka more than 3,000 islands, more than 3,000 man ka dagat nga nagapalibot sa mga kapuluan. Pero ginakulang kita sa production sang asin. Kaya nag-import pa kita sang asin. Di ano ang kinahanglan natin kung mag-import sa asin? Ang aton nga kwarta bakal? Ang piso? No. Ginapa-convert naton yang aton nga piso sa dollar. Kaga mo nang ibakal naton sang asin. Di ba yun niya kung ano kadako nga kuyanan na nga. Kita yang nga pungsod nga ginapalibutan sa kadagatan, ginakulang sa asin. Nanti matinad kita. Mag-ayo ang lakat sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Ti paano mag-ayo ang lakat sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas kung lain niya ang dalagan sa utok sa aton nga mga opisyal. Tiniya ba? Iniya klaro kay example ni. Klaro. Pasa tungang sa utong adlaw. Klaro example. Nagaguniya kita, lumpiga nga aton ekonomiya, wala labot nga hala, sige kita pangutang. Huwag man naton gininhan sa aton nga production, pasalig man lang sa mga mangunguma. Sa nagligat pa nga anong katuig kagin pasalig ni Presidente Duterte mga mangunguma. Hindi na to. Mga mangunguma, sabat. Nag-abot, nagtupa sa inyong impromisa ni Duterte santo? Wala. Hasta sumong balik naman kita sa puno. Ang presidente na mismo ang nagpungko bilang agriculture secretary. Di hulaton ta subong kung basik pa man lang sa siniya nga pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos, matigayon na yang mabuligan ang mga mangunguma. Kaya subong nagagunto mangunguma ho. Kaya nga aton paminsaron, importation. Sa aton nga pagbalik mga kabiyanan, upod nato ng Bombo News Center. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan. To go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Karding bumilis pa habang nagbabanta sa Northern Luzon, lalo na sa lalawigan ng Isabela. Samantala pa rin ang Department of Trade and Industry, inamin na rin ang paggalaw ng presyo ng mga tinaguriang Noche Buena products pero dapat daw hindi lalagpas ng 10%. Ang Department of Justice naman kumambyo, hindi na raw ipupursige ang apela sa korte na nagbasura sa hiling na ideklarang terorista ang CPP-NPA. Samantala pa rin mga economic managers nakapagtala na ng mas malaking bilang daw ng mga negosyanteng interesadong mamuhunan pa rin sa Pilipinas matapos naman ang pulong ng Pangulong Marcos doon sa New York. Sa mga motorista naman sa Metro Manila, mga inisyuhan ng traffic citation tickets, maaari na maghain ng complaint online. At sa tinawang sports balita, ang head coach ng Boston Celtics sinuspindi din daw sa bawal na relasyon. Isa pang star player binitawan na rin ng Utah Jazz. At sa entertainment news naman, Hollywood actor na si Ryan Grantham sinintensya ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpatay sa sariling ina. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin muna natin itong lagay ng panahon at mahalaga pong maabisuan ang ating mga kababayan sa nagbabanta naman na bagyong si Karding mula sa Bombo Weather Center. Nandun pa rin si Bombo Dennis Samito. Mas bumilis pa ang bagyong Karding na ngayon ay nagpapatuloy sa kanyang direksyon na papalapit dito sa may parte ng Hilagang Luzon, partikular na sa lalawigan ng Isabela at mga karatig nitong bahagi dyan sa Northern Luzon. At payungan ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, paghanda nito at huwag baliwalain yung kanilang mga inilalabas na babala sapagkat kahit hindi gaanong malakas ang naturan sama ng panahon na pumapalo lamang sa 65 km per hour hanggang 80 km per hour, may tsansa pa rin ng mga pagbaha at pagguhunan lupa na maaaring maranasan dyan sa Hilagang Luzon sa mga darating na araw, lalo na't bukas ang
krusyal na panahon at pagsapit ng linggo, ito naman yung inaasahang landfall. Ang initial na sinasabi ng mga eksperto, posibleng madaling araw o kaya umaga ng araw ng linggo mangyayari ang pagtama sa lupa o landfall ng naturang sama ng panahon. Kaugnay niyan, narito ang mga karagdagang paliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sa ito kumikilos pa rin ng westward. So, nakikita natin na meron tayong high pressure system dito sa taas at sa baba, kaya ito ay kumikilos pa rin pa westward. Then may nakikita pa rin tayong signature ng ating habagat dito sa may West Philippine Sea, kaya inasan pa rin natin na may mga pag-ulan pa rin tayo over the southern Luzon and Visayas area kahit hindi pa direktang epekto ng bagyo. So linawin natin, yung mararanasan natin pag-ulan within the next 24 hours ay dala ng habagat at hindi pa ng bagyo. Ngunit makikita natin, itong kaulapan dito ay possible na sumama pa rin sa ikot ng bagyo or possible na ito yung humatak ng habagat paglabas ng bagyo dito sa Kalupaan. Bahagi yan ng pagpapaliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At inaasahan, Bombo Elmar, mga kabombo, na umpisa bukas, mararanasan na yung unti-unting pag-ulan at ganoon din yung pabugso-bugsong hangin dito sa may parte nga ng Luzon o Hilagang Luzon. Kaya yung lagay ng panahon ngayon, kahit medyo mainit ang ating kondisyon, yung mga low-lying areas ay pinapayuhan na maghanda at kung kinakailangan na maghanap ng pansamantalang matutuluyan kung sakasakali na tatawid itong bagyo, sapagkat meron tayong nakikita na malaking tsansa o parang 99% na posibilidad ng landfall. Kaya yung mga kababayan natin ay iba yung pag-iingat ang payo ng mga eksperto. Bombo Dennis, linawin ko lamang, nabanggit ni Raymond Ordinario kanina, may high pressure sa taas ng bagyo. Ito ba'y nagtutulak sa kanya pababa o pataas sa Bombo Dennis, sapagkat tinitingnan ko rito kung siya bababa pa yung kanyang landfall, Bombo Dennis? Yes. Bombo Elmar, ito yung maikli nating paliwanag lamang, sapagkat ang high pressure area, ito yung tinatawag na anti-typhoon. So pag may high pressure area, ang tendency iiwas dyan yung bagyo. Kung napansin ng ating mga kababayan, yung mga nakalipas na bagyo, yung bagyong Inday, bagyong Henry, puro pataas ang kanilang direksyon. Pero ito ay horizontal at merong landfall. Ito nga ay dahil sa existing na high pressure area. Hindi niya pwedeng banggain yung high pressure area na nag-i-exist dyan sa may parting yan ng karagatan. Kaya ang tendency ay magla-landfall ito dyan sa northern Luzon. Kaya well, ito yung nakikita nating posibilidad na magiging epekto nga ng naturang sama ng panahon. Pag naglandfall ito, mga pagbaha ang aabutin ng mga lugar na kanyang daraanan dahil maliit lang naman yung sirkulasyon ng bagyo. 200 kilometers ang kanyang diametro, pero yung buhos ng ulan, sabi nga ni Raymond Ordinario, pati yung mga karatig na ulap ay magjo-join dito sa bagyong ito habang papalapit, sapagkat lalakas ito, magiging isang severe tropical storm bago pa man ang kanyang landfall. So antabayan na natin dahil habang lumalakas ang bagyo, yung iba pang sirkulasyon na nasa paligid ng area na kanyang dadaanan ay natatangay nito. Kaya pwedeng lumaki pa ito hanggang 300 to 500 kilometers ang kanyang radius. Alright, maraming salamat sa napakalagang impormasyon na yan, Bombo Dennis, lalo sa ating mga kababayan na binabantaan itong papasok na bagyong si Carding, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya, babalikan natin si Bombo Dennis sa mga updates pa rin sa biyahe naman ng Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika. Samantala pa rin, iba pang mga balita naman, mas magiging mahaba na rin daw ang oras ng gabi kumpara sa araw dahil pa rin sa pag-umpisa ng tinatawag na autumnal equinox ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Magsisimula ang ganitong astronomical event mamayang alas 3:50 ng hapon. Sa ganitong sitwasyon, napapansing maaga na ang paglubog ng araw habang matagal naman kaysa sa dating oras bago ito sumikat sa susunod na araw. Paliwanag ng mga eksperto, nangyari daw ito din na naman sa pagtawid ng celestial equator patungo sa southward direction, kung saan mas nakukubli ito sa direktang pagtama naman ng sikat ng araw.
Samantala, nagbabala naman ang Independent Monitoring Group na Octa Research na posibleng lumagpas sa 2,000 ang may tatalang kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila simula yan sa buwan ng Oktubre. Base sa data ng Octa, lumalabas na sumipa ang positivity rate o tally ng mga individual na nagpositibo mula sa mga nasuri sa virus sa naturang rehiyon. Mula sa 14.3% noong Setyembre 14, tumaas ito sa 17.5% noong Miyerkules lamang, Setyembre 21. Ito ay mas mataas naman sa 5% positivity rate benchmark na itinakda ng World Health Organization para mapigilan na mangyari ang panibagong surge ng COVID-19. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, kapareho ng positivity rate na ito ang nakalipas na peak na naitala noong August 5, kaya nakikita na ang kasalukuyang resurgence ng COVID cases ay magtatala pa ng mas mataas na positivity rate sa mga susunod na linggo. Liban pa rito, iniulat din ng Octa na ang 7 araw na average ng bagong COVID-19 cases ay nasa 1,128 kung saan naobserbahan ang 28% uptick kumpara yan sa nakalipas na linggo. Gayon din yung reproduction number ay tumaas mula sa 1.19 noong Setyembre 12 sa 1.26 naman noong Setyembre 19. Ang pagtaas na ito si COVID-19 indicators ang pinagbasehan ng Octa na posibleng pumalo pa sa mahigit 2,000 kada araw ang kaso ng COVID-19 sa NCR sa susunod na buwan. Samantala muna sa ibang balita naman, mga kabombo kay Star Nation, ang Philippine-US relations lalo pa raw tatatag matapos ang pulong ng Pangulong Bongbong Marcos at US President Joe Biden. May mga detalye pa rito si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si House Speaker Martin Romualdez na lalong pinalakas at pinatatag ang relasyon ng Pilipinas at Amerika matapos ang bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos at US President Joe Biden. Ito ang reaksyon ni Speaker na kasama sa delegasyon ni Pangulong Marcos sa kanyang working visit sa Estados Unidos. Ayon kay Romualdez, higit pang tatatag ang bilateral partnership ng dalawang bansa lalo na sa aspeto ng economic, defense, cultural, and investment cooperation dahil ang Amerika ang major partner and ally ng Pilipinas. Muling nananawagan naman si Romualdez sa mga American businessmen na maglagak ng negosyo sa ating bansa dahil ang Pilipinas ngayon ay mayroon ng improved investment climate. Sinabi pa ni Speaker, pwedeng mag-invest ang mga American companies sa manufacturing, railways, power generation at private-public partnership projects. Batay kasi sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Amerika ang major sources ng foreign direct investments sa ating bansa bukod sa Singapore, Japan at Netherlands. Nitong January hanggang Mayo ng 2022, pumalo sa $4.2 billion ang foreign direct investment o FDI sa bansa. Pero sinabi ni Romualdez, sa kabila ng bumubuting FDA inflow, kailangan pa rin ng Pilipinas ang dagdag na investment. Samantala, sa ika-4 na araw ng budget debate ngayon sa plenary sa House of Representatives, sumasala ngayon ang Department of Agrarian Reform at maging ang Department of Agriculture. Si Representative Teodorico Haresco Jr. ang sponsor sa budget ng ahensya. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Representative Arlene Brosas kay Representative Haresco. Tumaas po ng 3.85 billion ang budget ng DAR mula sa budget nito na 12 billion tungong 15.85 billion ngayong 2023, which is a 38.5% o 6.1 billion ng buong budget ng DAR ay nakalaan para sa pagpapatupad ng World Bank funded na split o support to parcelization of lands for individual titling. Meron pong 288,158 beneficiaries na target para sa taong 2023. Nadagdagan ba ito mula sa 2022 target beneficiaries at kasama po ba rito ang ARBs na may pending lease and or growership contract sa mga plantation companies, Mr. Speaker? Tama po yan, Madam Speaker. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala, patuloy nating inaabangan itong paggalaw din ng presyuhan ng mga Noche Buena items, mga products. Lahat malapit na itong buwan ng Oktubre at Nobyembre. At lanang may mga abiso rin dito ang Department of Trade and Industry. May mga report pa niyan. Follow up si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever, ilang mga grocery items ay pansin na ang unti-unting paggalaw ng mga presyo. Ayon kay Undersecretary Ruth Castelo ng Department of Trade and Industry o DTI, ay nag-abiso na raw ang ahensya sa mga consumers na kung kaya ay kahit pa isa-isa ay bumili na ng Noche Buena items. Dahil nga yan, Bombo Elmar, sa unti-unting pagtaas ng mga bilihin sa merkado. Dagdag pa ni Castelo, ang pagtaas sa mga Noche Buena ay ng mga manufacturers ay sakto lang daw ngayong taon. Dahil kung tutuusin ang mga Christmas products noong 2020 ay hindi talaga gumalaw dahil yan sa pandemya na kinakara. Bombo JC. Okay, babalikan kita mamaya si Bombo JC Galvez. Samantala muna sa ibang balita naman, patuloy pa rin umaani ng iba't ibang reaksyon. Ito naging controversial na statement ng dating Senate President Juan Ponce Enrile o po rin sa amyenda ng saligang batas. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Ito nga at umaani ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga tinatawag na mga legal luminaries o mga legal minds kaugnay sa naging at ilang mga senador din kaugnay sa naging pahayag nga ni dating Senate President Juan Ponce Enrile nga ngayon ay Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kanyang sinasabi na mas mainam na kung babaguhin ang ating saligang batas ay ibabalik na lamang yung 1935 Constitution. At maliban dyan ay ipinanukala rin ito yung paghalal ng 12 mga senador o kaya doblehin ito at gawin ng 48 yung dapat ay 24 senators. Dahil sabi niya, noong hinahalal yung 24 senators ay 12 million lamang yung populasyon ng ating bansa. Pero ngayon daw ay 110 million na, so narapat lamang daw na makisabay din ang bilang ng mga senators. So gawin na itong 48. At kabilang dyan ay ito, hindi nagustuhan ng ilang constitutional analyst ang naging pahayag nga ni Enrile. Depektibo ang 1987 Constitution at mas maganda pa raw ang 1935 at 1973 Constitution. Ayon kay dating Election Commissioner Rene Sarmiento, napakadelikado ang sinusulong ni Enrile. Dinepensahan nito ang 1987 Constitution na dumaan daw sa maraming konsultasyon sa maraming sektor bago nabuo. Aniya, ang gumawa ng saligang batas matapos ang EDSA People Power Revolution ay tiniyak na si sentro ito sa social justice at environmental protection na ginagaya pa ng ibang mga bansa. Gayunman, aminado ito na merong dapat baguhin kagaya na lamang sa issue ng political dynasty at party list system at ang usapin sa economic provisions. Inamin naman ni dating COMELEC chairman at naging bahagi rin ng 1987 Constitution na si Christian Monsud ay na siya rin nagsusulong sa pagtanggal ng mga salitang imminent danger sa Bill of Rights. Gayon din ang pagdeklara sa martial law na tanging kapangyarihan ng isang nakaupong presidente. Binigyan din ni Atty. Monsud na may mga aral raw ang Pilipinas sa dating presidente na hawak ang absolute power sa isang tao lamang. Samantala, sa panig naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, sinabi niya na silang naniniwala sa federalismo ay kailangan talagang i-revise yung ating saligang batas. Pero kailangan daw ng mahabang panahon para pag-aralan mabuti at kung ang taong bayan mismo ay handa na sa naturang bagong forma ng ating pamahalaan. At ito namang si Senator Robin Padilla, ang chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, ay nagsabi na napakaganda raw ang mungkahi ang naturang senador o si JPE.
at kanya raw itong ikokonsidera. Nakita raw ni dating Senador at Senate President Juan Ponce Enrile ang 1935 Constitution, nakita rin niya ang 1973 Constitution at ang 1987 Constitution. Kaya kabisado raw ng dating Senate President ang mga tatlong saligang batas ng ating bansa. Balikan natin yung controversial na naging panukala ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. King Mungkahi, go back. That is my preference. I'm not binding anybody. Go back to the 1935 Constitution, or at the very least, if we want to change it, immediately go to the 1973 Constitution. Second, I would suggest, as among the matters that you have to look into, is the number of senators that we must have. The 1935 Constitution established a number of 24. Binago yan ng 1987 Constitution. Yan, yung mga pananalita ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa kanyang edad na 98, Bombo Elmar, at sharp na sharp pa rin. Mantakin mo parang in the beginning talaga ay natunghayan niya yung pagsasalin lahi, pag-usad ng ating kasaysayan mula sa ating mga saligang batas, Bombo Elmar. Tabang mo, Raymond. Yes, Bombo Elmar? Yes, maraming salamat, Tabang mo, Raymond, sa mga updates. Okay, live mula dito sa Senado na ngayon ay walang sesyon at sarado muna, at balik tayo sa mga sesyon at mga committee hearings sa araw ng Lunes. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, malamig daw ang reaksyon ni Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya sa panukalang iapila pa rin sa Korte sa Maynila ang pagbasura sa petisyon na deklara ang Communist Party of the Philippines at New People's Army bilang terrorist groups. Ayon sa kalihim, pinagbasihan umano ng Manila Regional Trial Court Branch 19 sa kanilang desisyon na yung nabaliwalang batas o repealed law. Kung naapila pa raw sila ay hindi na raw lalabas na maganda. O narito kinestyon ni Secretary Rimulya ang pagbasura ng korte sa prescription case laban naman sa rebelding grupo. Iginit pa ng kalihim na maaga pa para magbigay ito ng hatol sa pagbasura ng korte ng rebellion ay isang uri ng terorismo. Sa inihaing prescription case ng Department of Justice, layo nito na makakuha ng clearance para magsagawa ng wiretapping, freezing at mabusisi ang bank accounts o anumang assets, records, maging ang properties ng mga rebelde at mga leader nito at mga miyembro. Sa naging mahigit isang daang pahinang desisyon ng korte, pinaliwanag ng korte na hindi niya inorganisa ang CPP-NP para sa terorismo. Ito ay hiwalay pa mula sa kaso na ihain naman sa Court of Appeals na mahawak din sa kaparehong kaso salig sa ilalim ng bagong batas na Anti-Terrorism Act of 2020. Samantala, sa iba pang balita, magdaragdag pa ng nasa 50 bus ang Department of Transportation sa EDSA Bus Carousel. Sa sideline nga ng Philippine Economic Briefing sa New York, sinabi ni Department of Transportation Secretary Jamie Bautista na ang pagpapalakas sa pampublikong transportasyon ay parte pa rin ng solusyon para marisolba ang problema sa traffic congestion sa Metro Manila. Nakipagkita na rin anya sila sa mga consortium na nag-ooperate sa EDSA Carousel at magdaragdag pa sila ng 50 bus upang sa gayon ay gawin na itong 500 o mahigit pa ang mga bus na upang mahikayat pa ang publiko na sumakay sa mga pampublikong transportasyon. Hinikayat din ng Department of Transportation official ang publiko na sumakay sa mga tren gaya ng Manila Rail Transit 3 o MRT3, Light Rail Transit o LRT at sa mga bus kung maaari sa halip na dalhin ang kanilang mga sasakyan upang mabawasan ang bilang ng mga pribadong sasakyan na bumabaybay sa EDSA. Sa kasalukuyan naman, mayroong 450 mga bus ang bumabiyahe kada araw sa EDSA Carousel. Mga padetale, may update pa rin tayo sa bisita o pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos doon po naman sa Estados Unidos lang dyan sa New York. Pero bago yan, paalala muna. DG, SB, give the SB Combo Crisp a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Chokin.
Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Drive. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. May dala raw na good news ang mga economic managers ng Pangulong Marcos para naman sa malalaking trabaho kaya naman mga investment na nagbabalik si Bombo Dennis Samito. Ngayon pa lamang ay nakakakuha na ang economic managers ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng mga positibong tugon at ganoon din mga katanungan galing sa iba pang mga negosyante sa iba't ibang sulok ng mundo. Yan ay kasunod nga ng positibong epekto rin ng pakikipagdialogo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa iba't ibang leader ng mga bansa, pati na yung mga dinadaluhang pulong kaugnay doon sa pagpapalakas ng ating ekonomiya at pakikipag-usap na rin sa mga target na talaga na mga negosyante noong delegasyon ng Pilipinas na nasa Estados Unidos. Kaugnay niyan, narito pa ang mga paliwanag ni Secretary Ernesto Balisacan, Director General ng National Economic and Development Authority of the Philippines. Going to be obviously very positive because that what that invitation with the President to the American investors and telling the American investors that our economy is open for business, open to investors, and given the very long-term relationship between the U.S. and the Philippines and deepening that further, that should help boost our ability to achieve our economic goals. Dinig yan ni NEDA Secretary Ernesto Balisacan at maliban dyan ay may mas konkreto, mas detalyadong report na ilalahad sa 24 ng Setyembre kasabay ng pagbabalik bansa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ito naman ay naitoka o trabaho ng Department of Trade and Industry dahil nga dito sa mga nakalipas na araw sunod-sunod at meron mga balakin pa lang, may mga pledges pa lang at meron talagang commitment na Bombo Elmar at inaasahan natin yan, kumpletong data ang ilalabas ng Palasyo Malacanang pagsapit ng araw ng linggo sa pagbabalik ng Pangulong Bongbong Marcos. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang Iloilo City elected daw sa Executive Board ng International Association of Cities sa Asia-Pacific Region. May mga detalye pa rito ang Bombo Radio Iloilo. Elected ang lungsod ng Iloilo sa Executive Board ng CityNet, ang pinakamalaking asosasyon ng urban stakeholders na committed sa sustainable development sa Asia-Pacific region. Si Mayor Jerry Treñas ang kumatawan sa lungsod sa 9th CityNet Congress na isinagawa sa Kuala Lumpur, Malaysia mula Setyembre 20 at tatagal hanggang Setyembre 24. Sa panayam ng Bombo Radio sa alkalde, sinabi nito na hawak na ng lungsod ang nasabing posisyon sa loob ng 4 na taon. Aniya, malaking oportunidad ito na makilala pang Iloilo City sa international community at sa pag-establish ng Asia-Pacific Regional Partnerships, paghahanap ng kolaborasyon at pagbahagi ng best governing practices at urban development goals. Inaasahan rin ang karagdagang tulong mula sa ibang non-government organizations, private companies at research center lalo na sa capacity building at disaster risk reductions. Sa pagtapos na naturang quadrennial event bukas, Setyembre
2024, inaasahan rin ng alkalde na makakuha ng karagdagang ideya para sa comprehensive solusyon sa housing concerns sa lungsod. This is an achievement for the city of Iloilo. It has clearly shown that Iloilo City, with all its achievements, can also par with all the other cities in the Asia-Pacific region. This will give us a chance to meet other agencies so that we can bring more assistance to Iloilo City. Si Iloilo City Mayor Jerry Trañas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 27 minutos na po ang nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Abay, meron mga nakakagulat naman na mga development dyan po naman sa may bahagi ng NBA, lalo na yung coach daw ng Boston Celtics at ginarin sa patuloy na paglilipat ng ilang players mula naman sa Utah Jazz. Binagdag mga detalye pa ito nga si Bombo Alaysa Eclarinal. Samantala muna sa iba nating mga balita, abangan din ang detalye mga kabombo. Doon po naman sa isang Hollywood actor, abay, hinatulan po ito matapos naman ang issue sa pagpatay, kaso po ng kanyang ina. Pero bago yan, balikan natin ang mga kaganapan sa NBA. Nagbabalik sa si Bombo Alaysa. Sinuspinde ang Boston Celtics head coach na si Ime Udoka sa buong 2022 to 2023 NBA season dahil sa violations of team policies. Ang 45-year-old Nigerian-American head coach ay sinasabing nagkaroon ng consensual relationship sa miyembro ng Celtics staff na isang pagsuway sa Code of Conduct ng nasabing koponan. Dagdag dito, hindi na inisa-isa ng Celtics ang mga nalabag ni Udoka na rules and policies ng team. Ang assistant coach na si Joe Mazzulla muna ang papalit bilang intern coach ng Boston Celtics sa darating na 2022 to 2023 campaign. Ayon sa pahayag ni Udoka, tinatanggap daw niya ang parusa at humihingi siya ng tawad sa lahat ng players, fans at sa buong Celtics sa kanilang pagkadismaya sa nagawa niya umanong pagkakamali. Samantala, kinumpirma na ni Bojan Bogdanovic na siya ay magiging miyembro na ng Detroit Pistons matapos na kunin ng Utah Jazz sina Kelly Olynyk at Saben Lee. Una rito, pinakawalan din ng Utah Jazz ang kanilang mga superstars na sina Donovan Mitchell at Rudy Gobert. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Abay, meron daw Hollywood actor ang hinatulan dahil naman sa pagpatay daw sa kanyang sariling ina. Sino to? May detalye naman si Bombo Chill Emprido. Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, sinintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong ang aktor na si Ryan Grantham sa pagpatay sa kanyang sariling ina. Ang 24 years old na aktora ay nasa kustudiya ng British Columbia Supreme Court pagkatapos na umaming guilty sa second-degree murder charge sa pagpatay sa kanyang ina na si Barbara White noong 2020. Inamin niya na binaril niya sa likod ng ulo ang kanyang ina na si Barbara habang nagpapiano ito sa kanilang bahay. At pagkatapos ay nilagyan niya ng mga baril at bala ang kanyang sasakyan patungo sa bahay ni Canadian Prime Minister na si John Trudeau. Patuloy pa rin ang investigasyon sa iba pang kaso ni Grantham dahil sa balak na pagpatay sa ministro ng Canada. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilim Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star
Star Nation, throwback muna tayo. Naalala niyo pa ba noong high school days kayo? Pagandahan ng Christmas decorations sa mga classroom. Hindi yan nawawala ang paglalagay ng pulang punsitsa flower sa Christmas tree o kaya naman sa palamuti sa blackboard. Alam niyo ba na tinatawag ang punsitsa na official Christmas flower? Pero bakit nga ba? Ito ay hango sa isang lumang alamat ng Mexico tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Pipita na nalungkot dahil wala siyang maiiwan na regalo para sa sanggol na si Jesus sa Christmas Eve service. Kaya't ang ginawa niya, pagdating niya sa simbahan, itinanim niya ang nakuha niyang damo sa bilen at nag-transform ito ng napakagandang pulang bulaklak. Mula sa araw na iyon, nakilala ito bilang Flores de Noche Buena o Flowers of the Holy Night. Ito ang dahilan kung bakit color ng Christmas ay pula at berde. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 93 days to go bago ang Pasko. At mga kabombo kay Star Nation, yan po naging kabuuan ng ating Bombo Network News mula naman dito sa Bombo News Center Makati. Kami ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Pabalik mga gabianan sa ito na pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuanay, Soto, 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa kagina pala sa ginambal natin kung pila ka islands ang Pilipinas. Sa pinaka-latest dealing survey, nag-confuse ako sa 3,700 or 7,300. May arinig sila nga 1,700. Ang isla sa Pilipinas sa 2022 nga survey is 7,641 island. 7,641 island from 7,107 island, no? Sa una to, kamo na, no? 7,107 islands. Sa subong survey, nagapakita nga 7,641 islands. Okay, di mo na parang hindi kita mag-confuse, no? Sa kung ano gikadamo ang isla sa Pilipinas. Anyway, sa ito na pagbalik, Banwa, mangin ka po natin ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa Banwa Sangla Castillana, si Emily Tan. No? Siya ang mag-explicar kung paano ginapanghatag atong assistance, cash assistance sa PWD. Actually, gikan siya sa project ni Senator Amy Marcos. I-explicar kung bala ano kamatod ang ining ginapayag sa nga complainant sa nga nagligad no nga nagapayag ba kabyanan nga 1,000 o 2,000 na lang iyang nabaton imbis nga 3,000 para sa assistance nga ginabaton sa mga PWDs. Dahil natanan sa aton nga pagbalik. Kindly stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day. Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto 48 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time mga kabyanan magin kupod naton pagi sa telepono kinaw hindi kasulod sa Zoom si ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa Banwasang La Castillana, si Ma'am Emily Tan, no? Tanaw naton abi kag pamatian naton ang yasining explanation kag sabat nila sa reklamo ni Julibert Alvarado. Daw kay inisya kon madumduman sa aton tagpalamati nagpadulong di sa Bombo Radio sa nagligad nga adlaw kay nagpadangat siya sining reklamo may kang tanan sa ginapanghatag nga 3,000 pesos nga cash assistance sa mga PWDs, sa mga person with disability. Kag ang yakuno na baton mga 2,000 lang. Kag ang ginareklamo yun si Rinanti Blando. Dati ipa-confirm naton ini sa kay Ma'am Emily Tan kung under man siya si Rinanti Blando kay ano na ni ang explanation man ni Rinanti Blando kay sa akong pagkintindi daw ginapatawag man ini kay istorya mismo nag-explikar sa municipal mayor sa Banwasang La Castillana. By the way, kagapon sa ngapon nag-istoryanay kami ni Mayor Manginlimutan no sa Banwasang La Castillana
Kag ti amo ni gani no gin-refer niya si Ma'am Emily Tan nga mo maga-eksplikar sa sili iya nga concern ka ang ining niya pundo iyan niya sa nasyonal kag ginapaagi niya sa ang gin in charge na diri amo ang ukod ang nagapatuman amo ang regional office sa DSWD kag nag-assist lang ang MSWD no. So yari sa piyakilinya si Ma'am Emily Tan, ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa Banuasang La Castellana. Mamayang hapon. Hapon. Live ka subong mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod kag subong man sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod upod mo subong si Bombo Daniel. Ma'am, ano ni ang reklamo ni Julivert Alvarado? Iya ginapayag nga imbis nga 3,000 ang iya nabaton 2,000 na lang kag pirmiro sang ginkuha niya kuno ining 3,000 nga cash assistance una kuno ginatag lang 500 kay ang 2,500 kuno gamiton pa ni panghatag sa overtime pay sang staff sang MSWD kag sang uli sang hindi siya magpasugot ginatag ang 1,000 pesos gindugangan kag naghambal siya nga ti kunin ninyo pagyatag ang kabukusan iparadyo kamo. Amo nang ipahayag niya diri. Kag sa magpuli siya pagkahapon, nagpadulong dito si Rinanti Blando kag gindaho pagidugang nga 1,000. Kaya ang 1,000 kuno, amo na lang to kuno 1,000 nga para sa overtime pay sa staff sa MSWD. So ano ang mapayag mo sini ma'am? Sir, so mayang hapon sa tanan, no? So, bali, ang sa La Castellana gusto namon sa Office of the Municipal Social Welfare nga maklaro initanan sa issue ni Sir Julivert Alvarado. Sir, bali ang aton nga assistance is from the Office of Senator Amy Marcos, which is the assistance to individual in crisis situations. So, sa aton ang opisina, nag-facilitate sa aton listahan sa qualified beneficiaries kag automatic ang aton nga region amo ang naga-payout. Base sa akon sir gid nga is si Julivert Alvarado gid ang nakakuha kag nakaporma sa aton payroll amounting to 3,000. Okay. Sa iyang aligasyon nga may ara sila nga inistoryahan ni Mr. Rinanti Blando, sir, as far sa akon, sir, wala ako personal knowledge akong ihibalo sa ila na nga ginistoryahan. Okay. So, bali ang akon nga opisina, nag-ano ako na kay Mayor, nag-istorya kami nga ipatawag man si Mr. Blando regarding kung ano ang iya statement regarding dira. So, ginahulat lang akong si Mayor para makatubangay kami para mabalaan man ang iya nga statement for sa sina. So ang aton nga ako nga opisina gid sir bukas man amo na siya gani nga siling ko kun nga may ara siya reklamo wala siya nagkadto sa opisina o kon kay mayor para makatad-angot sang iya nga concern. Okay. Pero ma'am, ano ang klase sa pagpanghatag sili? Ano ang sistema sa paghatag sang cash assistance? Ano ni kayo usually hindi bala sa mga assistance inhatag, mga cash assistance nga halin sa region, do ang taga-region gina nagapanghatag, daw ma-assist man lang gani ang sa local abi nga DSWD. So bali ano na ang sistema sa La Castellana, kamo personnel nyo ang nagpanghatag or halin sa region kag naga-assist lang kamo da? Nag-assist lang sir ang opisina sa MSWDO. Nag-facilitate lang pero ang aton gid nga naga-payout gid para alin gid sa opisina sa Region 6. DSWD sa SWAD naton sila ginay sir ang nagauyat sang kwarta kag nagahatag sa aton beneficiaryo. So balik kamo ya way kamo sang tsansa nga makauyat sang kwarta nga kamo ang magdaho sa beneficiaryo. Wala sir. Wala, hindi kami directly ang amon lang gid ginapalinya namon ang tawo base sa listahan namon gina-check namon gina-verify ang mga dokumento para ihatag dito sa aton nga teller. So ang aton teller gid is from regional office. Okay. So, pero paano ni natabo kay it seems nga kung siya mag-istorya diri, it seems nga ang taga La Castellana nga DSWD amo ang naghatag kag way matag siya ang actual nga 3,000 kay amo ganitong hambal niya unang hatag kuno 500 lang
tapos gindugangan pwede 500 kag may nabatian pa sa nga sugilanon nga hindi ka gani dapat na nga magbaton sa sini nga assistance kay may ara ka man assistance gikan sa kongresyonal. Okay. So sir, wala agad ang DSWD that sir, kay una best ang aton teller is from the region. So naka-facilitate lang kami sa proseso para ma-maintain naton ang social distancing, ang pag-validate sang ilang mga dokumento nga kompleto. Pero as to the money matter sir, wala agad ang LGU that sir. Okay. So paano ni natabo man kay kung siya magambal gani ang 1,000 to ginpaapas lang to pagkahapon kuno nagkatuto sila nga balay si Rinanti Blando kag ginduhol naman ang 1,000 ti paano natabo nga ara na siya kamot ng 3,000 kay siya man bala nagkuha personal sini kaya ang DSWD nga taga region ang naghatag nagdaho sa iya paano natabo nga ara na siya ang 3,000 tapos why naman siya mga kamot ano man Amo na gani sir, hindi man ako gani man maka-explain as to sa iya nga siya gid sa aton nga payroll siya gid nag-sign kag siya man nag-receive sang money. Okay, si ano ang rason na yan ni Mr. Julivert Alvarado nga magreklamo siya sa isang ka PWD nga kalayo pa dadang La Castellana nag-effort siya pangabudlay gid siya nga makabuti sa Bacolod para lang magreklamo sa siniya nga bagay. Kaya ang ginahambal man niya, sir, nga nag-istoryahanay sila ni Blando. Pero wala ako sing personally nga nalad sa ila gin-istoryahan. Okay. So, so that's why gani amo na siya nga malamo niya nga suppose siya kung may reklamo siya during sa payout, kani nagbalik siya gid sa talatapan sang opisina para magambal gid siya nga kay ari man lang gid ako dire kag ari man si mayor para at least dire nga daan sir naklaruhan na siya ang iya nga ginareklamo sa akon staff. Okay. Sige ma'am, sa nasiling mo na kagiina na bago mo na mention nga ipatawag man ni si Rinanti Blando. So mga san-o ini ma'am kag paano naton may baluan ang by Monday makabalo na ta sinisang resulta sa kung ano ang explanation ni Rinanti Blando mas mayo pag hindi nga magatubangay si Rinanti Blando kag ining complainant mismo sa imo upod sa mayor dra sa Banwasang La Castellana ma'am. Ano naman sir tinguan ko gid siya nga mapaistorya namon upod kay mayor para at least ma-clarify ang everything nga gina-complain niya kay ini siya nga problema gid man siya is diri lang man gid siya sa aton sa amon. So tinguhan namon nga gid siya kay ang akon nga opisina bukas man sa iya nga kun sa diin pwede gid siya makinunanon diri ka magreklamo diri kag mapatubang namon upod kay mayor. So kung sa bagay sir in add-on kilala ko gid man siya si Alvarado. Mr. Gilbert Alvarado. Member namon na siya sa PWD nga kun sa diin kung sa bagay sir wala na namon na siya ginakabig nga iban pa siya as part na siya sa opisina kay syempre ang amo niya nga opisina is isa siya sa mga namon clientele. Ang kung sa diin ang opisina nagabuligid sa iya in terms of medical and burial niya. At SLP recipient pa naton gani na siya sa aton nga doli nga tricycle kay because tricycle driver si Mr. Alvarado. So that's why ang opisina naton wala man gapabaya sa iya sa pagbulig. No, so amo na siya akon man ginahampal sa iya nga tani nagkatuli siya sa opisina para sa pag-istoryahanay kung ano gid man siya ang iya nga ginareklamo para outright maistoryahan. Okay, basta importante klaro nga sa sini mga assistants ginapangatag wa isang hand ang kamo dira kay nag-assist lang kamo. Pero kung base may mga transactionist outside inayang wala mo may baluan, no? Kag kung halimbawa abi nga may mga transactionist giman nga katabo abi butang ta lang abi no. Ano ang posibleng matabo sin nila yun ma'am? Sir, kay kung lang taon natin, sir, kami is to the listing lang gid kami sir mo. Kag gina-facilitate lang gid namon nga nakakuha ang isa ka beneficiaries nga nga qualified. So sa ato ni sa amon niya kung outside sir wa ay kami knowledge kag ihibalo sina siya sa arrangement as to the arrangement nila sige, ti mayugin nga mapatawag ining si Mr. Alvarado kag si Mr. Blando para nga klaruhon ang bagay-bagay nga ini, no?
Kay ti kabudlay man nagkaroon nga negatibo ini sa dating sa DSWD kag sa inyong opisina. Ang ini nga mga bagay nga nga hambal sa mga katawhan, ihatag ta sa kay Juan, ang para sa kay Juan. Kung may mga kabudlayan man daya kay ang ginhambal niya di kuno nga overtime pay. No daw ay man siguro sa dapat nga bayaran nga overtime pay siguro sa inyo da, ma'am. Wala sir sa overtime pay na sir. Oo. Ate, sige ma'am, ma-follow ko si mo sa by Monday. Matawag ko lang si mo kay basi maka-istorya na mang karon upod sa inyo ng municipal mayor kag tanaw naton kung ano gid ang kamatuoran si ni ma'am. Sir, kay amo niya maayo man gani sir nga nakuhaan man ang side sa DSWD para maklaro man sir sa mga pumuluyo nga kung sa diin kami nagaserbisyo gid man tampad kag sincero sa mga tawo nga nagakinahanglan sa budig naton. So para ma-clear out man sir, so mas maayo man siya nga mapatawag namon sila kag maistoryahan. Okay, sige ma'am, salamat gyud sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Okay, salamat. Si Emily Tan, no, ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa Banwa Sangla Castillana. Dapat pamangkuton man ni si Rinanti Blando kay kabudlay man nagkaroon kag kun nagsilingabing nga himo-himo lang ning istorya ni Juliverta Alvarado, paano makakam up sang amo ni nga sugilanon si Alvarado, no? Kag kun ulo istorya lang ni kag bungang isip lang ni bautika nami nga scriptwriter si Alvarado or basi may transaction giman si Rinanti Blando siya. Pero ang pamangkot amo ni, paano natabo nga ara na gid siya kun direkta ang kung sino to ang recipient siya to yung magkuha sa nga kwarta dito ka kwan man daw paano natabo nga naging si mo kwarta nga Trisville ka kaptan mo na nugin turnover mo naman sa sa lain nga tao tapos amo naman matag si mo liwat ano ara naging si mo kung insakto giman no kung ang tanang ipanghambal ni Ma'am Emily Tan amo giman ni actual nga katabo nga ang region na nagpanghatag sila nag-assist lang naghatag lang na sa nga venue kabudlay man na siguro nga matabo nga rin nagisibo ang 3,000 tapos dugay-dugay wala na sa imo tapos gintagaan ka lang sang 500 tapos dugangan 500 kaya another 1,000 2,000 lang na nabaton mo. Sige 3 minutos ay nakaligid sa tayong nangalauna sa aton nga pagbalik Banwa mangin kaupo daton si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang brigade commander sang 303rd Infantry Brigade. Kuha nato sa iyang side o iyang pahayag, may kantanan sa sining pagbasura sang korte sa gusto nga matabo sang gobyerno nga ideklarar ang CPP-NPA bilang mga terorista nga grupo. Initanan sa ito na pagpanumbalik. Kenly, standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Pabalik mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 9 minutos ang nakaligat sa tagnang alauna. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd Brigade Infantry Brigade Commander sa nga Philippine Army, no, mangin kaupo nato nga karon dugay-dugay. Ano ang pananawan karon sa katon nga Philippine Army sa sinipagbasura sa korte sa petisyon sa nga gobyerno nga ideklarar ang grupo nga CPP-NPA bilang mga terorista kag ano ang epekto sili sa kampanya naton against terrorism and against insurrection sa pungsod Pilipinas. Kay ining mga katapusang ining CPP-NPA ang pag-classify sa aton insurgency ni sila, mga insurgents ni sila, mga insurrectos. Ti ano ang mangin epekto sili sa pagkampanya kay bisan hindi pa ni sila madeklarar nga terorista. Ti padayon man sila gyapon ginalagas kun terorista sa amo magyapon ginalagas magyapon sila. Ano gid ang kinalain na kung di-deklarar nga terorista ng nga grupo, ano ang advantage kung sabahin sa nga kampanya kay pag-alagas sini sila?
mahimo siguro nga ti kung terorista, at least terorista mo. Ang imong nga kapasidad sa pag or ang imong nga power sa pag-alaga sinisiya daw madugang-dugangan. Daw lang alang hindi siya makasulod sa Zoom. Ti siya na lang nga numero Bombolito. Kung hindi kasulod sa Zoom, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Okay, nangin na kontrobersyal ini banwa kay isang time ni Presidente Rodrigo Duterte sang nagligad nga anong katuig kapag pungko daw ginpadeklara niya nimo ang CPP-NPA bilang mga terorista nga grupo. Di may mga legal front sang sining CPP-NPA nagasinggitan man kay nagpakamalaot sa sining pagpadeklarar sa sining nga grupo bilang mga terorista. Yang pamangkot kung hindi sila terorista, ano ni sila? Ano ning ilang nga kausa? Kung hindi sila terorista. Kay ti sa subong daw gina-question na gani kung ano nga kausa nila. Kay daw wala na sang pistoks pa yang pwede i-offer sa ila para nga magpungkos sila sa lamisa kag pag-istorya ng kalinungan kag matap na ng insurgency sa pungsod Pilipinas. Daw pila na ka presidente nag-attempt nga i-offer ang pistoks pero samtang ara sa tuwa-tunga sang pagpinungkuanay daw kadamo pagid sang gusto i-demand ang ini nga grupo hasta na lang hindi naman madayon ang peace negotiation. Kag kung isa makasiling gani kita nga tiway ni Slayas ang plano yang makipagnegosyar para maangkon ang kalinungan. Ti nagakadapat gimabala sila nga ideklarar nga mga terorista. Sige sapya kalinya si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. Sir, mayong hapon upod mo karon sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Daniel kag live kang mabatian sa Bombo Radio Bacolod and Facebook Live. Sir, mayong hapon sa liwat. Mayong hapon na Bombo Daniel, kag sa tanan nga pamati sa nga programa mo subong. Hapon na mayong hapon sa inyo nga tanan. Sir, ano ang imong nga pananawan kag personal mo abing opinion sa sining pagbasura sa korte sa sining petisyon nga dapat ideklarar nga terorista ang CPP-NPA ginbasura ini sa korte, sir? Personal view ko lang temporary lang naman ang setback ni tungod nga ang Department of Justice, mga legal luminaries natin sa gobyerno, hindi man yung maguntat, Appeal pa man siguro nila ng pagbasura ka Manila Regional Trial Court regarding doon sa declare siyang CPP-NDF nga isa ka terrorist organization. So, ako gapati ako nga maghatag yapon siyang nagakaigo nga effort ang aton nga gobyerno, especially ang Department of Justice regarding dire. Pero sa ibo nga paglantaw, sir, ano ang kinalain sa bahin sa ato yang pagkampanya against sa siling organisasyon kung ideklarar sila nga terorista kag o kung hindi man sila madeklarar? Dako, tungod ang amon nga pagpati, nadeklara na gani ni sa United States, sa Australia, sa mga members ng European Union, composing of different countries, Germany or others, nadeklara na gani nila ning isa ka terrorist organization. Tapos here comes isa ka aton nga regional trial court is nag-declare otherwise. So again, kami nagapati diri sa security sector nga ang ining organization ay isa ka terrorist organization in the first place tungod ang ilang ginabuhat intimidate ang mga pumuluyo through mga killings sino man para to induce ang aton gobyerno hadlokon ng pumuluyo. So ang ila paagi dugay na ni nato na balaan. So bisan pag-umpisa pa ka CPP-NPA before, they have manipulated ang certain events nag-isa ganina nga na-force na mag-declare ka martial law before.
itong Plaza Miranda bombing, wala gani nila na-admit nga. But na-admit na ka mga upod nila before nga mga member kasi upod nila mga Central Committee member na Ruben Guevara nga ang incident na to sa Plaza Miranda is initiated by the CPP-NPA led by Jomas. So, ang ilan ng objective is hasta subong ipatumbahon ang gobyerno through armed struggle. So, ara na ang tatak na sa ilang isa ka terrorist organization ang ginabuhat. Okay. Okay, ang Plaza Miranda bombing is considered nga act of terrorism na ganito mo. Anyway, ang akon ng punto sir is ano ang kinalain nga kinalanon tagid ideklarar abi nga terrorista nga organization, ano ang mangin epekto abi sa aton nga kampanya as kag sa paglagas ni sila mas matagaan sang dako nga power ang aton nga militar sa paglagas ni sila kung blang mabuhinan ang restriction sa paglagas ni sila kung makonsider na sila nga terrorist organization, sir? Tama, no? Kung i-declare sila, somehow, no? Kung i-declare na sila sa other countries, tungkol na balaan ang ilang modus operandi, no? Nakabase sila sa abroad, pero amo gihapon ng ginabuhat, nabalaan na ng modus operandi nila. Nga ginabuhat din ang dual tactics nila diri sa Pilipinas, nagabuhat ang acts to and create a condition of widespread fear among the populace and to coerce the government to give in sa mga demand nila. Kaya anong mga demand nila nga ginasiling, to before ginalista ko nung nila, no? Ano nang ginahirag noon na ilang case. Kaya ara man na sa programa sang ating, no, ara man na sa mga programa sang local government. But again, kung tanawon natin, gusto nila isabert ang gobyerno nga amo kuno demand nila pero ara na ginabuhat na sa atong gobyerno. Pero ang main purpose nila is to grab power. Pero mga naging ni Presidente Duterte before, no? Itong nag-istorya yung group mga Central Committee ka CPP-NPA, ang ilan to is mag-power sharing. Hindi mag-vote man natin Presidente tungkol siya ginboto ng majority ka Pilipino, hindi pwede na mag-power sharing. Natin makita ang gusto nila na kuwaon ng gobyerno to seize power. Hungry for power, ini sila. I mean, sir, ang komparasyon bala naton, ang pagkumpara naton, no? Kung hindi sila madeklarar pa nga terrorist, ano ang komparison naton bala sa aton nga paglagas ni sila? Kaya kung hindi sila ma-consider nga terrorist, ano may mga restriction kita sa panglagas ni sila? Somehow ang nga ginapos lang nato sa terrorist organization tungod ang ginasiling man sa other countries and to empower ang atong gobyerno sa paglagas man sa ilang ang ilang mga network, mga financial network nila. Okay. Nga scheme para mauntat kung wala man siyang law declaring amo na sila hindi man malagas ka aton nga mga law enforcers or others matanaw ining mga financial schemes nila na continuous man nga ginasupport diri sa aton. So ini man nga mga step is isipan man siyang aton gobyerno nga dapat i-declare sila to uncover terrorist network is kung makita natin before itong mga kay na Bin Laden nagduga ito tungod ang network sa ila financial so same true kung diri kung tanaw naton. So pag na-declare sila as terrorist organization pwede mabuligan with other countries matrack ang ilang mga schemes diri para mauntat ang ilang mga support nga kadto para diri sa gamit nila diri sa Pilipinas. So bali mapapos ang aton nga paglagas ni sila kung makonsider na sila nga terorista kay wala na sang restriction ila binagid sa ukay abi kapag anong tawag sini pagpugong sang flow sang ilang nga financial siguro, sir? Tama amo na siling ko ang isa ka reason
baskog na reason is kung ma-declare na sila reason, hindi na makabulig na sa effort nato na ma-curb ang ila grupo makantat ning mga terrorist activities nila. As of now, continue naman ang exploit nila, no? Okay, kaysa subong abi daw kadamo sang restrictions daw kadamo kamo sang pagatubangon nga mga kagay sa mga human rights violations kag iban pa nga mga protocol abi sa mga sa kagay sini nga mga armed struggle nga pagkipag-away. Pero kung na terorista daw ay nasiguro sang kwan pa sang atubangon pa nga kung ano nga mga legal impediment siguro kay pag sila nga terorista, consider niya mga kriminal na sila mo. Tama. So, mo man na gina-move sa aton gobyerno para to empower man aton law enforcers. And with the cooperation man sa other countries and other ila security agencies, nga mo na, no? So, amo nang natanaw ko man nga big reason, ano? Pero siling ko, ang mga na-mention mo nga mga human, so, kami ang armed forces is governed by the rules of engagement. Nga ginasunod man namon mga different protocols na signatory ang Pilipinas. Ginasunod nato na. And gina-reinforce man ni sa aton training, may mga lecture ni sa aton tropa, sa aton officers, included na sa different forces. So na-implement na ni. Magani ko tanawan naton for how many years? Wala kami nabatian o wala kami record, especially sa Negros, nga human rights violations ng Philippine Army. Nasiling na sa propaganda nga may violations kami ka human rights. Kaya mga nasiling namon. Pero namon sa Commission Human Rights sa province, wala sang record ng Philippine Army. May mga incidents before for the past 5 years, wala naman sang record na human rights violations kaya nabuhat ang atong tropa. So I think that is advantageous naman sa amon. Nga kag nakita man sang puluyo. So amo na siling ko nga pabugal ko man nga for the past pila ka tuig na wala kami sang human rights violation. So unlike ni sa grupo sa CPP-NPA, ang pinaka-latest ng ginpatay kanina sa Calatrava, which is gin-admit Manila. Again, so dire siling naton makita ang true nature ng group nila nga isa ka terrorist organization. Kung sila ang mabuhinan, kung sila ang madulaan, ginasinggitan ang human rights. Kung sila ang makabintaha, all rights, daw mo na siya. Amula na tama nang ginasiling mo, pero more on propaganda na ginasiling. So they will flood ang information environment, i-flood niya nga damo kami human rights violation, but in fact wala. So kami, isiling naman wala kami human violation per record. So propaganda war ni. Okay, sige. Anyway, lastly sir, anong imo pagtanaw sila kung pagtanaw daw ay nisla sang sinseridad ya sa peace talks? Damo ng presidente nag-agi, basta gani nga daw matigayo ng peace talks, daw damo naman sang irason para nga masablagan naman ang peace talks. Sa imo pagtanaw sir, daw ay gimasa sinseridad nga magipag-negosyar sa gobyerno? Tama, ang peace talk ginagamit lang nila na to their advantage to and then to gather additional nga magamit nila logistically or what. Pila na katuig yung nagka-peace talk sa ila, pero wala eh. Ang pinaka-latest ganito, panahon ni President Duterte, ano itong yung take advantage nila? Itong may ceasefire, nag-declare na itong gobyerno, dito pa sila nag-convene kay ilang assembly, ang CPP-NPA. So nag-come up naman sila ka another document. So pero naghatag to atong gobyerno ka tsansa. Pero continuous ang atake nila sa tropa, amo ito nga gin-terminate ni President Duterte. Sabi niya, hindi na. Dira na natin makita nga hindi sincero. Which is for time immemorial since the start. It is panahon ni Cory, may peace talk, and then kay Ramos, and so on. Pero wala eh. Nag-recover lang sila. Bigla strengthen pa nila. So kung kami sa military, sa security sector, wala na peace talk. Kung may araman, dili na sa local peace talk kita, hindi na kontrolon sa outsider.
Tungkol Amo sa gani? mga issues man ka lokal, ang kung objective man naton nga gusto is to attain peace sa aton lokal. Istoryaon naton ni sa lokal together with the different stakeholders, aton local governments, other sector steering affect nga concerned man or may ano man connect man kung sa aton sitwasyon discuss natin, hindi ang mag-decide ang outsider, ang salayo. Okay. Sa subong sir nga development na pagbalikan nato ng pagbasura sa korte sa sining pagpadeklara sila nga terorista nga organization, ano ang epekto sa aton sa militar, nakapalumural ini or padayon lang sa gyapon ang motivasyon sa aton nga mga militar? Wala naka-apekto na. In fact, bisan mga desisyon nila based sa amon effort, intensified gihapon ang amon effort diri sa Negros. Amon focus military operations to force ang remaining members ka armado nga CPP-NPA nga balik. Kung hindi, among na, enkwentro hindi ka mo katropa, hunting hindi ka mo katropa. So, idugang ko lang, lately may mga nag-surrender sa aton. So, ako kapasalamat nga na-realize nila, kagin-grab nilang opportunity nga magpanaog kag ma-avail ining programa sa gobyernong iatag sa ila through the Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Kag daw pinagit to kabilog ang last to nga last nga nag-surrender, 16 kabilog to, sir? Tama, kung balikan natin more or less sa third quarter natin, the Central Negros 2 front, ara ito, into before, that was July, And then lately, ara naman nga 16, sa gihungan the other day, mga September 20, and we are also expecting in other areas. Tanaw na po, gaulat na naman siyang opportunity. Okay. Nga mag-cut off or mag-untat na sang upod ini sa ila grupo nga diring armado. Tungod nga nakita naman nila, dugay na may mga promisa sa ila. Wala naman na tuman na. Kag nakita nila ang pangabudlay, kag wala daw nagsayang lang itong ang pag-upod nila. So, balaan man namon nga naging biktima lang man sila diri nga na-recruit nga mag-upod. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Sige, salamat Daniel, kag maayong hapon sa tanan. Nabatian mga kabiyanan si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade. 27 minutos ang nakaligan sa tag ng alauna. This time, balikan natin itong mga complainant sa Banwa sa Manapla nga nagpadulong di sa Bumbo Radio. I-live na ito nabi nga mga interview. Kaya daw problema, gini sila sa ilang ginapangumahan. Kay alanihon na itong ilang humay. Humay ba na itong ilang anihon. Kaya daw may problema sila nga asosasyon. Kaya daw ginpasira ang dalan, daw hindi sila makaagi. Nga makatransport sila nga produkto. Nano nga, ti kamukamo na gilang dira, daw may isa malang kamu kausa, ang kausa mo nga ang tanan nga mga wala sang duta, makaangkon sang duta, ilang inagin mga mangunguma, ti anay nga ara na kagyatayo na, daw may mga problema pa kamo na ginatubang, problema na nila na ang dar, problema na niya pila ka mga nagapanag-iya sang asyenda nga, daw hindi gin maka-let go sa ila sila nga kadutaan. Subong problema mismo within the association. Sige, sa piyak nga linya bumulito, okay na to. Katuan na to nabi to sa piyak nga linya si Bumbo Cherry Grace Santillan. Kag ipa-facilitate naton ang ining mga complainant. Bumbo Cheng, please come in. Okay. Si Yabe, 28 minutos na kaligan sa tag ng alauna. Sige, tanaw na ito na bisap ya kalinya, kag ibalo natin kung sa dini parts ang Manapla. Ining ginareklamo karon kag nagyapangayos ang tabang di sa ton kung paano masulbar ang ilang problema. Okay na, sa piya kalinya, Bumbo Cheng. Okay. Sige.
daw ini magsulod ang audio kag ang sige sige. Ari na sa piyak linya, ma'am. Maayong hapon. Maayong hapon, sir. Sino gani ni ma'am? Ako si Leslie Asperga, pero taga Manapla. Listy Isperga? Asperga, sir. Okay. Sa dingi ka mo nga lugar gani? Sa Hacienda Ginulayan, Barangay Torto, sa Manapla. Hello, ma'am. Hello? Ano to, Hacienda Ginulayan? Oo, Hacienda Ginulayan. Barangay Tortusa? Oo, sir. Okay, ano ning problema nyo, ma'am? Ang problema ko ni sa subong, sir, kay manog paanin ako. Tapos ang bali Martes lang na kunilagin ko dalan. Nagkadto ko sang Merkulis sa DAR, ang kay nangayo ko balabulig. Nga agin sira kay tidalan gid man nadahalin sang una. Kay bata pa ko ya umana na daya sang tatay ko. Tapos ARBs man kami. So ang sabat sa akong sang DAR is masulat lang ko complain kag mabilin lang ko number. Okay. Ang akon nga sir tani nga matagaan nila sang chimpo kay ti manugpaanin ako ya sir. Ano ang rason nga naging sira ang dalan? Kay para mangit. Hello, ma'am. Ano ang rason nga ang naging sira ang dalan? Ay, ang rason na daw sir siguro base may mga personal sila kuno nga kaakig sa amon kay tinaghalin na kami sa cooperative. Amo na siya kay ang problema gid na diya nga una-una sir is dividendo kami sang 2020 wala sila nagpakita sang ila financial statement. So amo na ang problema sang tanan nga mga miyembro nga nag-separate sa kooperatiba. Oo, sa kooperatiba. Ano nga lang sang kooperatiba, ma'am? Gark, sir. Ano to? Gark. Anong butsing ganon? Ginulayan Association. Ay. Ginulayan? Agrarian Reform Cooperative. Okay. Ginulayan Agrarian Reform Cooperative, GARC. Oo, sir. Okay. So, ang inang kooperatiba, miyembro ka mo. Galing kay sa nagligad nga tuig daw may ara ka mo sang problema dira. That's why nga damo sa inyong mga miyembro naghalin. Oo, sir. Mga pila ka bilog ang nagbiya da sa kooperatiba? Totally na sila is 81 na sila ka members, dala associate. Tapos, ang nagbiya sa ila ay 61. 61? Okay, so masubra sa 50% ang nagbiya sa kooperatiba. Oo, sir. Okay, matapos nga nagbiya, amo na dayon daw may problema na kaya ang bisan ng dalan daw ginpasiradana. Oo, amo na lang na sir, kaya ang gusto sa amon chairman is hindi kami maghalin sa cooperative. Hindi siya gani magpa-eleksyon. Until now, wala kami eleksyon nga natabo. Iti another issue ang inyong kooperatiba, no? Actually, damo na issue, sir. So, unahon ta ni Sulbar ang ining sabahin sang pagpasira sang alagyan dira. Now, why kamo ginhambalan sang pinaka-reason nga ginpasira ang dalan kay sino inadadalan? Kay kung ang inang duta na paidalom na sa Agrarian Reform Program kag mga kluwa holders na ng ara dira, definitely ang dalan na wa isang pribado nga nagpanag-iyas na sinada. Amo na sir. Wala ko gani kabalo kung ano ang mga rasunis na lang nga nanira sila nga nakita nila kay manugpaan na ako. Bali duwag diya kadala naging sirado nila. Okay. Sino nang chairman nyo da gani?
Si Rodolfo Montijo, sir. Rodolfo Montijo. Pero piho kagid nga sir. siya ang nagmando sini nga ipasira. Oo, sir, ginako na nila nga kinsira doon ako no nila kay para nga hindi ko makaagi. Okay, sige. So, ang ini nga problema napadangat yun na sa inyo nga municipal mayor why? Wala pa, sir. Sa DAR lang ko nagkadto. Okay, nagkakadapat nga ipalabot di sa inyo nga municipal mayor or sa ano nga barangay da? Barangay Tortusa. No, Barangay si punong Tortusa. ang punong barangay sang barangay Tortusa, no, dapat makibalo sini kay kung ano ang iyang pananawan sa pagpasira sa dalan. Kay ti daw ay man siguro sang balido nga rason nga ipasira ang dalan kay ginaagyan nyo na dira unless nga ang dalan pribado ining lote ining dalan dira nga may diber ang tag-iya nga magpasira. Magluwas sa sina nga dalan o ay nasang iban nga dalan nga pwede ka mo magyan? Wala na, sir. Bali, duwa lang gina siya kadalan. Ginaagyan namon. Aha. So ang punong barangay way pa man sini makakaibalo sa natabo nga pagpasira? Wala pa man, sir. Okay, ti ang i-advise ko si mo Mrs. Dire na lang ko nagdiretso kay Pabag-unan nga punong para- barangay, tanaw naton kung anong action sa punong barangay. And then i-refer tani sa inyong municipal mayor kay Mayor Escalante, no? Oh, sir. O ipadangat tani kay Mayor Escalante. So bali ang imuon mo anay Ma'am Isperga, i-refer ang ining concern sa inyo punong barangay para nga magigikta ni sa punong barangay kay basi-basiling karon si ang punong barangay dira sa barangay Tortusa. Sino ang punong barangay da sa barangay Tortusa, ma'am? Gagay Jeronimo. Sino? Gabi Jeronimo? Oo. Gagay daw, hindi ko anong first name niya. Okay, sige. So iagita na una sa punong barangay kay para nga hindi man magsiling si punong barangay Jeronimo nga basi nagriktada ka mo diri, no? I-refer ta na siya kung hindi niya masarangan, i-refer ta sa municipal mayor, no? Kay para mapahukas na daang baral. Mga sano na i-anihon ang inyong humay? Isa Sabado na niyang plano ko, sir, was... Tibi ko na anihon nyo na pwede man siguro kaya ang ginbaral ginbaral sa dalan to, kawayan man lang to, pwede man lang guro kamo to kasuhot? Pwede, good sir, sa subong, pwede ko na maidiyahan nga ipahakot ko lang sa gwa. Oo. Pero ginatanaw ko bala, sir, sa sunod namon nga kultivasyon, diin naman kami maagi. Dira mangyapon kay ang kamudlay lang ko nila ng papadiranda. Lang yapon ka mo maagi kay may right man ka mo mag-agi da kay refer tala ni anay sa punong barangay. By that time siguro nga magkultibar naman kumo sinyo duta ma-resolve na ni nga problema, ma'am. Kabay pa, sir. Sige. Amo na nanay himuon ta, no? Kay para nga maagi kita sa insakto nga proseso, Pag-show sa no? kampo. Kita ni sa punong barangay. Interviewon ko man ni sino tong chairman nyo, si Rodolfo Montijo. Hello, ma'am. Hello, sir. Si Rodolfo Montijo to, no? Inyong chairman. Oo, sir. Sige, interviewon tani kag pasabton kung ano gini ang ano gini nga rason kung ang gin pasira ang dalan kag lain naman to abi nga pagtalakay naton ang problema jud sa kooperatiba, no? Dapat gid siguro nga di kinamatarong yung man ang ibaluon ang financial statement jud da. Sige. Ma'am, mabilin ka lang sa imong cellphone number dira sa reporter namon. Daw kay i-try naton nga makontak manining punong barangay sang barangay Tortusa kag ang inyo dira nga municipal mayor para nga makapangayo kita sang bulig abi kag mausisa na dang pagpasira sa inyo nga dalan, ma'am. Okay, sir. Okay, sige. 38 minutos mga kabiyanan ang nakaligat sa tag ng alauna. Sige lang, follow up po natin ini kay Kabudlay Manayang kamukamo lang gidra ko anong problema da sa kooperatiba Solbaron nyo. Si Rodolfo Montijo nga chairman sang
ano to gani ning ginulingan agrarian reform cooperative o GARC, no? Ti kinamatarong man na siguro Sir Montijo sang inyong miyembro nga magpamangkot sang financial statement, no? Kay ti kooperatiba gani, no? Inyo na iya ang kumo ng inyo daya nga income i-dividendo niya sa tanan nga mga miyembro. Ti may kinamatarong na sila nga magpamangkot kay ang kwarta o kung na natipon yun ang pundo, iyan na tanan sa iyan naman halin sa mga miyembro. Sige. So, kag ang pagpasira sa sandalan, kung way kamoy sang kinamataro o kung way sang kung hindi legal ang pagpasira, kung ginaya, may liabilidad ka mo na, Mr. Chairman. Ang pagpasira sa dalan, wala ka mo sang legal nga balasihan, basi magkasuhan ka mo sini. No, ngay pasira nyo nga lagyan da. Sige, magluwas nga, ikaw nagapanagya sa duta, kag may ara court order nga ipasira na siya. Nga nagpanugot nga ipasira ang dalan. 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Ginakulabos na kita banwa sa nga oras. Diri sa ato na pagpangalagad. Uy, may nagapamangkot diri sa Bumbudan. Ang STL, ano na? Sige. Palunisan tani ang STL. No? Balikan ta gini sa Monday. Kaya nga tingwaan ko gid nga makuhaan sang statement si Bishop Buson. No, kung ano iya nga pananawan sa sining hana karon nga pagsulod, pag-apply sang business permit sang STL diri sa siyudad sa Bacolod. Kaga pag-apply sang Rono sa Sanggunian. Kaya dapat may aral sang resolution of no objection. Ano ang pananawan sang obispo karon sa Diocese of Bacolod sa sining plano nga pagsunod sa STL? Kay sang una si Bishop Emeritus Navarra, grabe gito ang kabvokal sa pagpamatok nga makasulod ang STL sa Bacolod. Kaya ang iya nga punto, abirman kun legal inang pagsulod o kun hindi legal, gina-consider niya nga ang tanan nga klase sang gambling o konsugal immoral. Therefore, bilang tagpamuno sa simbahan, obligasyon niya nga punggan ini kay makabig nga immoral ang sugal mo. Titanaw naton subong. Kay naghanagid kag daw ga laway gid ang STL nga makasulod sa Bacolod kasi tsansa na ni naton. Kaysa nagligad na punggan, basi subong, hindi na ni mapunggan. Kay bisan pa ang Sangguniang panlunsod, way man niya sang resistance. Batyan nyo to sa interview kagapon sa kay nga ginplay ni Bumbuan sa Bumbuan ay sa Udto, ang interview sa kay Councilor Alvictor Espino. Siya, way man kuya kwan, way man way to dapat ikwaril dira, nga dakpon naman nagapataya, way ko yung silinga dakpon. Ang ako niya punto nga magawad lang sila sang business permit. Ayoti, kuana. Ara na sa kuana, ara nagid sa ginatawag nga nagapamintana nagid mga kabiyanan ng STL nga officially kag legally pwede na sila maka-operate diri once nga makasecure na sila sa ilang nga permit. Ang ila to yagin na mambalya nga alin sa PCSO kuan lang to ya prangkisa to yagin gina-aprobahan sila kagin pa silang ginpatagaan sang otoridad nga maka-operate sang STL sa bilog nga Pilipinas. Kinalanon din lagi apong ko sang business permit sadya ni na istorya ko isa sa mga pari kagapon kag nagpangayo ko tubulig nga makakuha sang direct nga number sa kay Bishop Buson kay do kabudlay gin malabot si Bishop Buson. Sige, kumain lang talikod sa mga bishop, kuwan lang to, alminasa kay anytime tawgan la. Pero itry ko gidya ang tanan ko nga mahimo para nga makakontak gid sa kay Bishop Buson. Do kung hindi ta makontak personal nga ma-live dir interview, magkatuan sang reporter kag ma-interview. Kag ang aton man nga city mayor si Mayor Albi Benitez, ano iya nga pagtan-aw sini?
sa sining plano nga pag-apply sang business permit sang STL. Kag ang kag ang mga konsiho ti ambot kung ano ang panindugan sini kay hindi man talaga gusto magpanguna pero pa-apply lang sa resolution of no objection na kung aproban sa sangguniang panglunsod ang majority sang mga miyembro sang konsiho ti alang-alang man naton nga punggana kay may resolution of no objection ang makapugong lang si Mayor kung hindi niya gusto nga mag-operate ang STL pero kung gusto niya mag-operate kag kung may runo aprobahan niya man niyang permit na. Hala, sige, kuhan kita pataya, kita si bakulod, kag hulat kita kadadlaw kung sino ang magdaog. Kag mga kultura naton kung gisa nga ang ila inog bakal bugas, ipasimpalad taya sa STL, hala ha? Halahan nyo na? Sige, dugangan ko niya sa Lunes, no? Kaya wala na kita sa nagakigong oras, ato na pagpangalaga, diri sa palatuntunan, bumbuanay sa udto. Opdanay kita sa Lunes, upod sa inyo, Anchorman, ini si Bumbod Daniel Elecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito mga tagpalamati sa aton sing masuki. Sama nakatuni na sa aton sininigasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello, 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 and good afternoon. Welcome diri sa aton nga programa kahapon lamang sa tanan nga nagapinamati na dira karon sa aton sininigasigabong 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tag sa karadyo, no? 630 kHz. Sa radyo nga normal nga pwede maliso. That is why naga-enjoy ka mo kay inyo gid nga paborito ang inyo siniya nga ginlisuan ang 630 ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa tanan dira nga malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello, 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 and good afternoon, no? Subong adlaw, pet sa 23 sa kita, no? Pet sa 23 sa bulan sang
Setyembre tuig 2022 mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. We can see it everywhere. Ang mga simbolo, ang mga espiritu sang Yuletide season, sang Christmas season, Christmas lights, Christmas trees, and of course, ang mga Christmas carols, mga kabombo, we can feel it and we can hear it. How many days to go before Christmas? How? No? Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have 93 days to go before Christmas, no? 93 na lamang kadlaw mga kabombo. Kagati mag-inupdanay na kita, no? Basta importante, dayang sa nasiling ko gani, no? Kita, buhi kita tanan, kamakalabot kita sa adlaw sang Paskwa. Upod sang aton siniiya, nga mga pamilya, no? Importante da, buhi kita, agod nga makainupdanay, kita mga kabombo upod sa aton sininga pamilya. So we are really looking forward for that particular day, no? Christmas Day. Upod sa aton sininga pamilya. Bisan ano ka simple man dira, no? Or wow, extravagant ang selebrasyon. May mga catering, may mga lechon, etc. Bisan pila lang da ka menu sa sulod sang balay. Simple, no? Ang simple apang contented, no? Ang simple nga pagpangabuhi apang kontento ang yara sa sulod sang balay. Simple life, sweet life, no? So it's either extravagant, no? Why not? Kung may ara man lang kamoy sang ikasarang mga kabombo nga mag-celebrar nga abi hindi, no? Kaya ato na iya isang ato na iya desisyon, no? Gen preparahan, gen nag-ano ka abi, no? Nag-preparar kaina. Naghambal to si Bombo Erlene Baynita sa nga program. Bisan tag 500 lang da, no? Bisan tag 500 lang da kada sweldo. Maka preparar, makatago para nga kon may mga emerhensya, may palaabuton nga pagtililipon sa bugos nga pamilya, no? May celebration, at least may ano ka bala, may hikuton ka, may kuhaon ka, mga kabombo. Am I right? Hello sa tanan dira. No nga nagahuuman, Miss Jazz, no? Ang sa tanan dira nga makarelate sa aton sininga buot silingon, no? So preparation for the holiday, 93 days to go before Christmas, no? Ano pa? Layo pa makapreparar pagkikita sina, no, mga kabombo, no? Sa aton sininga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. So sa aton siniya nga mga nagaprepara na dira oh. In fact, sa mga nearby neighborhood, no? Kaya kita mga tupad balay neighborhood nga lapit pagida sa aton, although they are our neighbors, but nearby neighborhood, no? Lapit pagid nga neighbor, no, sa aton may mga Christmas lights na. Ako ti nanamian gi ko maglantaw. Nanamian gi ko makitaan bala plus nga may Christmas carols, Christmas songs na mabatian. Why not, no? I-ano naton, i-namnam mo naton ang ginatawag nga Yuletide season, ang Christmas season, ang holiday, no? Para nga ti, kung matapos sa ginawa, kaya kung kisa mambal kita nga, uy, tapos ng Christmas. Uy, New Year naman. Uy, tapos na ang bulan sa Desyembre. Ito, kung sa ano pa, parang kisap mata, no? Kinanglan sa subong pa lang yati i-enjoy na naton para magdugay-dugay ang aton siniiyang pagselebrar mga kabombo, no? Okay? O, sige. 93-93 kadlaw, dugay pa na iya mga kabombo. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Sa mga kauturan naton dira mga kabombo, no? Samtang nagapangabuhi kita diri sa kalibutan. Kamusta ang aton sininga pagpangabuhi diri sa kalibutan? Kamusta ang adlaw naton mga kabombo? Subong adlaw sa nasiling ko na Biyernes,
petsa 23 sa bulan siyang Setyembre, no? Second to the last Fridays of the month of September. Kay next Friday, mga kabombo, 30 na, no? Katapusan nga adlaw sang bulan sa Setyembre. So, subong adlaw, 23, it's the 23rd of the month of September. Kamusta ang aton sininga pagsinalayo? Kamusta ang pagpangabuhi? Si Miss Jessica pangumusta, ginaiya, no? Bilang aton siniya nga pagsugod sa aton sininga pag inupdanay diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan kung kaysa mahambal ka nga napunan niya sang kung sa ano pa bala kung sa ibutang naton daw symbolically, no? Kung sa simbolo pa nga pirmi lang niya gaulan ang akon si kabuhi man. Nga daw grabe gidya bala ang ulan, hindi lang ulan kundi bagyo gidya. Buot silingon, napunan sang mga pagtilaw, napunan sa mga problema. Nga i-compare sa ibang nga tao, nga ako ya permi, nga do kadamo ko problema, nga ang resulta permi lang ko nagahibi. I always cry, especially nowadays, nga ang iban ganit do wala man niya. They're just so happy. Bangod sina nga ang kadamo gid sang gabi nga hindi kita makatulog, no? So many sleepless nights is because of the bothersome, no? Ang nagabother sa aton nga mga problema. Hindi ta katulog. Sa baylo gahibi kita sa tungang gabi. Makapamangkot kita kung kaisa bombo kay mga kabombo. God, are you still there? Diyos ko, ara ka pa sa akon kabuhi. As if pala nga daw kalayo na gid, no? Sa pamatyagan mo, God is just so far away from you that you cannot even feel His love. Bangod sa sining mga pagtilaw nga nagkatabo sa aton si kabuhi. But you know what, mga kabombo? Ang mga pagtilaw in the midst of the so-called rain, in the midst of the so-called bagyo sa aton sinikabuhi, akon nga nagahibi kita. Sa tunga-tunga sa aton sini nga hindi pagkatulog kun gabi, mga sleepless nights. Sa tunga-tunga nga gapamangkot kita, God, are you still there? You know what? Kung kaisa ang blessing sang Ginoo, no? Yara siya kung sa ano pa in disguise, no? Suno pa gali sa ambahanon, no? Nadumduman ko lang ang ambahanon ni Laura Story, ang blessings. Suno pa sa ambahanon, 'cause what if your blessings come through raindrops, no? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? Nagapamangkot kita, Lord, are you still there? Do you still love me? And what if trials of this life are God's mercies in disguise? Sunod pa sambahanon ni Laura Story, mga kabombo. Katahom, no? 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? And what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Tahom, no? Kanami, mga kabombo, no? And what if trials
of this life. The rain, the storms, the hardest nights are your mercies in disguise. Namin ni siya nga mahanon mga kabombo kon medyo taas-taas. Akong ginanubo ko lang para nga makalabot si Miss Jazz na nagasagot pang tingon. Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Sa tunga-tunga sa aton sini mga kabombo, no? Nga paghibi yara. Yara ang healing, no? Kung may may sufrir kita nga balatian nga kadugay na sang pagpangamuyo ta. Lord, what is your message? Lord, thy kingdom come, thy will be done. But Lord, bilang tao gambal ta, Lord, please heal me. Ayuha ko sa akong siya balatian. Gahibi ka na. But what if your healing comes through tears? Samtang nagahibi kita, may ginahapuhap ang Diyos sa aton. Ginahapuhap kita sa Diyos sa aton si paghilibion bungod sa mga problema. No? The healing grace of God comes through tears. Ang 1,000 sleepless nights naton, mga kabombo, the trials of this life are God's mercies in disguise. So kung ano man dilang imo siniiya nga mga sufferings in life, no? Ang imo sini nga mga pagtilaw sa kabuhi, hindi gin madulaan sa paglaom, no? This song reminds us that even in our hardest times, God is still there for us. That even in our hardest times, God is still there for us. In spite the toughest times of our life, no? Ang ambahanon nga Blessings by Laura Story, mga kabombo. Pampa good vibes si Miss Jessa, no? Para sa aton sininga. Mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Di lagi madulaan sa paglaom sa nasiling ko na ginasulit-sulit ko ginaya. I'm telling this not only to you but to myself because gina-exercise ko lang. No, gina-exercise na lang ang mga promisa sa Diyos bilang mga kabataan niya. No? So let's embrace each promise nga ginahatag sa Diyos sa aton. Even sa mga kanta, mga bahano, no? Kinausan na sa Ginoo, no? For us nga i-perk up ang aton sininga spirit. Kag may kanta na sini mga kabombo, no? Bangod sa sini nga kanta, mga kabombo, yari man ho, ang akon siniiya nga pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton mga suki. Ang isa pa ginaton sa Pampa Good Vibes, no? Ang aton sini nga intro ti Pampa Perk Up sa aton sini nga low spirit. Ari pagid, may kanta na sini yari pagid isa naton ka Pampa Good Vibes. Ang ambahanon ginatuguluhan Bagyo. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo, kagin compose ni Gian Carlo Torres, kag interpret ni Ian Bryle, no? This song Bagyo is a song about hope, strength of our human spirit. Ay lang kon grabe gid nga pagtilaw ang ginalukdo tayo bala literally. We are weighed down by our troubles and feel that our lives are headed nowhere. Daw gakadulaan ito sa paglaom. Hindi gid sa mga nagapamati dira subong nga amo na ang inyo siniiya nga sitwasyon. Ara ang Dios nga mag-aalay-ay sa aton mga kabombo. Yari ang aton si Pampa Good Vibes, no? Ang ambahanon Bagyo during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Yari si Ian Bryle, mga kabombo. Bagyo.
ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumitis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na ika'y isang bagyo. Pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan, tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Compose again Carlo Torres, gininterpret ni Ian Bryle. Ang very full of inspirations mga kabombo. Ang bahanon bagyo, pabugal ta gina iya. Kay kaugalingon ina nga pa indis-indis, bali produkto ina sang kaugalingon pa indis-indis sang Bombo Music Festival 2019. First runner-up, no? First runner-up, kaya nga itong sining grand champion, amo to ang, ano na siya gani, ang ngano, no? Isa ka Visayan song, no? Ngano, amo to ang grand champion sang Bombo Music Festival 2019. Nagapangaduha iniho, the first runner-up ang ambahanon Baguio. So, kung kamo dira ang may mga abilidad sa pag-compose ha, kag sa pagkanta at the same time, no compose na kamo dira agod nga mapuslan kag maano naton ma-enjoy naton. Imagine every day, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, may gina-feature kita nga nadala sa top 12. Bisan hindi pa kamo magdaog sa bilang mga major winners, no? Ang grand champion, first runner-up, second runner-up. Bisan dira hindi ka mo madala, basta madala ka mo sa top 12. Bao mga kabombo.
ang medium mileage nga tawag sa pagpalapdag sa inyong ambahanon. Di lamang diri sa bugos nga Bacolod, sa bugos sa probinsya sa Negros Occidental, sa bugos sa Pilipinas, kundi sa bugos ka kalibutan. No? Wala untat, hindi lamang diri sa Bombo Radio, how much more sa aton siniyang counterpart sa FM band. Ang 95.9 Star FM nga ginapabatigid everyday ang ini nga mga ambahanon mga kabombo. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang ya. No, dama sa ulo na gani, no? Kag sa ulo na sa iban kag gina-enjoy na nila ang aton siniya nga mga top 12 no sa year 2000, as early as year 2000 until nagbalik ini sa 2016, 17, 18, 19, 20 mga kabombo. Nag-stop kita sa 2020 no? Sang 2020, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2020. Kaya nag-stop kita pag pandemic, no? On hold ang aton situigan nga pa hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs sa sumugod 2021 until now, mga kabombo, no? 2022. Who knows? Better days are here again. I'm sure, no? Mag-abot kayong panahon nga magabalik ang aton sining paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, no? From the grassroots. It's because all over the Philippines, no? And all over the world, kung kamo yung mga Pilipino ato sa abroad, pwede kamo ka-entra. Just like Sir Edwin D. Maculangan, ang composer man sang mahirap gumawa ng kanta, nagapamati siya through our live audio streaming sa aton si Facebook Live. Nabatian niya nga mayar kita sang paindis-indis. So bisan dito siya sa California, sa US mga kabombo, pero nag-entra gid siya, nagpauli gid siya no during that grand performance night ang sang 2020, no? Ang ambahanon mahirap gumawa ng kanta. Nadala sa top 12 mga kabombo, no? Iya sini nga ambahanon. Why not kamo man dira, no? Ang aton siniya nga mga overseas Filipino workers nga sa abroad, mga Pinoy nga sa abroad nga may abilidad sa pag-compose ng ambahanon, why not? Padala kamo kag ready na kamo dira. Kay kung magbalik na aton situigan nga pa indis-indis, ready na ang inyo siniya nga mga ambahanon. Okay na kita dira. By the way dali na lang, no? Mga barely 40 minutes to go, mga kabombo. Mag-ainop danay kita diri sa aton sininga grand draw sa Enhance Swerte sa palengke promo sang Bombo Radio ka Star FM. So, standby ka mo tapos ang programa naton kapon lamang magpatigay na kita sang grand draw. Dalalag ko nga premyo ang nagahulat, mga kabombo, no? Mga 3 o'clock sa sininga hapon. So standby kamo dira basi kamo ang magadaog sa aton sininga dalalag ko nga mga cash prizes. Okay? Sige. Philippine Standard Time 22 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari ana ipila naton ka mga pahanumdom. Magabalik ka atong palatuntunan kapon lamang pagkatapos ginamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
rutina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul. Time 25 minutos na ang nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. Baw do nakibot ba ang tanan, no? Baw pasensya lang gid mga kabombo, no? Sini ko mabalik kita anay kay ang ginhambal ni Miss Jazz bago lamang. I'm just so excited, no? Kaglipato na gid man si Miss Jazz sa edad ng 53. Ako ko na pasensya gid, no? Perdona me mga kabombo. Aton sini nga grand draw sa mind ko subong is Saturday. Ang grand draw naton, that's gonna be tomorrow. No, sa mga basi bala magkalalad to diri buwas ha. September 24, no, ang aton sininga grand draw. That's gonna be tomorrow. So may ara pa kamo sa chance nga magpadala sa inyo sininga mga papremyo o mga entries agon nga makaangkon kamo sa chance mga magdaog sa aton mga papremyo. So tomorrow, it's a date, September 24, 3 o'clock in the afternoon. Not dugay-dugay. Ito natagban man espiritu si Miss Jazz. No, perdona me, I'm just human being. Kag si Miss Jazz kalipaton gid, no? O, sige ah. So, buwas kadlaw mga kabombo, don't forget, it's a date. Ang aton sininga grand draw tomorrow, 3 o'clock in the afternoon, Saturday. So, sa subong pwede pa. But silingon, you have still more or less 1.5 days, no? Isa kadlaw, abi today, and then tomorrow, 12 noon. Ang aton sininga deadline, no? Sa pamaton sa inyo siniiyang nga mga entries, 12 noon tomorrow. Kay pagka alas 3 buwas sa hapon mga kabombo, mag-ano kita, no? Mag-hiwat kita sa aton sininga grand draw. So, maghimo kamo kag damuon ninyo mga kabombo ang paghulog sa inyo siniiyang nga mga entries, no? Agod nga dako ang chance ninyo nga magdaog, no? Ang inyo sininga chance of winning mga kabombo kag ka Star Nation, no, kadako gid kung damuon ninyo ang inyo siniiya nga mga entries nga igabo-bo. Sa mga wala pa, like for example, wala gid kaya ka kamulalong o kung nakamulalong ka man pero wala ka panahon sa paghimo sa mga entries. Wala ka naka-entra since week 1 until week 7 mga kabombo. Today is the day. Last ditch effort. Padala ka mo sa dalagko nga mga paprem o mga damo nga mga entries kay dalalag ko ang aton sa mga papremyo. You know what, mga kabombo, buwas nga adlaw hindi sa karon la stress, no? Buwas nga adlaw ang aton siniga pangagtag
ang isa lang kadlaw ha, nationwide, ang Bombo Radio Philippines magapanagtag sang nagabalor, no? Ang total price igapanagtag buwas lang mga adlaw sa isa kadlaw, 1 milyon ka pesos, no? Imagine, 1 million pesos buwas nga adlaw mga kabombo. Kay nga ang aton siniiya nga mga papremyo dalalagko. Una kita sa aton sini nga first prize. Hamakon mo aton si first prize was 20,000 pesos. 20,000 ka pesos mga kabombo. Ang aton si second prize 10,000 pesos. 10,000 ka pesos mga kabombo. Ang aton sini nga third prize 5,000 pesos. Di hamakon mo na. Pero kung hindi ikaw madala sa aton sini nga mga grand winners, ang aton sini tatlo ka mga grand winners, basi pa lang ikaw ang may tsansa nga magadaog, no? Sa 5 ka mga winners, 5 ka magabaton sang tag 2,000 pesos. Ang 2,000 ka pesos, yung mga kabombo, sa subong nga kapuraot ng panahon, ang 2,000, dako-dako na iya. You can buy foods, no? You can buy bugas, no? You can buy sudan. Ang mga kinanglanon sa sulod sang imos ni kusina, bastante na ina mga kabombo, no? Ang aton sini nga 5 ka mga consolation prize winners, magabaton sang 2,000 pesos cash, mga kabombo. Ano pang inyo siniginahulat man sa mga nag-elentra na ya since the very beginning. Since week 1 until week 7, mga kabombo. Weeks 1 to 7. Kung ang inyo sini nga mga damo kamo ginpadala nga mga entries nga wala nagabutan kag wala nalawagan. Ang ining inyo sini mga non-winning entries, amo ini ang qualified, no? That's our our good news gid permi sa aton promo. Kay samtang nga naga-entra kamo humalin sa week 1 hasta sa week 7, tiyan tsansa nyo na nga nagdala. Og na kamo gani no kada semana. Pero kampante kamo bala nga ang inyo sini ginapadala nga mga entries, no, for the whole 7 weeks, no, sa duration sa aton sini nga draw, aton sini nga promo. Ang kampante ka kag may ara ka bala ginahambal sa kugalingon mo, ay damo ko to ginpadala from weeks 1 to 7. Di may tsansa kuya nga magdaog sa grand draw. Kaya ang mga non-winning entries ninyo, amo na siyang qualified sa aton sini nga grand draw. Pero pwede pa kamuya sa tanan nga man nag-elentra daw, pwede pa kamuya makahingagaw. Kay abierto pa, no? Open pang ato ng mga drop boxes. Ang ginapamutang, especially diri sa studio sang Bombo Radio, no? Hingagaw. Sa mga wala pa gani nga naka-entra gidya from weeks 1 to 7, pwede ka gid gihapon magdaog, no? Sa aton siniiyang nga mga major prizes and consolation prizes. Pwede ka gid subong kabubo. Kay since last day ka na imo iya naghimo sa imong mga entries ka magpadala sa imo sa mga entries sa subong adlaw until 12 noon tomorrow, Saturday, no? Damuon mo ya kay ang imo kontra ang nag-enter na from weeks 1 to 7, damo na ng ilang mga entries. So para at par ikaw, makabunggo ikaw sa ila, mas damuon mo pagid. O pwede sinako, mga kabombo, no? So pwede, no, sa aton sininga mga ginaano lang kamo namon para nga may tsansa kamo magdalalaog, mga kabombo, kay nga kabudlay subong mangita sang kwarta, no? Ang 2,000 budlay-budlay din mo na makita man. Iniya pa pisan-pisan lang. So sa subong kung wala kamo da mga proof of purchase, bakal na kamo, no? Bakal kamo sang Orocan, no, maayos ang buhay mo. Bakal kamo sang Pure Gold, no? Dala kamo magpalamamalaklon sa Pure Gold, Lifebuoy, no, San Miguel Pale Pilsen, our Ferretti Pawn Shop and Jewelry Store, ang Sed Panyawan, mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no, pwede kamo dira kay ngagaw. Bakal kamo dira sa aton siniya nga mga proof of purchase kang Silver Swan sukang puti. Again, bakal kamo para sa mga nga gusto nga maghingagaw nga wala naka-entra, bakal kamo subunggid Silver Swan sukang puti, bakal kamo sang Orocan, Pure Gold, no, Lifebuoy, San Miguel Pale Pilsen,
Our Florete Pawn Shop and Jewelry, makaingagaw kamo kag Sed Panyawan. Amo nang himuon ninyo nga mga proof of purchase. Sa inyo, himuon nga damo nga entries para nga maka-entra kamo buwas sa aton sini nga grand draw. Okay? So that's gonna be tomorrow. Ang aton sini nga grand draw, mga kabombo, 3 o'clock in the afternoon, Saturday afternoon, and it's a date. Enhance swerte sa palengke ng Bombo Radio Star FM 2022 promo. Baldeng pa-premyo na, may cash pa. Ting ini nga balde nga ni, ay iba niya, naka-ano na gidya, naka-daog na sining mga balde nga ni nga may mga groceries, no? Buwasya, puros na tanan niya mga kantidad. Buwasya, puros na niya tanan nga mga cash prizes, mga kabombo. Okay, nakita dira? O, sige. Nakabawi na si Miss Jazz, ha? Perdonami. Forgive me. Excited lang si Miss Jazz. Hindi paghambala. Kay Bombo Kim, nalipat ka gidya. Lipaton gid mi si Miss Jazz. Okay? Pasensya lang gid, no? O, sige. So, sa liwata, balik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Antes kita magbasa sa kasaysayan sa aton sininga letter sender sa siningapon, mga kabombo, may yara kita isa ka pinanid nga kadtuan, pabalik kita. Ang aton siniyang today in history, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, since we're talking about yesteryears, no? Ang mga yesterday naton nga mga nagkalanabo sa aton sini kabuhi. Ang aton sini iya nga mga kasaysayan, ang mga inagyan naton mga kabombo, no? So sa siningapon mayara kita another, no, nga isa ka pinanid sa maragta sa aton sini iya nga kalibutan, mga kabombo. Today in history kadto kita sa aton sini nga world history. Sino ang nakabati? I'm sure kung since famous gid ni siya, no? Isa ka figure, no? Nga tuman ka famous, hindi lamang sa isa nga panahon, kundi sa tong subong nga panahon. Kung nagabasa ka mo sa aton siniya nga world history, mga kabombo, kilala nyo gid ining emperor nga ni. Dumduman ninyo si Kublai Khan. Si Kublai Khan, mga kabombo, kay subong adlaw, no, September 23, sa tong tuig 1215, no? 1215, sa tong tuig 1215, mga kabombo. Kung isipon, taperte na gidya kadugay, mga 807 years ago, mga kabombo. Natawo ining si Kublai Khan the same date today. Sa mga nagambal, sino na yan si Kublai Khan man? Famous gid na siya. Pero sa wala nakakilala, aton siya kilalahon sa makadali. For today, September 23, is the date of his birthday. Natawo ining si Kublai Khan 807 years ago, no? Ining famous sa bugos na kalibutan nga emperor sang Mongol-led imperial dynasty sang pungsod China, no? Kag successor state sa Mongol Empire. Ining si Kublai Khan. Si Kublai Khan, mga kabombo, nga ginadumdum iya sinisubong nga birthday, may ngalan man ni siya, mga kabombo, sa iya sini nga temple name, no? Kasi Emperor Shizu of Yuan. Aya sini nga regnal name, no? Kung maghambal kita,
regnal name, amo ining ngalan ginusa sa mga monarchs, no? Just like si Queen Elizabeth II, Elizabeth Alexandra Mary, ay sini matuntun nga ngalan, pero ang sini iya nga regnal name amo si Queen Elizabeth II, no? So ang regnal name ni Kublai Khan, mga kabombo, amo ining si Setsin Khan. Kag si Kublai Khan amo ini ang tagtukod sang Yuan dynasty sang pungsod China, no? Kung maghambal kita Yuan dynasty, officially amo ini ginatawag nga Great Yuan sang una. Amo ini ang Mongol-led imperial dynasty sang China. Kag successor sang estado, mga kabombo, no? This is the successor sang state sa Mongol Empire after nga nag-divide ini, mga kabombo. Gin-establish ini, gin-tukod ini ni Kublai Khan, no? Ang leader sang Borjigin clan, kag ang ini nga Yuan dynasty, nagdugay ini, mga kabombo, humalin 1271 tubtob 1368, no? Ang gintukod ni Kublai Khan nga Yuan dynasty, mga kabombo, nagsugod sa tong 1271 tubtob 1368. Sa bahin sa Orthodox Chinese historiography, mga kabombo, ining gitukod ni Kublai Khan nga Yuan dynasty ang ginsundan, no? Sang Song dynasty. Ang pagkatapos nga natapos ang Yuan dynasty ni Kublai Khan, ginsundan ini sang Song dynasty. Kag antes sang Yuan dynasty ang gitukod ni Kublai Khan, mga kabombo, amon tong famous man nga Ming dynasty, mga kabombo. Ang Song dynasty ang nagsunod sa Yuan dynasty, mga kabombo, sa China. Nagsugod iniya sang 960 na nagtapos sa itong 1279. Kag ini ang ginpundar o kung gitukod sang emperor nga si Taizu of Song. Pagkatapos sang usurpation sang trono sang later Zhou, mga kabombo. Ang nag-una sa Yuan dynasty nga Ming dynasty, amo ining ginatawag man nga Great Ming, mga kabombo. Amo ining imperial dynasty sang China. No nga nag-rule humalin sa tong tuig 1368 tubtob 1644. Pagkatapos nga nagkolapso ang Mongol-led Yuan dynasty, mga kabombo. Ang Ming dynasty was the last Orthodox dynasty of China na nag-rule sang Han o kung gin-rule sang Han people, kag ang majority ethnic group sa amo nga pungsod, mga kabombo, ang Han people. So amo ini, mga kabombo, ang pasunod nga mga dynastiya sa pungsod China. No, kalakip na diri ang aton siniya nga ginaistoryahan nga emperor nga si Kublai Khan. Makita naton sa aton si Facebook Live ang itsura ni Kublai Khan, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ara da ang itsura ni Kublai Khan, no? Kung sa diin ang itsura ti syempre sinang sadtugid nga mga panahon, no? Si Emperor Si Chu of Yuan, ukon si Setsen Khan, ukon si Kublai Khan. Ang iniginatawag gali nga Mongol Empire, mga kabombo, no? Ining Mongol Empire, amo ini ang 13th, no? Ang 13th and 14th centuries nga empire, mga kabombo, no? Dito sa pungsod China. Amo ini ang largest contiguous land empire in history, no?
sa maragtas sang kalibutan, mga kabombo. So, nag-originate ini sa present-day subong, among giniyang ginatawag subong nga Mongolia, no? Ang Mongol Empire. Nag-originate ini sa Mongol or sa Mongolia, no, sa East Asia. And at its height, stretched from the Sea of Japan to parts of Eastern Europe, extending northward into parts of the Arctic, eastward and southward into parts of the Indian subcontinent, mga kabombo. At least may mga gamay kita nga background party sa mga Mongol Empire, no? Sa mga Ming Dynasty, Song Dynasty, Yuan Dynasty, nga amo iniiya ang gen tukod, no? Sang ginahatagan naton sang tribute ining si Kublai Khan. So una magambal kita Kublai Khan, famous gini saya, no? So of course sa subong henerasyon daw hindi sila makabati, for your information naman ini. Pero kung magambal kita Kublai Khan, famous lang, pero daw hindi ta mapadalman, no? Kung sino gini siya, mga kabombo. So ang Great Yuan nga gintukod ni Kublai Khan, no? Sa tong 1271 ang nag-rule sa Yuan China, tub-tub na sa iya sininga kamatayon sang 1294, tuig 1294. Ini si Kublai Khan, amo ini siyang ikaapat nga bata nga lalaki sang tuloy, no? We will say tuloy, second son with Sorgatani Beki, no? Pila niya mga terminolohiya. Kag apo ini siya ni Genghis Khan. Kamo siguro wala kamo yung nakabati sa kay Kublai Khan, pero nakabati kamo kay Genghis Khan, no? Or both, no? Nakabati kamo Genghis Khan kag Kublai Khan. So amo ini siya ang lolo ni Kublai Khan, ining si Genghis Khan, mga kabombo, no? Famous founder ining si Genghis Khan naman, nga lulo ni Kublai Khan, no? Founder ini siya sang first great Khan o kon emperor sang Mongol or Mongol Empire, mga kabombo, nga nangin largest contiguous empire in history, no? Sa bugos nga maragtas ang bugos sa kalibutan. Tub-tub man sa sininga kamatayon, no? Si Genghis Khan, nga lulo ni Kublai Khan, mga kabombo, ang nagpungko sa poder, no? He came to power by uniting many of the nomadic tribes sa Mongol steppe and being proclaimed the universal ruler of the Mongols, no? Or the Genghis Khan. Si Genghis Khan or Genghis Khan, mga kabombo, no? So hindi maglayo si Genghis Khan nga famous kag si Kublai Khan. Kaya ini sila ang maglolo. No, ang lolo si Genghis Khan, ang apo si Kublai Khan. So nagtaliwan ini si Genghis Khan sang 1227. Ginsundan siya sa iya sininga older brother, iya sininga magulang nga si Mongke sa bilang kagan sa tong 1260. Apang napierde ini, no? But had to defeat his younger brother Arik Buki, no, sa Tuloid Civil War nga nagdugay sa tong until 1264, mga kabombo, no? So ang real power yan ni Kublai Khan niya nangin limitado, mga kabombo. Ang emperor nga si Kublai Khan, ang yasiniyang poder, no, ang yasiniyang power nangin limitado lamang sa Yuan Empire, no? Although nga bilang kagan man o kon emperor, mayara man siya sa dako nga influensya, no, sa may ginatawag nila nga Ilkhanate, no? When you say Ilkhanate, also Ilkhanate, no? Amo ina siya ang Mongols, mga kabombo. Ang Khanate established from the southwestern sector sang Mongol Empire. Kag significantly, no, do medyo lesser niyang yasininga nakuha nga degree, no, sa Golden Horde.
If one considers the Mongol Empire at that time as a whole, his realm reached from the Pacific Ocean to Black Sea, from Siberia to what is now Afghanistan. May mga realm ini sila yung mga kabombo kangay ni Queen Elizabeth II, no? Ang iya siniiyang nga mga Commonwealth realms, no? Usa din siya pungko sa trono, mga kabombo. Kaya kung sa ano pa mga ginharian nila, no? Ining mga Commonwealth realms, no? So mga ginharian ni Kublai Khan, mga kabombo, sa iya sining panahon, ang ginakabig nga medyo dutay lang, no? Ang iya sining lesser influence, no? Significantly lesser influence sa iya siniiyang mga ginharian, no? Sa Mongol Empire sa amuto nga panahon. So, sa tong 1271, ining si Kublai Khan nagtukod sang Yuan Dynasty, kag formal ini siya, mga kabombo, no? Nga nag-claim sang orthodox succession from prior to Chinese dynasties. So, ang Yuan Dynasty, nga gintukod ni Kublai Khan, nag-rule over most of present-day China, no? Mongolia, Korea, Southern Siberia, kag ang adjacent areas, ang mga natupad nga mga lugar ka makapungsuran, mga kabombo, no? So, ginkurunahan ining si Kublai Khan sa tong May 5, 1260 bilang predecessor ni Arik Boke kag successor ni Timur Khan sang Yuan Dynasty. Bali ini ang pag-reign niya, no, from August 21, 1264 to February 18, 1264, no, sang Kagan Emperor of the Mongol Empire, mga kabombo. No, grabe, no? Grabe ang mga dynastiya sang una. Na-amaze kita sa mga royal families. How much more dili sa aton sining mga neighboring countries, no, ining sabahin sang China kag sa Mongolia, mga kabombo, no? Natawo si Kublai Khan of the same date today, September 23, 1215, dito sa may Outer Mongolia, no? Taga Mongolia, gini siya yan, tumandok gini siya sa Mongolia. Nagtaliwan siya sa tong February 18, 1294 sa edad nga 78 anyos dira sa may Yuan, China, mga kabombo, no? Ang yasin nga burial ang natabo sa may Burkhan Khaldun, subong ginatawag na ini nga Kentil province sa Mongolia. Dito gid siya lubong, no? Aya sini nga lubong dito gid siya sinidutang natawhan sa Mongolia. Di damo iya sini nga konsorte ba kadamo, no? Damo iya sini nga consort, no? Si Tigulin katon, si Rukuchin katon, Chabi katon, Dorbajin katon, si Hushijin katon, Kabayujin katon, kag Namboy katon, mga kabombo. Amo na iya sini nga mga consort. So subong adlaw, mga kabombo, no, ginadumdum ining famous, no? Ining famous nga emperor sang pungsod China, mga kabombo. Ang ginakabig ang kilala sa bugos na kalibutan nga si Kublai Khan. Today is his 807th birth anniversary. Kaya natawo siya sa kaangay nga petsa subong adlaw, petsa 23 sa bulan sa Setyembre sa tong tuig 1215, no? 1215. Ang ginakabig Mongol Empire Emperor nga si Kublai Khan. Famous gini siya sa bugos nga kalibutan. Kalakip na diri sa Pilipinas. So sa mga bagong henerasyon, at least for your information, FYI. Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. At least pati ay sining itsura, mga kabombo, no? Na ano naton, na appreciate naton. Samtang ano naton ini, no, ginadulong naton sa inyo, may mga graphics kita, mga
mga photographs, memorabilias ni Kublai Khan. Antes pa man sa tanan makabombo, yari na ho ang aton siniyang pambukas nga bahanon aton sini nga sulat sa sini nga hapon. Aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Peter, no? Ining si Peter nga nagapanuigon sang 33 anyos. Peter is 33 years old, no? Nagapakilala lamang sa alias na si Peter. Wala siya hindi siya luyag nga ibasahon ay sini nga complete name and complete address. Si Peter is 33 years old sang Silay City. Yari na makabombong aton sini nga main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga kasaysayan. Aton sugura ng kasaysayan ni Peter pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan naman ako sa kay Peter. Nagapanuigon ako sa 33 anyos, Miss Jazz. Yari ang akong siniyang matudtod nga kagkumpleto nga ngalan, kag address, palihog, hindi pagbasaha sa kahanginan. Tawagan lamang ko sa alias na si Peter, kag yari kami diri, Miss Jazz, sa may syudad sang Silay. Sa edad ko karon, Miss Jazz, ka 33 anyos, masiling kuman nga ti madamo man ako iya sa naagyan sa kabuhi. Amo nang rason ko nga nagpadala ako sa akon sini nga sulat. Sa akon sini nga sulat, Miss Jazz, kabay pa nga mabasahan mo, daw kulo kaangay man lang sa iban. Sa mga ginabasa mo dira, amo nang rason nga siling ko makasulat man ako sa akon nga kasaysayan. Pero sadto sa nagpromo ka, medyo bulubataon pa ko to, Miss Jazz, daw maenta nagid ko. Kay natabo ining akon siniya nga hindi ko ginmalipatan sa akon siniya nga kabuhi. Sadtong nagapanuigon ako, Miss Jazz, sang 15 anyos. Di syempre kung 15 years old ka, halos tanan madumduman mo na yan mo. Unlike kati kung may mga childhood memories ka, kung nagapaidaron ka sa 3, 4, 5 katuig, daw blurred na, Miss Jazz, ka daw hindi mo na ya madumduman kati bata kapagid. Ako ya, Miss Jazz, tuman ka klaro ang natabo sa akong si kabuhi nga hindi ko gid malipatan. I was 15. 15 anyos ako sa natabo ining hindi ko ginmalipatan sa akong sinikabuhi. Una sa tanan, Miss Jazz, nagdako ako sa isa ka pamilya nga may sarang-sarang. May katubuhan ang akong si maginikanan. Bukod silingon, Miss Jazz, may duta nga ginatalauma ang akong maginikanan. Kag bangod kay 3 man lang kami ka mag-ululutod. Ako nga nagaserbe bilang kamagulangan. Daw kaangay mga bala, Miss Jazz, nga di wala kami yan nakaagi, gid bala nga daw nagputoy-putoy gid kami sa amon si pagpangabuhi. Bangod kiti ara si tatay kag si nanay namon. Plasmati kun makalululampuwas bala nga ti na sang kon sa magaani na. Kaya hindi lamang tubo ang amon siniya ginatanom sa ginatalauma nga hindi man lang dako kundi gamay nga duta ni tatay kag ni nanay. O kay isa ti bugas man or humay. Isa ti on nga damo bala, Miss Jazz, ang maano sang akon si maginikanan. Kung sa bugas ya, Miss Jazz, wagi diya kami problema. Kay ang ginabaligya sinako man nga bugas na baligya ni nanay kani tatay. Madumduman ko na nga gapi na mangkot pa na sila nga ti tagpila ang sako subong sang bugas o kundi gani tagpila ang isa ka truck sang tubo. Ti gamay pa ko na, Miss Jazz, madumduman ko na kay kun mulumahal-mahal ti ipagwa na ni nanay kani tatay. Pero kun wala pa
ginahulat-hulat kung saan o abi magtaas-taas ang presyo. Ti kun damo sang sinako nga wala pa abi, hindi pa pagbaligya sa ako maginikanan. Ang amo ni Ms. Jazz may ara gina kami ang ginapatinisel sa amon. So kung bugas ang paghahambalan, Ms. Jazz, wagi kami problema, kung maginikanan, hindi kami magutman, kay bisan kung kaisa ti syempre wala sudan, Kuti makapangita balasang ilululamhit sa imo siniya. Basta importante, no may bugas ka nga tiligangon. Kag sobra pa. Amo man na guro, Ms. Jazz, nga sa tutod lang chubby ako alin sa gamay ko. No, hindi man bala mabalaan nga ti. Simple man ang amon pagpangabuhi. Pero, bangol kay ti palakaon, gikoy kanon. Asa subong, Ms. Jazz, na nadala ko gid na. Suway kami problema sang amo to nga panahon samtang nagadako kami sang akon sining mga utod. Kamagulangan ako sa 3 kamagululutod. Ang duha ko ka mga manghod, ang katong-ana namon, Ms. Jazz, babayi. Ang kamanghuran, lalaki. So nagapaidaron ako sang 15 anyos, Ms. Jazz. Sa prangka nga sugilanon, sang time nga ato, di naga-eskwela kami. Kagula man problema. Pero isa sa to kaadlaw, Ms. Jazz, ginsugat lang ko ni nanay ko. Bangod kay ti close gid kami tanan sa kay tatay. Mga kon siguro, Ms. Jazz, ko pasunuro na pinaka-close ang katong-ana namon nga utod nga babae kay ti isa lang ang babae. Kag ako dason. Ang amon siniya nga kamanghuran daw medyo mama's girl siya. Kay nanay gina siya close. Pero ako kang utod ko nga babae, ang manghod ko nga babae, very close kami sa kay tatay namon. So isa sa to kadlaw, Ms. Jazz, hindi ko gid malipatan. Sa tong time nga ginsugat ako. Aga pa to, Ms. Jazz, isputing pa ko to kay ti may bag-o ko to nga tsinelas, kaga grabe pa tong akon siniya bag-o ko to kapaligo. Excited ko kami exam kami sa eskwelahan. Diri man lang sa amon sa silay. Pero abi mo, Ms. Jazz, sa pagsugat ni nanay sa akon, nga sa amo to nga panahon kapreska sang akon si pamatsyag, nakatuon ako, although nakapulaw ako, pero aga pa ko to naligo. Abi mo, Ms. Jazz, sang ginapas ako ni nanay, kag ginukutika niya sining amo si maestra. Baligin papuli ako anay. Sang nagwa na kami sa kwarto, nagambal pa ko, nay nga ipapulion mo ko kay may exam kami subong. Wala pa nagsugo ng exam namon. Ginlisensya ako ni nanay sa akong sining nga maestra. Naghambal si nanay nga, hindi ka lang hindi ka makibot. Dinalkulbaan pa ko to, Ms. Jazz, pero sa hubin ko nga edad nga 15 anyos, siyempre daw ka-happy ka sa imo. Although nga may mga problema nga ginaagyan, pero sana siling ko na gani, bangod kay responsable ang amon siling amay, kag amon siling iloy, na wala kami nabudlayan sa pagpangabuhi namon. Although simple, hindi kami manggananon. So, sometime nga to, nga ginabalan ko ni nanay, nga hindi ka lang makibot. Ginhag ko ni nanay, tudo-tudo, gid as in. Hugot-hugot, gid ang paghakos ni nanay sa akon. Ginabalan ako ni nanay nga, hindi ka lang makibot to, ha? Si tatay mo, ginbuno, sa tunga, sang ginatalauman nila ko nga uma. Kaya duwagin na sila ni nanay ko ang magpartneranay. Amo na sila, Ms. Jazz, ka responsable. Makitaan mo nga itom, gang itong ito, saka itom si nanay ko kasi tatay ko, pero bangon sa ila kapisan, wala kami nabudlayan. Pinutikan ako ni nanay ko nga hindi ka na makibot. Si tatay mo ginbuno. Pugatulo naman ang luha ni nanay ko sa pagsugid sa akon. Si tatay mo ginbuno, gindala sa hospital, pero wala gin natabangan. Sa pagkabati ko, Ms. Jazz, nga mo to ang ginsugid ni tatay ko, ni nanay ko, nga si tatay ko, amo na to ang sining sitwasyon, napatay ng tatay ko. Grabe, gidya, Ms. Jazz, ang akon sining hilibion. Kay ti sang paggwa ko sa kwarto,
Naara na kami tupad kami nga ginhutikan ni nanay ko abi. Di pag hilibion ko, naguluwa man ako si mga classmates kay nabatian nila. Kag daw na-delayed ang amon sini exam para dito sa ila kay ti ako ya siling sa amon maestra ti excuse sang gid ko anay. Kay amo na natabo sa kay tatay. Naguluwa sila. Nagahay, makitaan mo man sa ila nga ti subuan man sila nga mo natabo sa kay tatay ko. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, nga ako ang magulang, dito ko na-realize, kag dito ko nakabatsyag, nga sa una, sang ara si tatay, wala ko kabatsyag sang burden, balang ginatawa. Dito ko nabatsyagan, ang amat-amat na pagbugat, hindi lamang sa akong siniiya nga balatsyagon, kaya tinapatay ng akong si pinalangga, nga amay. Dito ko nabatsyagan ang kabugat, ang burden, bilang kamagulangan. Amo na, Miss Jazz, ang rason ko nga hindi ko ginamalipatan nga para sa akon amo tong adlaw nga ready ko magkuha sa exam, nagpaligo ko aga pa, kapreska, kag ready gid ko magkuha sa exam kag kanami para sa akon dako positibo ang amo nga adlaw. Pero sa amo man ina nga adlaw, amo ina ang pinakadulom nga natabo sa akon siniiya nga kabuhi. Ang pagtaliwan, ang masakit na pagtaliwan sa akon si amay, bukod kay ti ini siya ang nabunan tubtob nga napatay siya, Miss Jazz. So, lagi sa nahingagaw. Di ako bila isa ka lalaki, kag akon sini nga manghod nga kamanguran na mo lalaki man. Pati bagulang ako sa iya diin-diin, amo na, Miss Jazz, ang akon siniiya nga sumugod sadto nga daw ka happy go lucky man ang ako. Wala ako pakialam kay ti ara man niya si nanay kay si tatay. Pero sa amo to nga panahon, tub-tub subong, Miss Jazz. At the age of 33, ang akon siniiya nga responsibilidad bilang bata, bilang kamagulangan, kaya nagaserbe bilang amay, no? Nagaserbe bilang amay sa sulod sang puloy-an namon. Asa na yung subong, Miss Jazz, ginadala ko na. Kagbisan nga ti, sa edad ko karon nga 33 anyos, may trabaho ako, ay tigimbutan ko gid sa akon, siniya nga tagipuson, nga panguna-una nga, ako na ang pagasaligan. Iti sinanay ko, plain housewife man lang, Miss Jazz. Kag sa grasya sang Ginoo, napatapos kami ni nanay. I was 15 years old sa napatay ang akon si amay. Pero napatapos kami ni nanay. Amat-amat. Sa mga tinago man ni tatay. Kasi amon sininga kita tala uma. Nga uma, Miss Jazz. Amat-amat kami nga tatlo nga gin pa eskwela ni nanay ka nakatapos kami. Ako, Miss Jazz, bilang kamagulangan. Amo nang rason nga ti wala pagid ako sa maisugid nga mga eksperyensya parte sa gugma. Although nga ti sa subong, Miss Jazz, may ara na ako sang ginapulo pangaluyagan, pero ang nabutang gid sa akon si panguna-una at tigpusuon, adaw nagtudok gid bala. Sumugod sa tong 15 anyos ako sa napatay si tatay, ang akon sininga responsibilidad bilang isa ka kamagulangan manong sang duwa ko ka mga manghod, kag tagbantay man sa sulod sang balay, kag kaagabay ni nanay ko sa amon pagpangabuhi. Sa karon, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, do ako iyang nagatindog nga amay sa sulod sang puloy-an. Kung may mga desisyon nga dapat decide, si nanay ko hindi naka-decide kung wala ako. Panuwagin na nila nga dan sa akon si Tuto. Ambal na si Tuto Peter. Pero Miss Jazz, aring akon si matudtun nga ngalan. Kung ano ang mga dapat nga himo ni desisyon, ako ginaya, Miss Jazz, ang ginapa-decide ni nanay ko. Si nanay ko subong ti may edad-edad na. Ang mga manghod ko ti ara man sila ti siling ko kon since nga nakatapos naman kamo sa inyo sininga pag-eskwela. Ara na sa inyo kung gusto niyo na magpangabuhi, pero ang ako sininga ginapanumdum sa ila, Miss Jazz, kaangay man sa masamig ginahambal mo dira sa imo palatuntunan kahapon lamang. Kaya ti avid listeners kami sang Bombo Radio, dalas-das na sa imo sininga programa. At ginapanumdum ko man sila bilang
ila magulang kag amay man, no, nagaserbi nga amay, nga maghaganhagan sa ginatuwag gugma. Kaya ti kung gusto nila nga makapangita sang gusto nila nga mapaman na, no, ining akon sini nga manghod nga ikaduha nga babayi, kag ang agot nga makapangita man sa asawa, siling ko, wala na sa ginadalian. Dapat nga ginapreparahan gid. Kag kilalahon gid anay. Ti hambalon man lang kuna nila nga ti ikaw yan nung sano kaya dapat ikaw una. Ti siguro bangod ba siguro Miss Jazz kay ti amo ning ako si papel. Pero wala ko yan nahadlo kay ti 33 anyos pa man lang ako. Sa karon Miss Jazz gina-enjoy ko lang ang amon siniiyang pagpangabuhi nga 3 upod sa kay nanay 4 kami abi. Wala na namon maayo si nanay nga ginapakadtoy sa uma kay may ara kami sa mga tinawo nga ginapalakat sa amon sini ginatala uma nga uma. O remembrance na namon sa kay tatay nga naghambal si tatay nga hindi ginamon pagpabayaan. Source of income namon sa gyapon Miss Jazz. Perti ako may trabaho naman, ti sinanay namon niya ginapapahuway naman ang namon. Pero kung gusto na Miss Jazz nga magpanglakaton sa amon sini nga umaya, hindi na siya mapunggan. Kaya nagaluya na siya kung hindi makapanglakaton dito. Naanad, upod sa kay tatay that time. Miss Jazz, temprano pa ko iyan naka-realisar sa ako si pagpangabuhi. Asad to okay gid. Pero at the age of 15, dito na Miss Jazz nagsugod. Ang akong siniiya nga pagtulok sang kabuhi nga isa-isa ka responsable nga bata kag utod. Kaasta na subong ina Miss Jazz. Isa na silang ko na gani hindi maka-decide si nanay ko kon hindi sa akon. Sugid na ginaanay sa akon. Kag ako na naiya sila nga pag-desisyonon kung ano gid man ang dapat desisyon sa amon sa pagpangabuhi. Labi na gid ko may mga problema sa akon sa mga manghod. Kaya ang agot ni medyo daw may pagkadungol ni. Wala ko problema sa utod ko nga babayi, ang katong-anan. Pero proud ako sa pagpadako ni nanay kani tatay sa amon nga 3. Proud ako, in a way, sa akong si kaugalingon, kay ti, wala man ako nagpabaya. Sa karon Miss Jazz, na siling ko natin, ginatugyan ko lang sa Ginoo, ang akong sili karon niya nga ginapangluyagan nga babayi. Kaya hindi makugusto nga ti, mangin palpak nga akong sili nga love life, nga amo na nang naghulat sa pila ka lawig nga panahon. 33 na ako subong, kag wala ako ya nagadali. Amo man ang ginapanumdum ko sa akon sini nga mga manghod. Kabay pa Miss Jazz na nakuha ni sa leksyon kay inspirasyon na akon si kasaysayan. Hindi ko gin malipatan sang ginbawi sang Dios sa masakit nga pamaagi ang amon sini nga amay. Ang kaso Miss Jazz, it's another story, pero amo lang ini akon si ambit agon nga makuan man sa leksyon kag inspirasyon. Tugtom lang nandiri ang ako si pagsaysay ang tagpadala si Peter, 33 years old sang syudad sang Silay. Kung kamo mayara man sa kasaysayan, pwede kamo kapadala, no? Email sa ato si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala nagkikita sang panahon mga kabombo, no? Arian ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Ang aton siniyang igapaambit sa inyong Bible verse, yara, no, makitaan sa Isaiah chapter 43 verse 2. Isaiah chapter 43 verse 2, isa ka promisa sang Diyos sa aton nga hindi kita pagpabayaan. Sa kadamo-damo sa mga promises of God sa aton, nga regarding bala sa ginatawag nga hindi ko gid kamo pagpabayaan. Dira nagahambal sa Ingles nga pulong, when you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. No, grabe no. Bisan ano pang ang matabo no sa tunga-tunga nga daw gapunga-punga ka na sa malumos ka na sa mga pagtilaw sa kabuhi, di ko kamo pagpabayaan. When you pass through the waters, I will be
with you. Lo ginasulit-sulit, lo gini kay kanami, giniya nga mensahe, no? Our Lord and Savior Jesus Christ will always walk with us, no? Will always talk with us through His words sa Holy Bible. Will always love us of who we are. Hindi nagkikita pagpabayaan, mga kabombo, no? Isaiah chapter 43 verse 2. Lord, thank you sa imo sining mga promisa para sa amon. All we have to do is to cling on you, to embrace your promises. Bisa nagapunga-punga na kita sa aton sining mga problema kag pagtilaw sa kabuhi, mga kabombo, no? Kapyot lang gid panguyapot. Ang may kinalain ang kapyot ka panguyapot, no? Magkapyot ka daw ka usual nga kapyot. Ang akon di what I'm telling is panguyapot gid. Grabe gid lang ang pagpanguyapot na hindi magbuya, no, sa aton sininga mahal nga makaako. Sa sininga kalibutan very tricky, no, treacherous, no? So kinahanglan ng focus ta ara gid sa aton sininga Lord and Savior Jesus Christ ang aton si mahal nga amay sa langit. It's bye-bye time na. Wala kita sa panahon, mga kabombo. Tomorrow, ang aton sininga grand draw, 3 o'clock in the afternoon. Ang aton si Enhanced Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio Star FM. Grand draw, 6.5 million pesos na total prizes. Ang amat-amat na nga napanagtag kagbuas, 1 milyon ka pesos ang balor sa igapanghatag sa aton si grand draw. And it's the date, 3 o'clock in the afternoon tomorrow. Lakita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisigapon ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kun lantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina
sa score na 4-2 sa atubang sa Manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, Nako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ote, paano'y na karon? Wala ka na ebidensya nga nagubangi mo kusina, Albina. Kag bangod sina, mapierdi ka sa kaso. Ako ya, Kap? Maabswil to ka iya? Amugid, Kap. Korek na yung imo informasyon. Anika. Daw sa ginatunto ninyo ako, haw? Doon nag-aapin kaya kay Buklan Kap, haw? Nagasugid lang ako sa matuod, Albina. Para balang hindi ka mo magasto. Kag isa pa, kinahanglan nga ako anay maghusay sa inyo, bangod nga wala na ang karabaw. Hindi ka na mag-akusar kay wala ka naman sang madangtan mo. Kag ikaw naman iya tagoy, ikaw ang makayos ang kusina ni Albina nga naguba. Ate, sige ka pa. Ako iya mahapos mo lang kuya hambalon. Ote, ikaw iya Albina. Nano abisay mo, baklan mo lang sa materyales si tagoy, agud nga mag-ubra sang balay mo nga naguba. Ate, sugot na lang ko, Kap, Ati, mayo ko na mo. Kundi, wala sang may mapirdi sa inyo. Ha? Isa pa, magkasilingan man lang kamo, Gani kinahanglan nga magbuligay kamo. Na ano naman? Kadako na sang nataya ko sa STL? Wala mo kong yapon makadaog? Ang amon atop wala magyapon maisli? Kitao magyapon ng langit kong gabi? Ay, kabudlay man noon Kadamo na sang nataya ta, pero wala gida.
siling nila ko no. Daw hindi ko makadaog sa STL. Kag dako ba ko nung tsansa ko nga maigo sang kilat sang sa magdaog sa STL. Kabudlay man sini nga kabuhi man. Agoy! Agoy, ano to? Nakabunggo ako sa puno sa paho. Ano abi kaya nagapaminsar ako sang akong tayan nga numero mo? Anay ka. Doon mo ning paho nga ginasiling nila nga may nag-star nga tamawo? Mayo pa ining paho kay ang dahon tama kadabong ho. Kagang suno sa mga tigulang ini ko nga paho may nag-star nga taglugar. Abi tilawan ko abi. Mangayo abi ako sang numero. Tamawo. Ara ka da? May tamawo da? Kung matuod niya may tamawo di, bihatagi man ko sang numero ay. Please? Ba? May dahon nga nagtupa sa baga ko? Kuwaon ko ni abi? Hindi. Ang dahon may numero. Aryo, numero gini ho? 8:35. Hala. Ang numero 8:35? But silingon may tamawagid. Kaya may gintagaan niya ko sang numero nga tayan. Kung na mo, piyo na ni, piyo na. Piyo ng numero nga ini. Subunggid, mataya ako. Ika! Naano ka kulapo? Ika! Nga sa nalipay, di kahaw? Ika, amo na ni. Amo na ning tiyon nga makabawi kita sa atong kaberdihan sa STL. Nga ang man kulapo. Aryo. Nan, ari. Ari numero nga ginhatag sa akon sang tamawo. Ano nga tamawo man? Gintagaan ka sang numero sang tamawo? Oo! Ginatagan na ako. May naga-star gin manggali nga tamawo dito sa paho. Matuod gin manggali ka. Gani, dali. Tagay ko na kwarta kay mataya ko. Kag sa diin tamakwa sang kwarta. Ginbuka ko na lang ganitong akon alkansya kay pirmi lang to kalong. Ika kinahanglan gigam makapangita kita sa aton inugtaya sa numero nga ini. Do sa piho ka bala kulapo mo. Piho ka gid nga madaog kahaw. Piho na ni. Mandaog kita sini. Mantamao na yung nagatag sini mo. Sigurado ka ha? Wala na ni salto daw. Ati kun amo, iprinda talang anay aton kaldero Pero tandaan mo kulapo ha. Ang aton kaldero isa lang. Kung hindi ka magdaog,
Ti, hindi naton magawad ang aton kaldero. Sa palad kita nimo matigang. Oo Pero kung madaog kita yan, mabakal ako sang 5 ka kaldero. Piho gid na kulapo. Sobra pa ni sa piyo daw. Sige na, lakad na to. Iprinda na tong kaldero ta. Das hindi na ako makaulat sini. Das hindi na ako makaulat nga makaibalo sa resulta. Gakalam na ang akong kamot. Gakalam na. Nga hindi magkalaman. Kay wala kapag gani nakapanghinaw. Wala. Ara na, amo na na. Ara si Mutoy, ang koridor. Ari na siya. Nagdaog kita sinika daw. Nagdaog kita. Dali. Pamangkuta kung ano nagwa. Dali. Mutoy! Ano nagwa? 8:35? 7:24! Ano kuno ika? City 24? Hindi! Gin-slide nila isa-isa! Ote! Anong siling mo kulapo? Siling mo madaog kita. Ote! Palpak manhaw! Ano karon ang tigangan ta? Ha? Hala! Tigang to sa palad mo, ha? Class, ini nga libro, ipanghatag ko sa inyo. Tapos, basahon nyo. Pagkatapos nyo basa, madiskasyon kita, ha? 20 minutos lang ang inyo pagbasa. Pagkatapos, close the book dayon. Si Filimon, ho? Wala nagabasa? Nagapisaw-pisaw lang ang iya duha ka mata? Filimon, nga wala ka nagabasa. Kwan, ma'am? Hindi ka makahibalo magbasa Ingles? Kabalo, Ote, basaha abi ang isa ka paragraph. Kwan abi, ma'am? Ang boto silingon? Makaibalo ko magbasa sa English kung isaylo sa ilong. Bueno, takson ko ang kaalam mo, Filimon. Kung masabat mo ang akon pamangkot, papasaron ko ikaw. Pamati, Filimon. Sa diin makita, ang butang nga sa karabaw, 4 kabilog. Pero sa akon, 2 lang. Sa kalbaw, 4. Sa imo, 2 lang, ma'am? Oo, Filimon. Ate, tugaan mo, mami. Tawag mo ko, Kap? Oo. Nga, Kap.
Nga agin tapas mo ang saging ni Maricon. Ato! Ginkuha ko ang puso, Kap. Nga agagin kuha mong puso. Nagutan ko! Kakinanglan ko ang puso. Sampat na sila sang tugabang mo. Wala ko ilabot kung ano sila kasampat. Agin na pamangkot kuya kung nga ang agin tapas mo ang saging ni Maricon. Dato, Kuya Kap mo. Ara ka naman dimit ha. Tiano kung dato ka? Nga ang agin tapas mo hindi mo? Dito sa Amon, Kap. Pagusto lang ko kung anong tapson ko. Kay mandato, Kuya mo. Ay na nalang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Flash Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente respiratory. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ako kay Siling. Nagapanuikon sang 35 anyos. May bana kag bay isa ka anak nga magamay pa. Bangod nga wala pa kami sang balay ni Mando, nagalumon lang anay kami kay nanay kag kay tatay. Kag upod man ang akon lolo, nga tawgon ko lang kay Bikto. Si Lolo Bikto, maayo siya magpamulong sang katol-katol, kag maayo man siya magpamuloy-aloy-a. Kag bisan paano, makabulig si Lolo Bikto sang amon kinahanglanon sa matag adlaw. Dire sini nga bahin pagasuguran ko ang akon pagsaysay diri sa
Provincial Jail. Aba, Bingboy? Sa diin ka naman nagkuha sang puto lanson kag soft drinks? Gintangaan ko ni Lolo Victor sang kwarta, nay. Kaya bakal pamahaw. Kundi nang bakal ko lanson kag soft drink eh. Base ko na ngayo ka naman siguro. Wala ah. Siya lalagatag sa akon. Pag-ilot ya kayo na kay Chusting nga nakaslide gid kag na-shot gid sa kanal. Dason, nagkadto sa di kag nagpailot kay Lolo. Amo na, gintagaan ko ni Lolo sa isa kagatos. Para ko no ngayon bakal pamahaw. Amo gali. Ate sige, ibutang na sa pinggan. Kag dason, takluban mo sang labador ha, para bala nga hindi pagkanon sang koreng. Tigan-an naton ang amay mo kag si Lolo mo. Oh, naya. Kuha ka man da sang isa, kag kanon mo. Kag dason, magkuha ka sang soft drinks ha? Oh, nay. May isugid ako sa imo, Siling. Ano ina, nay? May bago nga nagsaylo diri nga pamilya sa aton barangay. Oh, sino ina, nay? Si Midura ang ngalan niya. Kagang iya nga bana, pulis kuno sang una. Apang naghalin na siya sa pagkapulis kay nag-OFW na siya. Amo na, nga daw sa maayo ng ila pangabuhi. Kagang iya amay, surhano kuno. Oh, nagapamulong man gali sila, nay? Oo Kagang ila balay, ginbutangan nila sang karatula, nga kaloy manughilot, manugluya, kag manugbulong sang hilanat kag ubo. Ay hala, amo man inang ginapangbulong ni Lolo Victor, nay? Oo man, pero manugbulong man siya kuno mo. May ribal na gali si Lolo, nay Ay madamo na sang suki si Lolo mo. Gani hindi na siya mawadaan sang customer. Daw wala gid sang nagsaka dire sa akon. Kag magpaloy-aloy Midura. Tay, wala ka pa man nila makilala mo. Dito sila nagakadto sa balay nga ato sa unhan mo. Amoy ina ang balay sang manugbulong dire, tay. Si Victor ang ngalan. Pero kung makilala kanila, tay, patod nga masaylo sa imo ang mga taga diri. Tungod maayo ka nga nagbulong mo. Amo gid. Kag nakahibalo sila, nga maayo ko mamulong sa mga balatian nga medyo simple lang. Pabay ilang, tay. Ako ang may balo. Mangita ako sang paagi, nga makaibalo ang tanan nga maayo ka nga manugbulong. Ala si Takyaw. Piho nga ipabulong niya ang iyang apo. Lambatan ko bala siya. Biga Takya, diin ka makadto? Ay, mangita ako sa manugbulong, amiga. Kay ginaubo ang akon hinablos. Sus makaluluoy nga bata mo. Ginabarukoy siya sang ubo. Ay, timing gid. Ara ang akon amay. Si tatay kaloy bala. Manami ina sa mamulong sa mga ubo, kag sa hilanat. Ay, amo gali. Manugbulong magali ang imo amay nga si kaloy.
Ui, sus, kadamo na sangin paayo ni tatay mo. Tinawi ba na si tatay? Mabilib kagid sa iya, man maayo si mamulong sang sa kabikto. Ati, huo ah. Dalon ko karon ang akon hinablos sa inyo, Midura. Huo ah! Nagasugod na sa pagpangingganyo si Midora sa amon lugar, nga ang iya amay, maayo magpamulong, sa pagpadayon ko pagid. Tay, may pasyente ka na. Dalon ni Takya diri ang iya nga hinablos. Ipabulong niya sa imo. Ano kunong iya balatian? Ubo. Ati, maayo. Nakaibalo na ako sang bulong sa ubo. Ote, ano ang ibulong mo, tay? Bulong sa ubo eh. Inang ginaresita blas ang doktor. Ay, sus, daw sila pa ba? Nakabalo na ko yung daan kung anong bulong sa sakit ulo, sa ubo, kag sa katol. Kag amoy nang ihambal ko nga bulong sa ila para nga mag-aayo sila. Kaya di, daw resita lang sang doktor mo. Ay, amo gali, tay? Ati, maayo kun amo eh. Pilang edad sang bata? 2 ka tuig. Ate, very good. Man, sa amo sina nga pangidaron sang bata, laban sina mga hublagan. Tagbalay! Ara na siya, tay. Pasundon ko siya. Handa ka na nga daan, tay, ha? Miga, Midura, ari na kami. Bumaayo. Timing gid. Nakabugtaw na si tatay. Tawgon ko siya. Silingon ko siya nga ari ka na. Agod nga mabulong niya ang imo nga hinablos. Amo gali ining imo hinablos? Oo, Choy Kaloy. Pero natulugan siya. Ay, mas maayo. Para nga matanaw ko siya sang maayo. Bebe. Hikapon kong iadughan. Ay, abaw. Kasako sang pagpitik sang iya kasing-kasing. Ginaubo siya sang mabaskog ay. Oo, Choy. Naluoy gani ako sa iya. Kag kung hindi ako magsala, may bali siya. Ba siguro. Pero, daw wala man siya mabali, Choy. Bihikapon kung iya pulso. Kay mabatyagan kong pagpitik sang iya pulso kung bala. May bali siya o kung wala. Imulsuhan ko siya. Di dao, wala gid ko magsala. May kibit siya. Ugaling wala lang ninyo matalupang di. Kay man, kibit man lang mo. Amo ina nga madasig ang pagpitik sang iya kasing-kasing. Amo gali, Choy? Oo. Sige. Hatagan ko ikaw sang bulong para sa iya. Maghulat ka lang, ha? Kay kuhaon ko sa akon hulot. Aring bulong sa iya, Takyao. Ipainom ini sa iya sa sulod sang 3 kadlaw. 3 ka bisis, ha? Kag makuha ng ubo niya sina. Daw sa pinahid lang dayon ina. Ay, abaw. Salamat, gid Choy Kaloy, ha? Ay, hoo gali. Pila ang balayran? Ay, ang bulong na lang ang bayre. 1 kagatos. Paama na lang ang akon paghilot sang bali iya. Ari galing 1 kagatos, Choy, oh.
Ay, salamat gid takya. Salamat gid. Wala sang anuman, Choy Dugangan ko ina kung mag-ayo dayon si Tuto. Ay, mag-aayo ina siya. Bisan ilabo mo sa bato, maayo na nga bulong ang ginhatag ko sa imo. Kay balo ka sang una, nakaagi ko obra sa chemist. Kag nakahibalo ako magtimpla, kag magsunod sang ginahimo nga mga bulong. Labi ng paagi sa pagbulong sa ubo. Eksperto ako dira. Kag amoy na nga bulong ang ginhatag ko sa imo. Amoy nang natunan ko sa chemist mo. Kag epektibo ina. Oy, midura, day. Daw nami ang sudan ta subunghaw. Sinigang nga baboy. Nagbakal ako sang tunga sa kilo, Ha? Nagbakal ka? Din ka nagkuha sang kwarta, day? May nagpabulong kay tatay. Ginatagan siya sang isa kagatos. Di, nagbakal ko dayon sudan, Wow, timahayo ko na mo, Bakun tani, madamo pagit sa mapabulong sa iya ba? Gud nga bisan paano, makabulig man si tatay sa ton. Ano pa, Abi? Gindala ko sa ngungod si tatay para nga makapamulong siya. Kag maayo diriya, kay wala pa sang madamo nga nakakilala sa iya, kag amo man sa aton. Gani, nakapakuno-kuno siya nga maayo siya nga manugbulong. Pero anay ka, diin kay mo yung magalin. Siling mo, mangita ka sang obra. Nangita ko gani obra. Pero, di malas. Wala pa ko makakita sa obra. Ginpapatay ko sila nga pulis ka sang una. Pero, kagamay sang imo nga sweldo. Gani nga, nag-apply ka OFW. Di, napati man sila Medyo manol pangadaan ng mga tao sa barangay nga ini Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang uno.
Paradyo Bumbo. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Maya, taga-syudad sang Bacolod. Nagapanuigon ako sang 60 anyos. Apang may kahapon man, nga hindi malimtan. Kag gusto ko nga ipasakop sa sininga palatuntunan. Akong kamagulangan sa amon nga mag-utod. 3 kami kababayi, kag 4 ang lalaki. High school pa lang ako sadto, kag tama kaimunan sang amon amay. Ang ako mga classmates, pair by pair na sila, kag may mga nobyo na. Apang ako, wala gid. May best man nga may nagahagad sa akon nga magpamayli. Apang hindi magpasugot ang akon amay. Sa pagsukod ko gid. Anong siling mo? Maupod ako sa akon mga amiga nga mabayli karon tay. Hindi. Si tatay balaw. Sige na bala tayo. Dalaga na ko pro. Kag maano ka sa baylihan? Makos-hakos dito sa mga lalaki? Nga wala mo gani makilala? Titay, ang iban ko gani nga mga amiga. Nagabayli man. Wala man sila maanuaw. Kung magsalang gani ako nga hindi gin ha? Hamaya ha? Ang imo patungdan sa imo panahon, amo ang imo pagtuon. Kay wala ginapamulot ang kwarta nga ginagasto dira. Sobra ka naman tayo. Over na ginayang kay stricto mo ya. Mano na lang gali kuya tay. Hipos Maya Magsiling gani ako nga hindi. Hindi kagil magkanto sa baylihan. Hasta nga matapos ang imo pagtuon. Salamat. Nakatapos kagid man sa imo pag-eskwela.
sa pihak sang aton kaimulon. O matuod, Nay. Nakatapos na ako sa akong pag-eskwela. Te, kung wala ka gin-istrikto ni tatay mo, kundi wala ka makatapos. Maya, anak, may maayo ako nga balita. Ano yun, Tay? May obra ka na. Ha? Ay, di na ako maobra, Tay. Ginpatigayunan ko ikaw sa akon mga kilala nga makaobra sa pabrika sang insik nga nagahimo sang habon kag mga kandila. Matuod, Tay? Oo, anak. Pwede ka na dito makaobra. Gani maghanda ka ha, kay dalon ko ikaw dito. Ara, may obra na ako. May obra na ako. Maya, para ini sa imo. Para sa akon? Ano ini? Soft drinks kag siupaw, Uy, kay sino ini naghalin? Kay nong Alex, Alex? Sino na siya man? Isa man ka mga worker diri, Ato siya, Uy, amo na siya? Ate, silinga siya nga thank you, gid, ha? Para naman siya, Wala man siya nagkapalapit sa akon. Igatulok-tulok lang siya. Pabayda. Nga paligban ko man siya yaman. Wala man siya nagahimo sang malain. Nagahuluhigda man siya sa motor. Nagakalo pa. Para bala nga hindi makita ang nawong niya. Pabayaan ko lang na siya ya. Para ini sa imo, Maya. Ano naman ni? Mangga nga hilaw. Sa din maghalin? Kay sino pa? Kundi kay nung Alex, Ano? Oo. Balaan mo, may delivery sila kahapon mo. Di, amoy nang dala niya para sa imo. Ate, thank you na lang naton, Kabudlay magkuha sang cutex nga wala sang asiton sa koko, Pero sige lang, Sudsuron ko na lang ni nga sudsuron. Uy! Ba? Nadula si Alex nga naghigda sa motor? Natingala gid bala ako sa tao nga ina mo. Lulubog, lilitaw, ha?
Pagkatapos ako sa akon pagtuod, kanakatrabaho sa isa ka factory sang habon kag kandila. Diri kag nakilala ko si Alex, kag masami siya ka nagahatag sang bisan ano lang sa akon. Sa pagpadayon ko pa din. Hi. Ba? Ario? Asiton? Asiton? Para sa ano, ina? Para sa imo Nakita ko nga nagasudsod ka sang kukumo mo. Masibla kon mapila sina kung wala ka sang asiton. Nga nakibalaw ka nga nagakinahanglan ako sang asiton, how? Basta nakaibalo ako Gani nagdakat ako ang nagbakal sang asiton sa banwa. Baw nakaistorbo pagali ako sa imo. Salamat ha. Wala kaso. Nakatapos ka na handa sang lamesa? Oo, Nay. Maayo. Pakanoon nato ng mga barkada ni tatay mo nga nagainom sagwa. Ay, oo, gali. Sino inang tao nga inao? Amo ko palang siya makita. Obrero mo na sa Central, Nay? Amo gali. Ate, sige ihanda na ditong tanan, kay pasudlon ko na sila. Oo, Nay Hala, nga ari man diri si Alex? Wala mo siya ginaga ni tatay? Nagasimpon mo siya sa pag-inom dito sa idalong mo? Animal ka na tunto ka? Wala ka mahuya nga magsaka diri sa balay ka magkaon? Kastigo. Pre, hindi, pre. Kalma lang bala, pre. Lex, guwa na lang. Guwa na lang, Meg. Sige na. Oo, sige. Dira na ka mo. Hoy! Hindi ka na magbalik diri sa panimalay ko, ha? Kung hindi ka maluya nga masakit! Ano ka man imo yaman? Nagamo atong ginimo mo sa aton bisita? Ano nga bisita? Wala kung siya ginaga. Wala siya mahuya nga magsaka dili sa balay kang magkaon. Gano sa wala lang. Kay ikaw, Maya, ha? Kilalaha ana ang lalaki. O galing mo siya pa sa kaon dili sa balay, ha? Pero tay, wala man siya sang ginhimo nga malain. Ang buot mo silingon, wala ka makahibalo kung ano to siya? Wala May asawa na to siya? Oo, may asawa na to siya. Ang wala sang huya. May nawong pa siya nga magsaka dire sa balay para nga magpangaluyag sa imo. Tunto nga klase sang tao. Wala man siya sang ginsiling nga bisan ano sa akon, tay. Ano nga wala? Siling mo, buot. Gali kay sulod-dukot. Maya, hindi na ako maluyag na makita pa siya diri, ha? Hindi, naging Maya!
Alex. Pasayloha lang si tatay sa natabo, ha? Nahinalian lang siya. Wala kaso nalimtan ko na ito, Maya. Ano kay may asawa ka na kuno? Wala ko sa asawa, Maya. Amo kuno yung ginsugid sa iya. Amo ina nga akig siya sa imo. Para nga mapamatudan ko sa imo nga wala ako nagabutig, mapakasal kita nga duha. Ano? Oh, Maya. Wala ka lang makaibalo. Apang mo'y nang matuod. Abi mo, sa una ko palang nga pagkakita sa imo, nakaibalo ko nga ikaw nang babae para sa akon. Kagamoy ng rason ko nga ginabantayan ko ikaw permi. Kagamoy na, nga nakaibalo ako sang tanan nga nagakatabo sa imo. Pamensaron ko na yung ginisiling mo, Alex, Ang matuod, amo po na ako nakaibalo, nga may interes kagalis sa ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle 1 minutos sa kaligid sa tak na alas 5 sa hapon. Bahing hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Nagkapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Biyernes, Setyembre 23, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may 93 dias na lang ang nabilin. Pasko na, gagaroon mga kabombolito na kita sa ato sa ring mga headlines. Champion sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival subong nga tuig, magabaton sa 1 milyon ka pesos nga cash prize. Punong barangay sang defending champion nga Barangay Estefania, aminado nga inspirasyon sa mga dancers ang dako nga cash prize sa Street and Dance o kon Arena Dance Competition. Mga kiosko ginsugura na patindog sa palibot sa Bacolod Public Plaza pinakadlaw ante sa Mascara o kon ang opening sa Mascara Festival. Sangguniang panunsod sang Bacolod nang kumpirmar nga wala sang may nakakuha sang permit nga mag-operate sang small town lottery sa syudad. 72 anyos nga lolo na lumos sa suba sa Banwasang Calatrava. Kakarama ka bombolito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakaraman si Bombo Pon si Espino. 1 milyon ka pesos sa nagahulat nga premyo sa team nga bagat champion sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival subong nga tuig nga patigunon sa Oktubre 23. As of September 22, 17 ka mabarangay ang nagkonfirmar nga makibahin sa kompetisyon kalakip ng defending champion nga Barangay Estefania. Sunod kay Bacolod City Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod, festival organizer nga Bacolod Yuhum Foundation Incorporated, ang maghahatag sa 500,000 pesos nga financial assistance sa kada participating barangay. Subong nga tuig ang arena competition ang pariguron sa Paglaom Sports Complex sa Bailo nga sa Bacolod City Public Plaza. Ang grand champion sa Electric Mascara Float and Dance Off Competition ang patiguron sa The Upper East ng Mega World Cup Bacolod City Government Center ang magabaton sa cash prize nga 500,000 pesos. Sunod kay Villarosa, ang 15 ka mga participating barangay ang magabaton sa cash assistance nga 200,000 pesos. Sunod sa konsehal, gina-finalize pa ang premyo para sa mga runner-up. Samtang aminado ang punong barangay sang defending champion sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival nga mga inspirasyon sa mga dancers kag sa bilog nga team ang pagdako sang premyo para sa grand champion sang competition nga 1 million pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Jerry Tingson, nag-target ang ilang barangay nga makahatag sang dugang nga presentation matapos ang duha ka tuig nga suspension sang festival apang batunon nila ang desisyon sa mga judges. So diri inspired man sila nga maging performance agod nga mahatagan sa maayo ang kalingawan ng First Family nga ginalakipan ng President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos kag ilang mga kabataan. So sa punong barangay, ang dako nga premyo ang maghahatag sa dako nga inspirasyon sa mga dancers ukon sa diin sila ang magatinguha nga magaperform sang maayo. Sang tuig 2019, 250,000 pesos ang ginbaton nga premyo sang defending champion. So kay Tingson ginahatag na sa mga dancers ang tanan nga premyo nga makuha sang barangay kag ginahatag man sa ila ang costume. Madamo sunod sa iya sang dancer sa Estefania gani makapili sila sang best among the best. Samtang lain naman ang choreographer sang sa tuig 2019. So sa barangay official handaan nila sang maayo ang kompetisyon bisan malipot lang ang binulan sang preparasyon agod nga madulong sa mga tumalanaw ang maayo nga palagwaon. Well, siguro gigahatag man ang inspiration sa aton mga dancers. Iti ang ilan ang premyo ginahatag ko man sa mga dancers mo.
wala na kuha ya ang barangay. So I think they will be inspired. Pag-announce nga mo ng premium ni Mayor Albi, I think maningwa po sila nga ma-perfect nila ila presentation. Si Punong Barangay Jerry Tingson sa Barangay Estefania, Bacolod City. Handa na ang Bacolod Police Station No. 1 sa pagbantay sa seguridad sa festival size nga ilan nasakupan karungan sa Mascara Festival sa masunod nga bulan na. Ang tatlo ka semana nga festivity mga feature sa Mascara Sports Olympics halin sa Oktubre 1, Tubtub 8, Mascara Trade Fair halin sa Oktubre 10, Tubtub 16 kag Mascara Culture Activities nga among festival highlights sa Tubtub sa Oktubre 23. Ang mayor nga mga festival sites ang ginarkipan sa Lacson Street, Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center, samtang extension sites ang buksan man sa Big Walk sa Reclamation Area, Upper East, kag Panaad and Stadium o Panaad Park and Stadium. Sa karon nagsugod naman ang pagpatindog sa makiosko sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. Sunod kay Police Major Ramil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 1 nga plastado na ang security plan para sa plaza kag sa Baywalk area. Sunod diri may iga-deploy nga police personnel sugod Oktubre 1 bangod may mga aktibidades na nga patigonon. Ginabanta naman nga isa ka tos ka kiosko patindugon sa palibot sang Public Plaza. Ang era naman sa Rizal Street, ang era sa dalom sang San Sebastian Cathedral. Ang security preparations namon, plasado naman na, nakaprepara naman na, nakatapit naman kami into deployment plan namon regarding sa public plaza, kasi sa may Baywalk area. Ang kabahin sa pagpag ni Police Major Ramil Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station No. 1. Gintalakay isang sangguniang panunsod ang reply sang Philippine Charity Sweepstakes Office sa SP Resolution No. 741 Series of 2022 nga nag-request sa intensified campaign batok sa illegal gambling, ilabi na sa small town lottery nga wala sang permiso kag franchise. So kay City Councilor Al Victor Espino, Chairman sang Committee on Laws and Ordinances sa sangguniang panunsod, dapat nga makomply ang small town lottery sang business permit bangod ang ilang operasyon nangyara sa probinsya kag wala sang operasyon diri sa syudad. So kay Espino, may ginpresentar ang Philippine Charity Sweepstakes Office nga small town o kung sunod kay Espino, may ginpresentar ang Philippine Charity Sweepstakes Office nga resolusyon nga naka-address sa sino man nga engage sa small town lottery sa syudad. Inibangod na to kiban matapos ang examination nga wala sang may nag-a-apply para sa business permit santo man sa certification sang Permits and Licensing Division. So diri wala sang quarrel ang city government sa STL kundi ginapangita lang ang shares sa syudad gani kinahanglan nga magkuha ini sang business permit. Ginexplika naman sang PCSO nga authorized sila nga mag-operate sa Bacolod. So kay konsehal, hindi pagpangdakop ang tuyo diri kundi siguruhon lang nga may yara sang compliance sang business permits kag local laws and ordinances. So sa PCO o kung sunod naman sa PCSO, isa lang ka franchisee ang ginatagan nila sang franchise nga among Super Lucky Bigler tubtob sa tuig 2024 apang wala sang may ginatagan sang permit. Upon examination, wala sang may nag-apply for a business permit, no, as certified by the Permits and Licensing Division. So wala kita quarrel, no. As a matter of fact, I am not against STL. Let me be clear. The resolution was couched as such that ang share lang tani isang syudad sa Bacolod. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Laws sa sangguniang panlunsod. Giniimbita sang chief sa Member Consumer Integrated Services Division ang Central Negros Electric Cooperative Incorporated ang mga member consumer owners nga makigbahin sa 44th Annual General Membership Assembly kon AGMA sa Seneco sa Oktubre 2. Suno kay Eunice Pasalo Castillon ang AGMA ang patigunon alas 12 sa utututo alas 5 sang hapon kon sa rin sarang pagkapadulong sa Cash Hotel ang mga konsumidor. Suno kay Castillon, limitado lamang ang mga participants bangod sa COVID-19 protocols apang may perigunon man nga online teleconferencing gani sarang makigbahin ang mga MCO sa pisar nga lamang sila sa ilang mapuluyan o kontrabaho. Sunod sa iya sa nasabit nga event gina-update sang Seneco activities ka accomplishments sang 2021 kag may raffle man nga ginapreparar nga ang electric cooperative para sa mga MCOs. Kung mayara sang bill ang isa ka MCO sarang ini nga mag-register sa link nga sa Facebook page sang Seneco sa Oktubre 2 kag kung mapilian makabaton sa cash prizes. Ang first prize winner makabaton sang 50,000 pesos, 40,000 pesos sa second prize kag 30,000 pesos para
Para naman sa third prize kag 10,000 pesos sa fourth prize. Makabaton man sa consolation prizes katag 300 o kon 3,000 ang isa kagatos ka mga MCOs nga mabunutan kag 200 nga mapalaron nga MCO sa makabaton sa tag 1,000 ka pesos. Sa mga hindi naman maayo expert sa computer suro kay Castillon sarang nga mag-coordinate sa ilang barangay officials sagod magiyahan. Having our 44th Annual General Membership Assembly o kunang agma nga ginatawag this coming October 2 Sunday from 12 noon to 5 p.m. So may options ang aton member consumers paano sila maka-attend. Number 1, pwede sila makakadto sa Acacia Hotel. However, limited lang natin participants naton because we have to follow ang COVID protocol since wala pa man yan nadula ang COVID. Si Eunice Pasaylo Castillon ang Chief sang Member Consumers Integrated Services Division sang Seneco. Samtang nagapati ang commander sang 303rd Infantry Brigade nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga magahimo sang dugang nga tikak ang concerned government agency agad nga badeklar ang sang korte nga terrorist organization ang New People's Army. Ini ang kasunod sang ruling sa Manila Regional Trial Court Branch 19 sang Miyerkules nga nagadismiss sa petisyon sang Department of Justice sang Pebrero 21, tuig 2018 nga ideklar ang CPP-NPA bilang terrorist organization. Sa personal nga paglantaw ni Pasaporte, temporaryo lang ang setback sang court ruling bangod hindi man maguntat ang mga ahensya sang gobyerno sa pagdeklara sa NPA bilang isa ka terrorist organization. So diri nag-effort ang Department of Justice angot diri. Gindeklara na sang US, European Union, kag iban pa nga pungsod nga terrorist organization ang PNPA, apang suli naman ang ruling sang Manila Regional Trial Court. Tubdob subong sa general, handom sang NPA nga tumbahon ang gobyerno paagi sa Act of Terrorism. Kung magdeklar nga terrorist organization ng NPA, mas mahapos ang hulag sang gobyerno batok sa ila, ilabi na nga yara sa luwas ang pungsod ang ilang mga leader bangod amom naman ini ang deklarasyon sa iban nga pungsod. Mas ma-empower man ang gobyerno sa paglaga o sa paglagas sa mga miyembro sa NPA, ilabi na sang ilang financial scheme o kung ginagamit agad nga makapadala sang kwarta diri sa Pilipinas. So kay Pasaporte, nagdugay ang grupo sang sadto founder sang Al-Qaeda nga si Osama Bin Laden bangod nagasulod gihapon ang kwarta nga amo ang ilang pondo. Kung terorista na ang NPA sa army official, automatic na sila nga mangin kriminal gani may dugang nga gahom ang gobyerno batok sa ila kung may layi nga nagadeklara sa ila bilang terrorist organization. Samtang wala pa sang layi suno kay Pasaporte, ginasunod gihapon sa mga soldado ang rules of engagement kag wala sang naka-record nga kaso sang human rights violation. Ginasiling man sa other countries and to empower ang atong gobyerno sa paglagas man sa ila ang ilang mga network, mga financial network nila. Okay. Nga scheme para mauntat kung wala man siyang law declaring amo na sila hindi man malagas ka aton nga mga law enforcers or others na matanaw ini mga financial schemes nila na continuous man nga ginasupport diri sa aton. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Ginatag sa Municipal Social Welfare and Development Officer sa Lacasilyana nga wala sila nagauyat sa kwarta nga ginahatag sa mga persons with disability. Ini kasunod sa reklamo ni Jolibert Alvarado nga kulang ang iyang nabaton sa baylo nga 3,000 pesos sa cash assistance. Gineklamo ni Alvarado ang DSWD staff nga si Renante Blando bagod 500 pesos lang ang unan niyang nabaton bagod ang 2,500 pesos sa igabayad pa sa overtime pay sang DSWD staff. Sa uli ginatagan man si Alvarado sa 1,000 ka pesos apang nagpamahog ang ini nga magreklamo sa radyo. Sang nagpauli na sa Alvarado ginkantuan ini ni Blando kay ginatagan sa dugang nga 1,000 ka pesos. Ang assistant sa regikan sa opisina ni Senator Amy Marcos ang regional office nag-distribute kag nag-assist lang ang staff sang MSWD o sa nasabit nga banwa. Santo sa record 3,000 pesos ang nabato ni Alvarado kag nakaperma ini sa payroll. Suno kay Tan wala siya sa personal knowledge angon sa gidistoryahan ni Blando kag Alvarado gani ipatawag nila ang ginareklamo nga staff. Suno sa MSWD o head nga wala sang tsansa ang staff sang banwa nga bag-uyat sang kwarta kundi sila lang ang nagapalinya sang PWD nag-check kag nag-validate sa mga dokumento kag naghatag sang teller o sa teller sa DSWD Region 6 nga amo ang nag-release sang kwarta. Bagod sini hindi makapatag si Tan kun nga ako lang ang nabaton ni Alvarado bisan nakaperma naman ini sa payroll. Sunod diri kun tani nagbalik si Alvarado sa MSWDO office kon may ara sa reklamo agud nga maklaruhan. Tiwaan naman ni Tan nga masapol sa Alvarado kag Blando upod si Mayor
Mayor Almi Romayla ni Corma Gilimutan agod mataghana ang reklamo. Sir, kay kun lang taon naton, sir, kami is to the listing lang gid kami sir mo. Kag gina-facilitate lang gid namon nga nakakuha ang isa ka beneficiaries nga ara nga qualified. So sa aton ni sa amon niya kun outside ya sir ya, wa ay kami knowledge kag ihibalo sina siya sa arrangement as to the arrangement nila ya. Si Emily Tan, ang Municipal Social Welfare and Development Officer sa Banwa sang La Castillana. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, patay ang 72 anyos nga lalaki matapos malunod sa suba sa Banuasang Calatrava. Ang biktima ang ginkilala nga si Pablito Cabag, 72 anyos, residente sa nasambit nga Banwa. Sunod kay Police Major Lumiain Lidawan, ulihi nga nakitaan si Cabag alas 2 sang hapon sang Miyerkules matapos nga ini ang maglakat agod kuhaon ng Carabao sa tabok sang suba. Apang hinali nga nagbaskog ang dalutdo sang tubig bangod sa makusog nga ulan sa bukid. Rason nga nalunod ang biktima. Ang lawas niya nasapuan alas 7:30 sang aga sa sitio Panting, Barangay Tilim, Calatrava nga wala na sang kabuhi. Ginalegar nga nakainom ang biktima antes ini maglisensya nga magalakat. Ang lawas ng biktima yara sa karon sa isa ka funeral home sa Banuasang Toboso. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna, alas 5 sa hapon, makabombo, ato na panabalikan ang mga headlines. Champion sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival sa Bugatuig, magabaton sa 1 milyon ka pesos nga cash prize. Punong barangay sang defending champion nga Barangay Estefania, aminado nga inspirasyon sa mga dancers, ang dako nga cash prize sa Street and Arena Dance Competition. Mga kiosko ginsugura na patindog sa palibot sa Bacolod City Public Plaza, pila ka adlaw antes ang opening sang Mascara Festival. Sangguniang panunsod sang Bacolod nagkumpirmar nga wala sang may nakakuha sang permit nga mag-operate sang small town lottery sa syudad. 72 anyos nga lolo na lumos sa suba sa Banwa sang Calatrava. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo sa aton sa nga Christmas countdown, 93 dias na lang, Pasko na. Kasama na sa masunod nga palatuntunan ng Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Carla May Defensor. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa Liga Bombo News Analysis, naging basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, timing or taming sa virus. Sa tagsa nga ikaw magwa sa puluyan, sa tion nga magbalik ikaw sa magtimbang nga kilid sang dalan, imo na gid kinaandan nga makitaan, nagasuksok face mask nga mga katawhan. Ini ang ginpatuman sa pag-ibuwal sang virus nga corona, sang ang mga katawhan wala pa matublukan sang bakuna. Yadtong panahon nga masyado kataas sang kaso, nga madamo sang kabuhi ang nagkala rimalaso. Apang initanan ang umalagi lamang, padayon nga paglaptas sang virus sa ato na napunggan, gani health protocol ang ginpahalugan, amat-amat na nga nagbalik ang mga kabataan sa eskwelahan. Sa karon isa ka executive order sang presidente ang ginpirmahan, pagsuksok sang face mask, hindi na obligado sa gwa sang puluyan. Gani hawan nga mga guya ang imo na makitaan sa mga tawo nga nagalakat sa mga dalan. Pagbalik na bala sa normal kung ini ang pagatawgon, gikan sa mga tinuig nga dapat face mask ang pagasuksukon. Goodbye face mask apang dapat padayon nga mahinalungon. Dapat naton paminsaron nga ang virus yara lamang sa palibot naton. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Eduardo Delfin sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Makadamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalo-bala kamo. Time 50 minutos sa nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports sa afternoon edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 23 sa bulan sang Setyembre sini nga tuig 2022. Kag inyong maging kaupod sini nga hapon si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kita alas 6 sang gabi. Para sa aton na Bombo Radyo and Star FM Christmas Countdown. So, 93 days to go before Christmas, mga kabombo. So, excited na ba lang tanan? For sure, excited na ang tanan, no? Kapin pang aton sini nga mga kabataan. Excited na gini nga sa maabot nga Christmas sa mga kabombo. So, sini nga hapon, aton pag-diskusyonan na mainit-init nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kasubong man ang mga nagapanguna nga balita pungsod nun, balita nasyonal kag balita sa luwas sang pungsod. So, kamusta ang inyo sini nga Biyernes sa mga kabombo? For sure, nagaugtas naman ang iban diri sa aton sa traffic sa Dalan Lacson. So, permi na yan, no? Ti dapat ang pasensya naton palabaon pagidya naton mga kabombo. Kaya ti paglampuwas naman na naton sa area sang Mandalagan, na barangay Mandalagan, ti okay naman yan, no? Nagikita yan, makapatayo yun, naging ang aton sininga pag-drive sa aton sininga mga salakyan. Sa aton sininga mga motorista, ti hinay-hinay lang gid sa pagpadalagan sa inyo sininga mga motorsiklo, no? Para tis nga safe kita yan, na wala kita bato sa apat guma, no? Bisan pag gani apat guma, wala man nato nila pa ngayon kaysa gakadisgrasya gino. So dapat halong gig kita mga kabombo. Agto kita sa balita lokal, 359 ka non-uniform personnel kag uniform personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ginpaidalom sa surprise drug test. Mga kiosko, no, ginsuguran na patindog sa palibot sa Bacolod Public Plaza pila ka adlaw antis ang Mascara Festival. Hinablos pilason matapos gimbuno sang tiyo sa La Carlota. Tricycle driver dakop sa ginpatigay nga by bust operation sang katapos ng kapulisan sang Bago City Police Station. Sa balita national, relasyon sang Philippine kag United States mas ginpasanyog matapos sa paghinun-ano nanday President Bongbong Marcos Jr. kag ni President Joe Biden. So ini nagapati, no, si House Speaker Martin Romualdez nga pagpasanyugon kag syempre ang relasyon sang Pilipinas ug Amerika matapos ang bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kag US President Joe Biden. Sa balita international, Japan halugan na ang border control restriction para sa mga turista sumugod sa Oktubre. So, in-announce nino sang Japan nga halugan ang border control restrictions para sa mga dayuhang turista. Kung mga turista sumugod sa October 11, ti makaligad ni ang duwa ka tuig kag tunga nga yara sa COVID-19 pandemic. So, kay Prime Minister Fumio Kishida, at isa kasuyan ang sa New York City para sa United Nations General Assembly. So ini naging amuning ila sining ginsunod man sa Amerika, no? So